without mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators: Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what you. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.
Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Isa na naman kamahidaiton, kag maayong aga, mga higugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo sa sining Miyerkules, sa ika-28 nga simana sang ordinaryo nga panahon. Kung tandaan mo ang amon mga sala o Ginoo, sino bala ang makalikaw? Apang sa imo, may kapatawaran, kag bangod sina, ginatahod ka. Mga muyo kita. O Ginoo, nagapangabay kami sa imo nga ang imo grasya maguna kag magupod sa amon, agud matapos namon sing himpit ang mga pangamuyo, kag mga buhat nga amon ginsuguran bangod sa imo. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas kapitulo 11 bersikulo 42 tubtob 46. Kag si Jesus nagsiling, kailo kamo nga mga Pariseyo, nagabayad kamo sang ikanapulo nga bahin sang hirbabwena, ruda kag tanan nga sahi sang utan, pero ginapabayaan ninyo ang katarungan kag pagigugma sa Dios. Amoy ni kuntali ang inyo ginhimo, nga wala ginpabayan ang iban. Kailo kamo nga mga Pariseyo, kay naluyagan ninyo ang pinasulabi nga pulungkuan sa mga sinaguga, kag ang mga panamyaw sa mga balaligyaan. Kailo kamo, kay subong kamo sa mga lulubngan nga wala sing marka, nga ginatapakan sa mga tao nga wala makahibalo. Nagsabat ang isa ka manunudlo sang kasuguan, "Manunudlo, ginainsulto mo man kami sa imo paghambal sini." Nagsiling si Jesus, kailo man kamo nga mga manunudlo sang kasuguan, kay ginapapasaan ninyo ang mga tao sa mabugat nga mga palasanon. Pero kamo mismo wala man lang nagabulig sa ila sing bisan jutay lang. Mga utod kagabian, abi-abihon naton liwat si Reverend Father Wilmar Dolor para sa ipagpaambit sa aton sang iya refleksyon na hanungod sa aton ebanghelyo sa sininga adlaw. Mayong aga, kag welcome liwat sa aton programa, Father Wilmar. Mayong aga, Sister Ninya, subong man sa aton mga tagpalamati sa kanginan. Ang aton ebanghelyo sa sininga adlaw, halin sa ebanghelyo ni San Lucas, si Jesus nagasiling, kailuman kamo mga Pariseyo, kailuman kamo mga manunudlo sang kasuguan. Nga si Jesus sa aton ebanghelyo nagahambal nga nagapangakig sa iya pagsiling kailuman kamo, o kung sa Ingles, woe to you Pharisees. Mga utod ining paghambal ni Jesus kailuman kamo, nabatian naton sang makatdo ka beses nga iya ginhambal sa sining ebanghelyo. Pero kung aton basahon ang ining kabilugan nga ebanghelyo, mayara siya anom ka mga kailuman kamo nga iya ginsiling. Ag ining iya paghambal sang anom ka beses nagapakita sang iya pagkaperpekto, sang iya mismo pagka-Dios. Pero sa sining iya paghambal, makapamangkot kita nga si Jesus daw nagapangakig. Kag sa siniman kita makapamangkot, ang Diyos bala nagapangakig man. Kag kung mangakig ang Diyos sa tawo, kilalahon pa bala naton siya sa gihapon nga Diyos. Mga utod, sa sining aton ebanghelyo aton makita nga ang Diyos, si Kristo, nagapangakig hindi sa aton mismo nga mga tawo, kundi nagapangakig sa mga ginapanghimo sa mga Pariseyo nga sobra paglabaw pa
nga mga kasuguan. Ano ini nga mga kasuguan? Ini amo mga kasuguan nga sobra kaglabaw pa sa mga kasuguan nga ginhatag kaginsugo sang Dios. Hasta sa punto nga ang mga tawo nabudlayan na magsunod kag makakita sang grasya sang Dios kag pagsunod sa iya pangod sa sining tama kadamo nga mga kasuguan. Gani mga utod, ang kasuguan nga ginatag sang Dios, yara, agod nga kita nga mga tawo makakita sang kalipay sa pagsunod sa iya. Makakita sang kalipay sa aton pagtuo kag sa aton nga pagsimba sa Dios. Ang kasuguan yara hindi nga magpugong sa aton sa pagpangita sang grasya sang Dios, kundi ang kasuguan sang Dios ara agud aton sundon kag bangin aton alagyan sa pagtuman sang iya kabubuton. Gani mga utod sa sini nga adlaw sa aton ebanghelyo, kita ginaimbitahan nga magtuman kag magsunod sa mga kasuguan sang Dios nga nagahalin sa aton mismo tagipusoon kag aton pangitaon ang Espiritu Santo nga amo ang nagapanghikot labaw pa sa sining mga kasuguan. Sundo naton ang Dios kag ang iya mga sugo sa aton kabuhi kag aton tugutan ang Espiritu Santo nga amo ang magiya kag magpanghikot sang aton tagipusoon. Siya nga amo ang nagatulod sa aton kag nagadala sa tagipusoon sang Dios, ang nagagiya sa aton padulong kay Kristo. Amen. Madamo gid nga salamat Father Wilmar sa pag-upod sa amon diri sa kahanginan kag sa pagpaambit sa amon sang bunga sang imo pagpangamuyo kag sa imo nga madalom nga relasyon sa buhi nga pulong nga amo si Kristo. Madamo gid nga salamat kag hasta sa madason nga Miyerkules, Father Wilmar. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa tinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako-dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinloan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinloan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kafe. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup. Kaano ang maibigay ang tulong mo na may tunay? Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 29 minutos na ang nakaligad sa oras nga, alas 4 saga. Pilipinas, may nga Western Visayas, siyudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga paratuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Subong sa ato nga mga kabombo, Miyerkules na kita sa karon nga adlaw banwa, pet sa 12 na kita sa bulan sang Oktobre, 2022. Kag sa aton nga mga kabombo, no, sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Surilia, no, sa mga kauturan naton pet sa 12 na kita sa bulan sang Oktobre, no, ika-day 12 man sang Mascara Festival, kag sa mga kauturan naton para sa aton iya nga Bombo Radio Christmas Countdown. Christmas in the air, you can feel it everywhere. 24 days to go na lang mga kabiran, kag Christmas na. 74 dias na lang. Grabe no, kag adlaw na sang Pasko. Kamusta na kamodera na sa aton yung mga kabombo, sa aton yung mga suki sa mga tagpalamati naton. Amo ni kadasig ang aton yung mga inadlaw sa mga top stories of the day, nga aton yung tutukan driman sa aton yung palatuntunan sa Bombo Report sa First Edition. Sa pila iyak ka mga pangunang mga balita local, hambal ko na ganigay na, no? Day 12 sa Mascara Festival, no? Ika-12 na inikadlaw, so far so good gid, way kita iya sang problema
So, amo ning i-update natin today, no, sa mga kiosko, sarado na, no, pero pagkakagahon niya iban tinagamat-amat na kay ang operation gid sa mga kiosk ya ti gabi gid siya, no, tubtob na sa kaagahon. Kag subong man sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo sa dugang man nga mga balita local. Kamustahon taman ang pinaka-latest update, no, sining encounter sa gihapon sa Carabalan, Barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan. Ang pinaka-latest update diri, no, ang pagdeklarar man sang LGU sang state of calamity. Kag subong man sa mga kabombo naton sa dugang pa nga mga balita local, ang ato niya nga tutukan ining ginatumod nga isa ka department head kag isa ka regular employee nga ginpapanaugan sang show cause order sang City Legal Office sang syudad sa Bacolod. Sanday sino ini sila nahanungod tubla sa inaaligar anomalya sa ginatughungan sang gasolina nga wala galigandar nga bulldozer. Kag subong man sa ato niya nga mga kabombo, dugang pa nga mga balita, ining pagpanawagan sang 30 ka mga manunudlo sa Rizal Elementary School sa Auster o kon pahalin dira bilang school principal, no, sa school principal dira iya sa Rizal Elementary School. Kag subong man sa mga kabombo naton, subong chikeron naton kay tinangin ka ano na ini ang kasuguan ang SIM card registration, anong reaksyon sa mga kauturan naton, no? Do you think anong mahambal nyo dire sa sining dapat kumera sa kita, di ba, kalabanan man sa aton, may cellphone, may SIM card nga ginagamit, hindi lang tag isa, tag duha, sus mayara kadamo-damo gid, no, iparehestro ina siya kag para maibaluan kag ma-identify nga indeed kita ang nagapanag-iya sina, no? Kag subong man sa aton nga mga kabombo ang oil exploration ni sang Malacanang ho ang ining pagpatigayon iya sang survey amo ni ang ginatutukan man sa karon. Kag sa mga balita managikan sa luwas sang pungsod ahay. Ma-update man kita dito iya sa sa Thailand kay naibaluan naton tublang pagmasaker pamuno paniro sa isa ka persona kag nag-suicide man siya sa mga isa ka daycare center dito iya mga kabinan sa Thailand, no? Pinaka-latest update kay gindulong naman sa katapusan nga palahuayan ining mga nagkarabiktima di makaluluoy gid, no? So sa liwat ini tanan ang aton iya nga tutukan sa subong iyang aga diri damang sa aton nga paratuntunan sa Bombo Report sa First Edition. Kung sa rin nagdangat kita iya mga kabinan sa oras 35 minutos na ang nakarigad sa oras nga alas 4 sa aga. So sa mga kauturan naton diraho nga ti dapat aga pa rin magmalataga pa magburug daw. Bugtaw na bango na 35 minutos na nakarigad sa oras nga alas 4 sa aga. Basi mawili kita sang tulog, no? Mawili kita sang budubarikutot kay ti dubaw do ka na mailagit. Basta kaaga ako na mo ginang feeling nato, no? Tanan do ka nami lang gid sang tulog, do ka nami lang gid sang huluhigda panay, pero syempre iko yung mga obligasyon kita aga pa sa mga estudyante para hindi kita malate, no? Sa mga ginikanan ni kinanglan madigamo na taaga pa para sa aton iya nga mga kabataan kag subong man sa aton iya nga mga kauturan sa aton yung mga kabombo, no? Sa mga utod naton sa karon nga ti ariho mga especially mga remedyo general ti iban gani bugtaw na gid ho nagapulo pa nga pina nakapanindahan na gani, no? Kag speaking sang pagpanindahan, kamusta mga kauturan ta sa mga merkado, kamusta ka mo dira? Dabo na binta aga pa especially, no, sa Libertad Public Market
amo gina yung pinakaaga, no? Pinaka-winner gina yung Libertad. Gusto mo mangumprat sa Libertad ka, no? Ang Burgos, manugbukas pa lang ni, ang bago pa lang, no? Ang Central Market, ulo adlaw na. Okay? Sige, no? Sa mga utod naton ho, nagapariser si Palay, Kanduni. Sa di man kamo nga bahin diri sa aton sa syudad sa Bacolod, nga monitor sa aton kun hindi sa 630 kHz sa aton iya nga ti inyo dira tag sa mga radio dial nagainupdanay kita subong sa Facebook account sa Bombo Radio Bacolod, no? And or hindi gani sa aton iya nga YouTube. Hello sa mga YouTube subscribers naton every single day, every morning, no? Kung wala pa kamo naka-like and naka-subscribe sa aton iya nga YouTube account sa Bombo Radio Bacolod, please search dira Bombo Radio Bacolod. Please do like and subscribe, okay? Kaya pwede gid kita maka-inopdanay. And of course, no, salamat gid ha. Kami sa aton iya nga mga kauturan sa aton iya nga mga kabombo wholeheartedly ginapasalamatan gid naton, no? Ining inyo padayon nga pagsalig sa Bombo Radio. Ina nagapamatuod kay nga nagapanguna ang Bombo Radio Philippines sa ginasaligan nga radio stations sa bugos nga pungsod Pilipinas. Again, nagapanguna ang Bombo Radio Philippines, nagpanguna gid kita sa ginasaligan nga radio station sa pungsod. Insakto na kay ina santo or ini santo sa ginpagwa nga 10 most trusted media outlets sa 2022 pahayag third quarter survey. Kay sa kabugusan nga media outlets, ang Bombo Radio Philippines ang nangin panglima kag nagaisahanon nga radio station nga nakasulod sa top 5. Gani sa inyo sa mga kauturan naton, madamo gid nga salamat. No? Sa inyo nga pagsalig sa radio station na mo gid pero may ginhambal sa mga kauturan naton, basta radyo bombo gid na. Why nasang liwan pa? That is why nga sa survey nga ginapatigayon, no, sang 10 most trusted media outlets sa bugos nga pungsod Pilipinas sa 2022 pahayag third quarter ni siya. Kasulod ang Bombo Radio Philippines sa top 10, meaning top 5 kita, kag along with other ni siya nga mga media outlets, no? Sa sulod iya sang top 10, no? Grabe, no? So amo ni kamo gasalig dyan sa Bombo. So sa bukabusan na iya nga top 10 niya, only Bombong nakasulod dira. So thank you so much for trusting us, no? For always trusting us. Pila-pila naman kadinikadang inupdanay ta. May mga cookies, ablang kakatabo dre. Sa mga guests naton, sa mga ma-interview naton, ang kasamigid na nila nga hambalon, kabalo ka, bombo, gid kami ya kay halin pa ni sa amon nga mga lolo kag lola, ga pamati, gidya sa Bombo Radio. And hasta na sa mga kaupuhan, no, madala na bala sa sistema nga, ang radyo ga, andar lang na. Or ti subong, ang pinakamanami because with the advent of the technology, gainupdanay kita, hindi lang gidya sa radyo, but sa anuman, sa Facebook. No? Nga, upod nyo kita sa damo na nagaparisaraga pa. Facebook, and of course, sa YouTube. No? So, salamat gid for trusting Bombo Radio Philippines. Nga, isa kita sa mga nagpanguna gid kita sa most trusted nga radio station sa buguos nga Pilipinas, and ikalima kita sa trusted media outlets sa bugos nga Pilipinas, including sa TV naman, no, sa print. So amo ina mga media outlets ini sa 2022 pahayag third quarter.
Okay? So, salamat gid sa inyo. Okay. Ayos, subong iyang aga, kamustahon na nato ang ato niyang sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Chikero naton ha. Una nga hugnat sa balita sang patrol, madulong sa aton sa subong iyang aga ni Bombo Carla May Defensor. Kamusta ang aton iyang sitwasyon diri sa may palibot sa syudad sa Bacolod, subong iyang aga, no? Sa mga kauturan naton kag sa aton iyang mga kabombo, chikero naton, no? Ang Day 12 sang Mascara Festival. Wow. So far, so good. Do ka nami man because why duruga mo? No? Kabay pa nga magsigi-sige lang ini all throughout sang celebration naton. Padulong iya sa highlight, no? We're praying to that nga mangin okay gid, no? Mangin wala gid iya mga kabinansang problema. Sa mga kabombo naton, chikero naton ang aton iyang sitwasyon, no, sa palibot sa syudad sang Bacolod, no, sa subong iyang aga. Sa mga kauturan naton, kag sa aton iyang mga kabombo, 43 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 saga. Mawili kami iya sang kamudra sang tulog sa Bulubarikot. Especially sa mga estudyante, tiaga pa mata para hindi tayo ma-traffic. Early bird catches the worm. Kung sa mga katigulangan, pagkapati kamus na mo rin ang balaton dribla. Kung aga kapag ganin sa mga katigulangan naton, nanay, tatatay, lolo, kag lola, ano pang grasya ang saluron mo kung adlaw ka na? Gamata, that's why nga ang mga tao nga mapisan aga pa nagabulog daw damo gid na sila ya magiho kumpara sa tong mga matulog lang halos matulog lang bilog nga adlaw. Ti syempre ang grasya hindi man magpalapit sa imo kay ti alangan man nga pangmuyuan mo lang ina, no? I mean bala nga wala ka nagagiho, so you have to do your part also, di ba? Amo nang pinaka-importante dira. You have to do your best and God will do the rest. Amo nang ayos tada. Sa aton iya nga mga kabombo, chikero naton, kamustahon naton ang aton iya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Sa subong iyang aga, kamusta naman ang aton iyang sitwasyon sa palibot syudad sa Bacolod? Abi mga wata reaction sa mga kauturan tanahanungod sining SIM card registration. Kay ti iban nga pamangko, ti pwede pa ko kapanag-iya sang madamo nga SIM cards. Ang hambal sa Department of Information and Communications Technology, yes, pwede get. Iba rin ka, balala, basikon may, because sa iban nga pungsod, no, na-share na ni sa aton, may aragid na sila yung ang ilab lang ang mga SIM cards. Dira na tanan-tanan, rehistrado na siya, and isa, balaan mo kung sino nagapanag-iya sina, no, way kasang lusot bala. So, ang hambal sang DICT o kung Department of Information and Communications Technology ni Secretary Ivan John Uy, no, pwede ged, no, nga sa pagpatuman ni sang SIM Card Registration Act matapos na nga permahan sa ato niya nga presidente, no? Kay ti pareho na there are areas nga mga lugar nga way isang signal, may hinang signal sang telecommunication company kag may SIM card lang gid nga ti kusog dira ang signal, no? Depende. Rason nga pwede ka makaangkon sa maramo nga SIM cards ay isa ka individual basta tanan registered. Way man na problema kay damo nga daan syempre network man, no? Pila ni ka network, di ba? Iba niya tag tatlo gid ang SIM card, lain-lain na siya, no? Iba ni isa mayara duha. So, wala man sang na state abis aton iya nga kasuguan nga hindi ang isa ka individual, hindi ka pwede nga makaangkon sa maramo nga SIM card. Basta kilala, rehistrado, kagway ginagamit sa illegal nga hilikuton. Tagpila ang
tagpila ang SIM cards nyo? Rather, tagpilak bilog ang mga SIM cards nyo ginapanagyan sa mga kauturan ta. Iba nyo, di na magnubo sa duha, no? Pero may isa man, depende. Kung diri ka man lang niya diri patag din sa syudad, di way problema. Kay tanan man nga network, okay signal. Amo lang na sa mga areas, especially mga remote, nga amo lang ning may signal, amo lang ning wala. Sa piyak nga rin niya, chikaron ta una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning! Yes, Bomboan, good morning. Live kita diri subong sa Libertad Public Market, Bomboan. So sa subong nga kaagahon, ati magutok-gutok na no ang aton diri nga public market, Bomboan. Madamo na kita sa mga kauturan naton nga nagapadulong diri kag nagapaninda aga pa no. So diri gani sa atubang mismo sa Libertad Public Market, Bomboan. Pagkita diri naton may relipa na di, may nagabaligya pa diri sa mga tsinelas sa Bomboan. So hindi lang gid ya ulutanon na kung pang sudaan ng aton sini nga makitaan diri sa Libertad Public Market, Bomboan. Di pati pagid kung kung kakinanglan ka magbakal sa Dilargo, mayari diri Bomboan no. Madamo kita sa nga pwede pilian, Bomboan. So amo ni subong ang sitwasyon diri ginutok na aton sini diri mga salakyan, kapit pa diri sa atubang. Kaya ang iban diri Bomboan nakaplastan. May parkingan man pero kay Bomboan na damo gid ang mga nilabay diri Bomboan. Basta kaagahon, di pwede gid siya makapinagusto dra pakadto pa kare. Isa sa pinakasako, Bombo Carla, nga lugar sa Bacolod kun kaagahon, Libertad Public Market. Sakto geda Bomboan no kay ang Burgos kay ang Central Market ya Bomboan. Medyo adlaw na ini sila yan open na Bomboan no. So far subong nga nagamat-amat naman open to galing kiti diri Bomboan na kagahon pa lang ukon na midnight pa lang ya Bomboan ang aton sining mga kauturan nga nagabaligya, nagaplastar na ini sila diri Bomboan. So, kita taman kung ano kasako mga kauturan. Tanan mo ni mga kauturan naton Bombo Carla nga aga pa nagamalata, aga pagabulog to ibang dagani do matsyag mo do 24 oras kung nara sa merkado. Mo gid sakto gid Bomboan no ti ang iban diri grabe alas 11 alas 10 pa lang ya Bomboan nakaplastar na ila siniya nga mga baligya. Pratis ini sila ya Bomboan makapahuway, makapiyong-piyong kay pagka labot na o kung natak na alas 4 na yung isang kagahon o kung alas 3 yung Bomboan bugtaw na ini sila kahit tungod nga may mga manugbakal na nga nagapadulong sa ila Bomboan. Amo gani man tito ko namin man siyempo tasubong Day 12 ang Mascara Festival Bombo Carla, so far so good. Yes, Bomboan, so far so good gid Bomboan no ang Day 12 sa Mascara Festival Bomboan. So diri everyday festival diri Bomboan sa Libertad no. So far sa aton sini nga labay sa dalan Lacson medyo malinong-linong pa. Karon checkeron nato ng area sa public plaza for sure. Ang mga kiosko dito asirado na kay until 3 AM lang ini sila Bomboan. So Bomboan diri kita bala sa SIM card registration. So personally kita may nabaton man no nga mga scam o kung mga text messages. Ay do ka permi. Do ka adlaw Bombo Carla no. Yes. Mga spam ano na, mga nga may mga links pa na bala Bomboan nga naupod sa text message. So matsyag ako do everyday may nagakabaton kita sina. Kag wala kita kabalo kung diin nakuha ang aton sini nga numero, kag ang aton sini nga pangalan. Amo na natingala kita kay kada check naton sa aton sini nga mga phones sa Bomboan. May mga pangalan naton. Dapat na ang ginakasyon naton kung paano nila nakuha ang aton sini nga pangalan. Kay tungod nga wala man kita may gingamitan no? O gamitan siguro naton sa number personal Bombo Carla, ang isagid ka pinaka-relatable, you have won 1 million, 2 million or pila ka milyon ka pesos. Yes. Please call and claim your prize. So damo gid ya Bombo Carla, pero may nagakabiktima ha, may nagakabiktima. Yes, sakto gid Bomboan no, may ara sa nga gakabiktima Bomboan kung kaisa gani ang scammer pa ang gakaskam kiti kung kaisa nga labutaw man bala no ang nagakabaton sang message ginabalik nila o kung ginapatulan nila Bomboan pero wala ini sila sa may ginapagwa ginatawgan ini nila kung mga ayo na gani sang load da Bomboan didira mo na da mahibaluan kung scam bala o kung hindi kay mera nga iban
nga nagapangakig abamboan no kay hindi matuma ng ila sini nga gusto abamboan ting iban diri ginahimo ginatripan man sila abamboan. Oo, tapos mayara na iban ka kadalagid, madeposito ka anay amo niho kay i-deposit man sa imo ang nadagaan mo. Pila na ang mga nagkalabiktima sa aton sina. Amo gid gani abamboan no so damo gid ang nabiktima sini bamboan kay kapin pa ko nga may mga links nga sudlan o kung gin open bala bamboan. So kung may text message ka nga nabaton nga amo sina may nabaton ka ati hamugin na siguro bamboan mag-expect ka nga nagdaog ka man. So kay gali scam na gali ya bamboan. So makikita diri sa nga reaksyon no sa aton sini nga mga kauturan kung ano ang epekto sang SIM card registration nga ginpirmahan ni President Bongbong Marcos Jr. Bamboan. So galing babaan di na siya mag-video na audio lang ko na Bamboan. Pero makatulan natin si Sir. So Sir, good morning si Bombo Carla. Niupod natin si Bamboan. Live kita sa Bombo Radio Bacolod. Morning, Sir, morning. ano diri ang imo sini nga reaction regarding sa SIM card registration nga ginpirmahan na subong ni President Bongbong Marcos? Mas okay na subong kay Kabalo ka number 1 na for safety purposes na mo. Tapos na yun sa scam. Gusto kong mas mahayogin na siya, ma'am. Bisa di The ka, best sir, gina siya, ma'am. kabaton ka sa mga message na may mga links o kung Oo, okay sa mayara. Igabot ginaya mayara ginaya di lang isa ka best, duwa. Isa gani do ginakulit yung pa nila. Nga para mabisga mo lang ang ilang aleg. Okay. So, mera man time nga may nabaton ka, nga Nagdaog. nagdaog ka. Mayara So, sa. ginatripan mo man or anong Wala ko ginabalos, boy ko na ginabalusan, ma'am. Kay Ignore. sa kadamo-damo mo sa ginobra, hindi mo na ma-focus man. Oo. Bro, kung may time lang kaysa nga may go, bro, mag-open mo kaysa, kay linit mo lang. Daogan na, tapos gali kuha ka pa nila. So, scam yun yung style eh. So, may mga paiban, pag nga pamaagi, kaagi ka nga, through text nga scam, wala ko. Wala ka kaagi. Wala na. Nalaintuan ka, di syempre, Wala. mag-negosyo ka man ba Sir How? Wala naman. Wala man. Wala. So, pabor ikaw sa SIM card registration? Mas pabor ko da. Pila ka SIM card ni Sir? Sigurado, nga layo ta sa layo ta sa scam kag layo ta sa number 1 daw kanay safety purposes na sa isa sa aton no. Correct. Nga mabudayan sila. Ito syempre na registered na, di ba? So, mas mayon ang ginpirma ni BBM. So, sir, pila ka bilog mo SIM card? SIM card. Oo. Isa Isa lang gid ka cellphone mo siniya ginagamit. Isa lang. Isa lang gid. So, timera kapag igya sa mga kabataan yung may mga SIM card. O, kung may kabataan na ikaw. Wala pa. Wala pa. Single. Si Sir. Single si Sir Bamboan. Wala. So, sa imo mga pamilya, wala pa sila kaya. Nga na-scam sila. Mera man business ang mga yung isa na muna naman sa akon. Sa bakon din mo naman na sa bakon. Kay mga scammer na. Di ba? Nagpambalaan mo man nga wala kayo sa may ginintrahan. Oo. Pwede na kayo. Kung wala ka sa mga trati, siyempre yung mapawalaan mo na lang. Hindi mo na lang pag sa bakon kay ti. Magastuhan niyo pa na mo. So, isa lang yung kabilogin mo yung SIM card. Isa lang yun. So, Bamboan. Thank you, sir. Sakto ng point ni Sir Bombo Carla, siguro tanan kita mahambal nati basta way ka lang may ginahimo umlain na ma-disagree ni Guro ya ang nagapang-scam. Ang ma-disagree si ni Bombo Carla inablangga panunto sa isig pareho tapos or pwede ka maghimo plus ang krimen Bombo Carla? Amo gid gani Bamboan no ti so naman kay Sir Winnie ti ano siya no pabor gid siya ya Bamboan sa SIM card registration no. Bisan lang isa lang iya siniya nga SIM card at is pala Bamboan na safe in siya. Kaya ginagamit mo man ni Sir ang imo sini nga SIM card ang number sa mga personal mo like SS, mga muna bala personal mo nga Halos tanan ginagamit. Gcash tandan na raw register tanan. Importante ginabi. Oo. Yes. So muna ko gugasapak sa mga naga-text ako nga kung wala ko man na sila ni entrada. Kahit may importante nga mga applications sa imo nga cellphone. Good day na abi kay base sa musuddan mo sila ti Sabado nga na Sabado dayon may amo na mo. Replyan mo sila, hindi na pag-reply mo siya isa.
Ang reply lang si mo, tag 5, tapos tawagan ka pa na nila. Nga may ganyo, gid bala. Nga makasulod ka sa ila nga link. So kung ikaw man yabi nga bubo ka man, bala ka na may mo, dala ka gid eh. Updan mo, tapos mga yun, may business sa kaysa nga aludan mo sa 100. So wala na yan, kung na yan, ang scam na ginatawag yan. Sir, pero di ko na yung 100, sir, kay para mukha pa ng kwarta, di nga mo. So, di ba ka doon ka, kuhan man, kung ikaw ba, Damo, gitna. Hindi ka dyan eh. Damo na ning ano ba minabalataan ka na nga isa sa mga friend ko nakaagi sila. Doon may araw ko na pati yan sila sa mga kilala ko. Sa mga kilala ko lang ginistorya na daw doon sila doon sa cellphone doon. So ginpuludan tong nila number tong nag-send sila sang ginpuludan tong nila tong nag-send sila sang link. Para makatawag daw siya. So pagpalod niya way gali iya katawag gali. Kaya mo silingon naloadan lang. Hindi ko alam tong load. Hindi ko alam kitang load. Okay, pambati mo na ang usually gid katabo nga load una-una ang ginakuha sa imo bombo ano kung magkagat ka pagid tidra na ini sila magpa-transfer sa nga gusto nila kung pila ka kwarta ang gusto nila yes mera na nga tawagan mo sila kay nagdaog ka pagtawag mo inganyon kasi nila ma-deposit ka tinera madaang-daang man ma-deposit sa amo nga kwarta padala kwarta. Yes. Mayara man kadamo Bombo Carla sa mga modus kag mga style mayara man niya nga tudluan niya ka nga makaload ka sa amo sinigali ang katabo ikaw yang maload sa iya. Di ba? Ay kadamo. Oo, grabe ni nga mga modus, mga scam, mga spam messages nga ka-receive naton do ka everyday. Amo na gani mo Carla galibog man ang ulo ta paano ni nila makuha ang mga numbers man? Amo gid sakto gid sa bomboan no. So amo nang ginapamangkot gid naton kung kaisa bomboan kung paano nila nahibaluan haton sini nga mga pangalan kag pag may mag-text may ra gid isa ka telco bomboan no nga do amo na permi ang may gakabaton nga mga messages bomboan ang ikaw nga sa aton nakambal makita bomboan kiti mambal naton nga dual gid ang aton sini nga ginagamit. So isa ka telco naton mi ra do ka permigid. Do ka permigid ang isa iya do kalinong no. So ano ayhan paano nila ayhan gaka-track bala bomboan? Ang G amo nang do damo spam or ang S? Yes bomboan. Ang G no? Yes, do ka amo na tuod kita isa-isa sa aton na makabaton sina kag ano ha awareness sa mga kauturan naton hindi gid kita ya magpabiktima kay i-checktom na bla punto kay na mo Bombo Carla nga wala ka man lang ya magin intrahan paano ka nagdaog amo gid paano random mabalong kanila nagdaog ka di sa sina pa lang ya nga ano ya imposible gid na iya. Yes, sakto ginaya bombo ani posible ginaya nga maka bato no kun madaog ikaw kasi wala ka man sang may intrahan no para magadaog pag isa pa bomboan ang mga links na bala kung kaisa nga ginasend hindi man inaiya tuod bomboan kumbaga kung kaisa basi kung dira na nila ginakuha ang imo sini nga mga informations bomboan hindi gid malikawan nga mayara ka sa mga applications bomboan sa mga bangko sa imo sini nga cellphone bomboan sa imo sini nga mga personal nga ginagamit bala bomboan ang especially pag may kwarta no. So amo ginang usually gagaka-install sa aton sini nga mga phones. So dasig matrack kung magsulod ikaw sa link na ginasend sa imo bomboan. That's right. Correct na Bombo Carla no. So ang bottom line hindi kita dason magpagpapati kag iniyahambal ko na gani ang SIM card registration. Why giniya sang problema? Mas bintahan ni sa aton tanan. Basta safety kag security ang paghahambalan, bintahan niya. Ano man nabing problema kung takon why tay may ginahimo nga illegal man, di ba? Why man problema kung ma-identify kay ikaw ma-text ka sa isig mo kapag ma-identify ginaya nga imo na siya. Ti why man na problema, Bombo Carla? Yes, amo gid gani mas mayo gani bomboan nga naka-registered na gid sa imo. Kay ti may ara iban bomboan nga nagagamit sa SIM card. Delikada na, no? Mga 10 years na sa ila. Kung kaisa may halin pagsugod mo nga naka-cellphone ka, amo na ginang imo nga number. Sakto gid bomboan kung pwede lang hindi bala ma-block. Mayroon kung kaisa SIM card nga nagaka-block bomboan, biskan ginapalutan mo or madula. Gakadula. Pero mas maayo pag gid bomboan kung
hindi gid bala. Meron iban nga SIM card nga kakadula, pero meron gid SIM card nga gagana gid sa gyapon baba. Oo. So amo na no sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo ining kuha lang kita reaksyon no. Amo na hambal ko gani kalabanan na sa aton way man niya problema basta way kami ginahimo nga illegal. Kay pwede na siya Bombo Carla man abi mangin sa komisyon blas ang krimen sa paghimo sang krimen, di bla? Ang mga kriminal or ang mga mahimo sang krimen gatek sanayo din kana amo ni sa amo ni nga bangga amo ni go na amo na so de bla tapos may mga magkala recover da or ang ina nga text message magsulod sa amo ni or iban ang death threat pagid bala Bombo Carla di bla nga magkakos sa imo sang anxiety pareho na pahugon ka through this SIM card number nga patsyon ta ka, halong ka, tigi bandera, nagalalain, kasi paano nila ma-identify, hindi islak balo, kundi, namo na paano, pero kung may registration kita, i-register na, kundi, mas maayo. Sakto kita bomboan, no? Kag isa pa, matrack bomboan kung sino ang, for example, may mga insidente, may matrack kung sino ibo sini nga upod, kung sino sini ang ibo sini nga naulihin na communicate, bomboan, no? So, ang safety, bomboan na ragin. So, ibaloon tani kung paano, no, bomboan na makaparehistro ang mga existing na nga daan nga mayara sa SIM card, kag kung paano ang himuon sa nga mga bakal pa lang sa SIM card, bomboan. Okay, sige. Salamat, Gid, Bombo Carla. Yes, bomboan na may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla, may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Salamat sa kay Bombo Carla, may defensor sa una nga hugnat sa balita sa patrol. Ining SIM card registration. Although, may mga pila sa mga ginambal diri, may mga loopholes ini, especially kung 6 months mo pa ka-allow tapos baka pa-register ka, paano? Because basi pwede ka magbakal dayon ihaboy mo amo na kag ang mas marami sini nga himuon pag hindi na lang upon buying sang SIM card, di ba? Kundi may mga existing kita ni ginagamit, dapat iparegister ni naton. Pero mera pag nga ni blang kung bag-o ka gid amo na magbakal SIM card, i-register dayon ni sa imong nga pangalan, di ba? Para nga way nagidaya lusot kay basi karon niya tuod nga pwede ka lang niya kabakal tapos pag gusto ka lang anytime sa sulod sang 6 months maparehistro mo te kun gamiton mo na para mang-scam kang mag-commit sang krimen tapos ihaboy naman tapos pa-register mo naman. Amo ni ang receive ko bago lang bomboan. Hindi pa dumarating ang iyong sahod. Ito ang 4,000 para sa iyo. I-click lamang ang link. Di bala. Amo nang ginamalaton with Bombo Carla, no? Ang gin-share sa aton ni Sir Renzo. Siguro, isa-isa sa aton maka-receive sina ay. Ka-receive ka man ni Bombolito, mga amo ni. Ako maka-receive ko sang mga inang you have won, nagdaog ka, or basta damo lang, mga ludan mong amo. Amo na, ginatudloan niya kabla nga amo ni, maka-receive ka sang load, pero kung bus isi-on mo, ikaw yung mahatag load sa iya. Damo lang na yan, damo mga style. Subong niya mga link naman. No, link naman. Hindi pa dumarating ang iyong sahod. Ito ang 4,000 para sa iyo. I-click lamang ang link na ito sa katunto nyo. No? Sa katunto. Tikon ikaw yabi nga amo na, maamo ka na. May mga kauturan kita nga like pagbasa sinima, especially kundo ka way katuod sweldo ang mga amo sina diba iban matintad amo na so entertainahon mo tapos kagid no amo gidadang suguran sang scam gid kay kabalo ka mga kauturan naton sa kadamo lang sa mga style sang pagpangtunto sa isig ka pareho no diri bara sa kalibutan mga buhi taya patas hindi ta manunto sa isig ta kapareho kanya-kanyang pagpatinguha sa pangabuhi ini nga mang scam ka, mang tunto ka sa imo nga advantage pero sa ikamukmok kag ikalugmok naman to sa imo isig ka pareho. Bawa mo gid na ang pinakabudlay gid. Sa Middle East kung wala ka national ID or ikama, hindi ka kakuha sang SIM card, kag isa lang ang dapat iparegister nga SIM card. Amo na to ya sa Middle East. Diri ganiya sa aton nya, way problema kung multiple imo SIM cards as long as ma-register mo because insakto man na, gina-consider abis, siguro sa Middle East, maski din kaya nga bahin, may signal ka. Pero diri sa Pilipinas, especially sa mga remote areas, mayroon nga mo lang nga network, ang may signal, mayroon nga mo man nga network, so
kag isa katag sa individual mayara hindi magdubo sa duha ang SIM cards, no? So wala man ay kuya why man ay sang problema kung multiple man duha tatlo imo SIM cards. As long as makapa-register ka man lang niya, no? Kag why ka man hinhimo nga malain. Pero amo na yung policy sa Middle East kag in fact makabuligid because dasig mo ay ma-identify habal ko na gani ay isa sa mga example dira sa commission balasang crime or krimen magkomiter. Ti mayara na iba na mo na may ma-text, no? Ginatextan or death threat nga mabaton ngan. Hindi dasig mo ma-identify kag mapunggan, no? Mapunggan ang pwede nga mahimo mo nga krimen kaya ba nga ay hindi do kabudlayan mabudlayan slay kung anong ila himuon sa kontakanay o hindi na sila mamahog sa isig ka pareho or why na ning mga spam nga niho baw sa kasabad, no? Kag hambal talaga ni mayara gid abi pwede nyo ma-share sa aton anong kung mayara ka mo na biktima kay diri sa Bombo may nagasaka na diri sa aton from time to time. Nagakabiktima sa ning scam nga ni hulugan mo kwarta kay amo ni madaog ka igo mura waay man or nagdaog ka una bes pamangkuton mo giniya permi sa mga kauturan naton kay ambal gani nila ni mga hurubaton mga ginahambal bala hulubaton nga duwa man lang katawo sa kalibutan mo ang manog ang gapatunto kag ang manog tunto, no? Duwa ka mamos na bla di ko kis atod tuod man nagakatabo man gid nga ti kung somehow kung nag-careful ka hindi ka gidya hindi ka gidya matuntuhan sa mga SIM card nga ini, no? Sa rather sa mga spam nga ni kiti maminsar ka gid maisip ka na oops ano ni mera iba na to mo ko why naman lang gina-ignore naman lang no? Kag may ara no isa mga tinawag mga amusina, no? Di kung hindi kilala mera kita mga kauturan nga kung hindi kilala why ginasabat no? Dapat tinaka-register sa ilang mobile numbers or dapat gina-text mo anay para nga especially bla inaw kisa maintindihan mo man especially sa mga sa mga opisyales, no? May ara na, no? Kasi may kung hindi mo pag i-text wise laga sa labat kay kasi basi kung nasa baran nga amo ni sino naman ang tinawag so ba text ka anay, no? So mo man akisa ang nagakatabo so amo nang mga mga why kita why gidya problema, no? Hambal talaga ni basta why ka man lang yang ginahimo nga malain problema mo na yan sa SIM card registration mas makabulig gani sa aton, no? Para pangmadula na ni kay dugay na ni ka-exist sa aton sa Pilipinas. Do kadamo gidya sang mga pamintaha lang nga ginahimo sa aton because ning pinagusto lang mo. Miyara iba niya damo gidya SIM card ya, no? Tapos why siya obrahon niya ti kung pagusto lang siya mang text tayo kung ano-ano dira kay hindi man siya ma-identify mo. Miyara gid nagahimo sina do sa katunto bla, no? Nga mga gawi bala, no? Okay mala na isa ka balading imo SIM card kun why ka man yung ginahimo o malain sa isig mo ka pareho unang pinaka bottom line dira why kaya sang dapat siya nga i-oppose diri sa SIM card registration basta okay lang niya nga di kay para man sa aton tanan para sa security kag sa safety. Hambal ko na gani na discuss naton earlier, no, sa mga kabombo naton ang ginambal sa Department of Information and Technology o ng DICT nga and Communications Technology nga pwede ka gidya makapanagiya sa mga SIM cards kung pila imo SIM card so long as or as long as narehistro mo ina why sang problema, no? So mo ning pinaka-latest nga ginpermahan sa aton iya nga presidente. Okay? Mapos kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang pagid nga mga tupiko aton nga diskusyonan. Dalang kita, standby! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magag
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox. Okay, sige, balik na sa ato niya nga pala tuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Mayo tanay ko na ang ano nga ginaprit. Ang spam. Okay, sige, no? Nabomboan, tanan nga postpaid is registered halin sang una. Wala man malain, oo man, no? Sa mga postpaid, kay kung postpaid, syempre, ginabayran mo na sa sinang network nga na. So, which means, no, di ba, may bill ka kada bulan, na ibaluan gidya nga imo na. No? Malocate gid na iya, matrace na iya. Pero ining mga prepaid, no, nga mga SIM cards, amo nang hindi registered, magpinagusto na lang tuod, no? Certified ang bal ni paminsaron mo gid maayo nga hindi ka mabiktima sang scam. Correct gid, no? Sir Eric Kamal, good day, bomboan, mas maayo man gani may SIM card registration. Okay? So, disturbo gid kis tag 1 AM ka tawag or text sila, no? Check na Ma'am Caroline. So, amo na bala. That's why nga para sa aton ya. Why problema? Bentaha. Ang SIM card registration, bayo na ma-identify. Kag mapahagan-hagan. Actually, yung iba niya mga tripping, bla, especially mga death threats na, bla. Halong ka kay patsyonta ka. Halong ka, amo na gakos na anxiety sa tao, maski hindi na iya tuod, pahog-pahog lang, pero ang tao nga mateksan mo nga ina,
gakos na anxiety or gainit ka sa tao nga na kung ano-anong imo ipang text bala nan. So kung registered na kundi mapahagan-hagan inang mga pag-tripping mo sa imo sining isig ka pareho no sining SIM card because nga registered ang imo nga SIM card. Okay? Sige. 17 minutos na ang nakarigad sa oras nga alas 5 sa aga. Sariwata sa mga kauturan naton dira nga dapat aga pa rin magamalata, aga pa magbugtaw na bangon na ha. 17 minutos na ang nakarigad sa oras nga alas 5 sa aga. Basi mawili kita sang tulog or basi mawili man kita iya sang bulubarikutot no subong iya nga aga. Ma-update kita no. Check raw nato ng pinaka-latest update kay nga dibla sa Karabalan sa Himamaylan sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. Sige pa ya ang sige pa gidya ang encounter no. Way patuya kalinungan tinebarawan naton sang tinalikdan pagid nga adlaw ang pinaka-latest nga development ang isa sa mga leader no, isa sa mga ranking New People's Army leader napatay sa sining 5th encounter, ika-5 nga encounter sa tunga iya sang gobyerno kag rebel forces ama NPA sa tunga sa NPA kag sa Philippine Army dira sa may Barangay Karabalan siyudad sa Himamaylan no, natabo ni siya October 10 na siya. Amo ini si Kawaning Magbanwa no, Wanito Magbanwa. Ano kamo familiar kamusna? No? So, amo na si Kawaning, si Jack, amo ng alias niya. Pero ang pangalan niya, si Romeo Nanta. Ano ni siya? Commanding officer sang NPA Regional Operation Command sang Komiting Rehiyon Negros. Kag spokesperson man siya sang Apolinario Gatmaytan Command. That's why si Kawaning padala ni siya mga mga releases la, mga press releases nan. Spokesperson mo. So gin-confirm na gid no nga siya na gid ni. Kag sa statement gani no ni Brigadier General Inocencio Pasaporte Balikantang Patrol Bombolito 303rd Infantry Brigade Commander nga kahapon hambal niya nga ining sinanta si Kawaning was previously na-aresto na siya for murder sa tong 2011, frustrated murder, robbery, kag damage to properties. Paila naman sa kaso kung mga na-arestar na siya. Pero naka-bail, naka-bail by ginagpost sila sa bill, halin man sa bail rather, sa NPA Front Organization, kag nagbalik sa hublag, kag na-involve again ang balderisang ni General Pasaporte sa mga various man nga mga atrocities abi kon tawgon. So amo ni hasta nga sa encounter di siya gid napatay no. Ti naibalwan naton nga ang Himamaylan has been placed under a state of calamity due to the series of encounters that have, imagine bla, nag-displace ni sa 16,000 ka mga residente. No? Sa sining asta subong kinagamo gidya. Ti, naibaruan naton, isa naka-rebelding patay, high ranking. Duha sa mga soldadong patay, kag anom ang injured. Nan. Amo ning ginambal naton sino ang daog dere abi hambala ko no sa mga kabombo naton sino daog dere haw napatay nyo ang soldado kinanglan maghugyaw ka or napatay ang high ranking official sa NPA mahugyaw ka makinalipay kag kinasadya ka ti syempre wala dibla do you agree with me sa mga kauturan naton? Why diya sa daog ni? Ang bagay sa aton gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, correct na siya.
no, ni Governor Bong Lacson. We had an interview sa iya sang tinalikdan pagid sang Monday. Tiwag gid daog dat sa ngang panawagan matapos na ni ang encounter. Nagsugod gid ni siya. It started sang Thursday, Webes, right after sang dumduman tagid na, right after sang Teachers Day celebration. Hasta subong ho, no? Mahugyaw kasi ni, magkinasadya, makalipay ka, tungod nga siging gamon wala Kaya nga, pierdi ning tanan. Linibong mga nagkala-displaced ara to sa evacuation center or sa mga panimalay sang ilang mga kaparyentihan. No? Why sang kalinungan? That's why nga, kung anuman nga kausa, ang ginapakagbato ni sa mga utod naton sa makawala nga grupo, no? Ano man ang kausa nila yung gina-indoctrinate sa iyaway, sa ilaway, gidya sang kaayuhan. Una, best kung paminsaron mo, maski sa ila nga kaugalingon, anong kaayuhan nga makuha mo abi, pulo panago ka sa bukid, may pamilya ka, sa tudtuod lang, hasta mga kabataan mo ma-deprive nga magkadto sa eskwelahan? Hasta sano ka mo manago sa bukid? Nga nadingot mo na sa mga kabataan mo ang, dibla, ang pangabuhi din sa patag nga supposedly may diretsyon ni sila sa edukasyon. No? Makakaon sa insakto. Ano na yako nang ginikanan sa hublag. With all due respect, ha? Pero tuod man. No? Tapos kita man lang tanan ng mga Pilipino, magpinatsa na kita. Mo na nang hambal ko bala. Duha na patay sa bahin sang soldado. Isa sa bahin sang NPA. Ano mang pilason sa soldado, malipay. Palakpakan tani. Why Noong aton driya, pangamuyuan, matapos na gid niya, kay pila na ni kadlaw, ho? O to, why ba pa ni na clear Sige pa ang encounter, or sige pang binantayanay sa magtimbang nga bahin. No? Ay, amo ni bala. Chikero naton, balikan naton ang patrol si Bombo Carla May Defensor sa dugang nga update, kag dugang nga mga balita. Madulong sa aton subong yang aga. Bombo Carla, please go ahead. Bomboan, isa ka call center agent ang gimpatigayunan sa nga entrapment operation sa katapos ng kapulisan sa nga Police Station 8 Bomboan. Bangod nga nagapang biktima ini siya Bomboan, no, pamagi sa sextortion kag grave threat Bomboan. So gipayag ni Police Major Jury Puerto ang biktima nga 19 anyos sa Bomboan nagapadulong ini sa ila sini nga estasyon kag nagapablatter nga mayara sa isa ka lalaki nga ginatreat ini siya, no, kay gusto ini siya nga tandugon na Bomboan. Kag ini tikitungod nga sige sa gihapon ng ila sini nga communication, so ginpatigayunan sang entrapment operation Bomboan. So ang suspetsado dire amo ang ginkilala kay Dennis James Traza, 24 anyos, residente ini siya sa Golden Villa Subdivision, Barangay Mansilingan. Kag ini gipatigayon ng entrapment operation sa Room 46 Moonlight Inn, Golden Field Commercial Complex, Barangay Sipang. Nag-check-in gid. Yes, sa Bomboan nag-check-in gid ini sila. Kag ang biktima diri amo ang 19 anyos sa Bomboan nga residente madiri sa syudad sang Bacolod, Bomboan. So Bomboan, pamatian bala nato Carla. Yes, Bombo Carla, antes nato no pamatian ang pahayag sa mga kauturan naton. Bali ano man, may relasyon sila nga duha? Bomboan? May relasyon sila Bombo Carla? So wala diri na state Bomboan, pero ini sila nag-communicate ining lalaki nga ni kay gina-blackmail niya ang babae nga ipagwa ang mga nude photos sa Bomboan. Okay. So ini mo na ini so, it could be nga may mga nude photos. Din to nakuha atong mga nude photos nga ato, Bombo Carla. So, mo man na Bomboan, no? Dira man so, Bomboan, may mga nude photos man ini dayon ang ini nga lalaki. Bomboan. Sa katunto man iman. Dayon, sagi niya blackmail ang isa kay may mga nude photos. Gusto niya nga
hindi niya ni pagpagwa ang mga nude photos nga ni kabaylo makikita sa iya. Yes, sakto gina amo gina ang iya sini nga gina punto gid bambuan tigin pati nga mayuman bambuan kiti nagpalapit na ining biktima sa kapulisan kag amo to natigayon ang entrapment operation bambuan. Oo, kay nga kaluluoy lang niya ti amakon mo ang imo yang nga ang ginapahog mo. 19 anyos, Bombo Carla. Teenager pa ha. So, mayo gidya nga, ano ni gani, mayo gidya nga nagpalapit siya sa mga katapo iya sang kapulisan, agod nga, ano na pagtawag sa Bombo Carla, mag-seek bala sang bulig or help. Kay pwerte maning anxiety ni sa bata pag mag-amo sinibla Bombo Carla, no? Nga makon mo, may nagapahog sa imo ya, hindi ka magpasugot. Pagwa ko dring imo nga mga, ano na pagtawag sa Bombo Carla, mga nude photos mo nga ni? Amo gid gani, Bombo ano. So Bombo sa matiyan bala Bombo Carla, ano na dire ang October 12? Dahil lang Bomboan. October 12? Ari-dari, Bomboan. Sige, hala sa imo. Sige. Go ahead, Bombo Carla. Bomboan, pamatiyan nato ng pahayagi kan kay Police Major Jury Puerto. Ang akong na-victim na tatulog na sa mga akon sa station hindi na muna gina-threat siya, gina-kuhan siya ng suspekta. Kung hindi siya ko na masukot na pag-sex, mag-sigilin, i-spread ang mga nude photos ng mga videos niya. Pa mo na nga ginimo tayong kasatan niya ang entrapment. Nagpa-ano sa atin nga cybercrimes RACO 6 coordinator dito ko paano sila pagulig kung anong mayo ngayon mo. So nakasata na yung entrapment na kaya ang latex na alas 6 sila nga mag-met. Kinukwanta ni babae nga i-kwan niya lang. I-negotiate niya lang muna. So muna nakpanta niya ang suspect. Bali ang babae sa online niya nilala ang suspekta. Ang identity niya ko ng foreigner siya. Offer porta, mag-send nude photos, kung mag-video call nga may nude na video, na-save ni isang tao ni isang victim ang suspekta. So yun ulit na bala niya gali nga scam gali na yung kikuhaan na siya mga nude, mga video nga nude. Okay. Bombo Carla? Dali wala yun magkilala ang suspect. Amo lang yung pagkilala yan na pag-met nila kaina. Nag-check-in, kundi mag-check-in sa may sa may convention. Bombo Carla? Bali ang natabo ya, why gid sila ya relasyon? Gapakilala siya nga nga foreigner, tapos kuhaan niya mga nude photos bago sa katunto, no? Sa kamodos, mani Bombo Carla, ang ginahimo niya? Kamugid gani, Bombo, ano? Na biktima, bigid ang pagsalig sa biktima, Bomboan. Kagamo ni ang resulta, Bomboan. Na blackmail niya, na scam niya ang biktima, Bomboan. Bombo Carla, ano gani liwat ang pangalan sang suspetsado? Yes, Bomboan, si Dennis James Traza, Bomboan. Dennis James Traza. Yes, taga-diin ni siya, 24 years old, diba? 24, taga-diin gani liwat? Barangay Mansilingan, Bomboan. Bawa sa katunto, no? Tiga pulo pakilala, scam manigyapon, nambal ni Sir Puerto. Yes. Scam manigyapon, kapakilala siya nga foreigner siya. Tapos, chat-chat ka dira tapos ma-send ka mga nude photos, amo na ba sa katunto nga mga modus, Bombo Carla, no? Ining 19 years old, sinong pangalan? Bomboan na itagoon pa lang. Ginatago niya. Sige, ganit man. Okay, good. So, sino ring call center agent? Ang 19? Ang suspect, Bomboan. Ang suspect or ang victim? Suspect. Ang suspect. Call center agent? Yes, Bomboan. Bawsa ka tuntugid, no? Ay, nano man yung, ano sina? Pagkahimtang sina, no? So, amo na sa liwat no sa mga kauturan naton. Amo mani Bombo Carla. Why man kita ka pamasol? Pero lesson learned mani. Hindi kita mag-send sa mga hindi magpati-pati. Pareho man gyapon topic naton earlier sa SIM card la Bombo Carla.
Hindi ka matutuntuhan kung di bla, like, let's say aware ka nga oy nga nagdaog ka mag-deposit ka kwarta amo man ni sa pareho niyo sa gapang scam nga ni nga abi mo foreigner masend ka mga nude photos mo mag-chat-chat ka mo no hindi gid kay kabudlay kay basi magabot sa punto nga ikaw ang iya nga pakahuyan or blackmailon niya ka tidin gan nag-check-in gid sila sa motel bombo amo na sa motel gid ja bombo Carla nagkita Yes, sabang kay ginapatigayuna na iniyas ang entrapment. Kaupod naman na daling mga kapulisan sa nga nag-check-in ini sila. So, at least abang nadakpa na ini kaga wala na sang iban pa ang nabiktima. Sa kahapon? Yes, babon, kagahapon. Ano oras mo Carla? Mga ini bamboan na tabo ini ang entrapment operation alas 7 sa gabi bamboan. Kagabi. So timayo man kay nadakpan kundi kit-kitrehas siya sa din sa subong sa sa police station sa Mansilingan. Yes, bamboan so subong sa sa may police station 8 bamboan kay ini siya nadakpan sa may area sa barangay Singkang Airport bamboan. So ari ni siya subong nakakustodiya sa police station 8 for proper disposition bamboan. Okay, sige. Bombo Carla, bodo ka damo sang tinagol sang ido. Damo ido sa kwan sa plaza. Yes, kay may naga-jogging in laot sang ido. Antes ka mag-extra okay aton tiyempo no? I mean why ga ulan subong dras palibot. So far wala pa wala madaga ulan-ulan pero may makita nga medyo madulom o kung magulugalom pero ini bambuan hindi man siguro ulan pero okay aton panyempo damo kita sa mga kauturan naton nga nakitaan nga naga-jogging diri sa palibot sa public plaza bambuan. Alright, sige. Bombo Carla, salamat gid. Bambuan na mo yung nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent of all number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor. Sa dugang nga report yung sa aton subungaga. Boto kadamo. Gidya man tunto sa kalibutan. Tiyamakon mo na yung mga modus ng iya. Amo na sa mga kauturan naton ha nang wala man kita nang pamasol no. Why kita nagapamasol or what sa mga kauturan kay sa mga kabombo naton but ari hindi gid kita ya magpadala-dala sa mga amunibla mga hambalon ka send ka diri mga nude photos kay amuni kay basing iban way matagambal ining iya sang 19 years old ni kay way man siya nagaako or gahambal nga kung ginabayran or something pero kapakilala bla nga foreigner tapos chat tapos makuha ng imo ma-send ka sa iya mga nude gali kay Pinoy lang man boka tunto no tinunto gid siya no tiyamakon mo na tiyang kabaylo tripping niya sining 24 anyos ni ho hindi ka hindi ka magpasugot kita itas motel sa katunto no. Yari na ato mga sister stations Bombo Radio Western Visayas welcome and good morning. Good morning man Bomboan. Mayong aga sa liwat Bombo Lindsay ang ginadiskusyonan na mondre iniblang isa ka call center agent dakop ni siya sa entrapment operation sang police station 8 kagabi, alas 7 sang gabi kay may ginapahog siya Bombolinsi nga nga 19 anyos nga amo ni siya gali ambal niya kung hindi ka magpasugot nga magkita ay ta sa motel kag magpakigilawa sa akon pagwa ko ning imo nga mga nude photos kundi mayo maning 80 ang 19 years old kay nagpakigangot sa kapulisan kundi nadakop ni siya sa entrapment operation si Dennis James Trasa 24 anyos kay isa ka call center agent no tapos ang biktima niya muning 19 years old kay ang natabo sini bisang 19 years old foreigner no tinag-send mga nude photos do amo sina ang sugilanon abi Bombolinsi so karon gali kay Pinoy 24 anyos kay amo ning modus bla nga pahug-pahugon ka kung hindi ka to makikita sa iya kag subong man sa dugang panamon diri nga balita
driya sa may syudad sa probinsya sa Negros Occidental. Sining ongoing bala Bombo Rinzi, Bombo Radyo Western Visayas nga encounter sa may barangay Karabalan, no, sa may syudad sang Himaylan. Hasta pa ni Subong wala pa na clear ti na ibaluan naton Bombo Rinzi, Bombo Radyo Western Visayas nga duha na sa soldado tong patay, anom ang samaron, tapos isa ka high ranking official nga gin-announce na ni kahapon si Kawaning Magbanwa, no, nga amo ni ang spokesperson sang NPA, ti amuning napatay man sa enkwentro, ikalima na nga ininkwentruhanay sang tinalikdan pagid nga adlaw to, ti isa siya ka high ranking official, ti amo na tatlo na ni tanan ang patay, no, sining enkwentro nila Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, kag naibaluan naton subong nga ang Himamaylan gina paidalom iya sa state of calamity due sa sining bangod sining series of encounters nga nag-displaced gid iya sa mga 16,000 ka mga residente nga until now wala pa ni sila nakabalik iya Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas sa ila sinitag sa ka mga panimalay. So, kag subong man, may Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, may 30 diri ka mga manunudlo sa may Rizal Elementary School nga nagapanawagan sang ouster, no? Sang ila man iya nga school principal kay ilang punto dire sa mga manunudlo 30 nagpa-signature campaign sila kay because hindi na sila kasaho sa ila school principal, ginapakahuyan kuno sila, ginaembara sila kay mga teachers sila, pero nga amuning ginahimo sa ila, so nagano sila, nagapanawagan, nagkadto sila diri sa Bombo Radyo kay hambal nila nadugay na nga nagpadala kami ni sulat sa division sang DepEd sa amon nga sitwasyon, ti wala man gina-aksyonan, kadto kami sa Bombo para mapamatian man ang amon iya nga concern. Amon yung mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radyo Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Kamusta ang sunod ko, Bombo Lindsay? Okay, good, Bomborita. Okay, diri sa amon sa sunod sa Rojas sa bugas nga probinsya sang Capiz, ang mga balita man diri ginklaro diri sang isa ka doktora nga ti ang balatian nga sciatica nga amon ni siya gani ang findings sang doktor sa sining kay ang Capiz Governor Ferdinand Otto Castro. Pahayag diri ka ginklaro ni Dr. Cesar Yap Jr. nga hindi pinagroso sa kabilang isang tao ang balatian nga sciatica o kung ang paghubad o kung pagkaipit sang sciatic nerve kung sa diin magudlay sa isa ka persona nga may balatian ng sciatica ay madugay ang pagtindog. Iyang may kantanan dito sa pagkatumba ni Governor Castro sang nagadulong siya sang iya nga accomplishment report sa isa unang isa kagatos nga adlaw sa iya na pagdumala sang probinsya. Pinapayag man ko sa pagpamabas ng amon din provincial government nga naganlog lang si Castro rason nga daw na outbalance siya kag natumba. Pero ay man sang dapat nga kamalakan sila man diri sa isa ka doktor. Sa balita, masod-asod ang mga insidente, pagpatay, pagduso sa illegal na droga, ako ng drug bypass operation, mga naging kasasang amon rin motoridad sa amon nga probinsya. Kung sa diyan na matandaan na itong nagligad na adlaw, may isa dari ka persona laging naluthan dito sa mga bahin sang banwasang presidenta Rojas Capiz sa mga ibata o dari patay yun dari ang isa ka 47 anyos na security guard itong si Tio Garcia kag naglughang dari ang mga anyos ganihon si Ken Almendral ang residente yasang amon na lugar kay isang uli nagakpan si Ken dito na sa Banwasang Pilar kag sa karon nagpabilin ni siya sa President Rojas Municipal Police Station. Bo makabig na to
two birds, no? In one stone ang nahit sa aton sa inyong mga katapos ang kapulisan niya kay man ining si ang suspect sa pagpanglutang ining si Ken Almendral nagpalagyo. So pagpalagyo niya since na siya, nagpatigayin siyang hot pursuit tangamon magkatapos ang President Rojas Municipal Police Station, yun alerto ang mga alagyan na posible na agyan sining suspect. Ito nagpasa sa checkpoint, hay ano man ini naging malas man iyan, isa ka persona na nag-agi sa checkpoint, no? Taga-ini siya actually, Barangay San Jose, doon sa syudad sang Rojas. Amo na gani sa pag-agi niya sa checkpoint, si Roberto, no? Ay na ano ni siya, na pulbaan, posible, nagliko sa checkpoint, ginlaga siya sa matatapos ang kapulisan, dito nakuhaan siya sa ikuha siya ng bag, kapil tuwa sa kilo nga, illegal nga droga nga nagabalong sa 4 million pesos mga armas. So tang pa siya nga dalawati isa karon dito ni siya nagkapabilin sa Ponte Vedra Municipal Police Station. Gin kasama ng drug bust operation man doon na sa syudad sa Rojas kung sa diin gani ang subject person diri isa ka barangay Tanod pagin kilala kay Romel Espiritu Valencia nga residente sa barangay 9. Pati ining gin kasama drug bust operation kami mang inod ang ining barangay dito sa mga street barangay Punta Tabuk sining mga syudad. Magamo sa mga dito ang ining puwersa, no? Ginalakipan sa SDET, no? PDEA, Capiz, Aklan, Kagimas, ang nagpadulong dito sa mga Punta Tabuk agad na ikasain nila drug bust operation kung sa diin ining barangay Tanod ang nagkaupdanan pang siyam, so napulo sila tanan ang gin-aresto matapos nga akto nga nagagamit sang illegal nga droga. Suning mga persona, isa dari ang 19 anyos nga babae. Nakuha sa ilang panahon yung paginakop ang 8 kanan kasi siya sa suspensyahan niya shabu kag mga drug paraphernalia kag nagabugati niya sa 13 grams nga may amasang valor ng 91,000 pesos street value. Sa karon dito ni sila gindala sa may bahin sa Iloilo agad ipaidalo sa drug test kag ini man nakuha sila ipaidalo man sa drug test kung wala man mag-positibo ini sa illegal nga droga. Sa Capiz, balik sa imo Bombolinsi. Madamo nga salamat Bomborita, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Good morning, Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapangunang nga balita diri sa Banwasang Kalibo, isla sang Boracay, kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri matabok anay kita dito sa isla sang Boracay kay man may ginpatigayon nga search and rescue operation ang mga katapos ang Coast Guard Aklan kag kama naman ining Aklan Marpsta matapos nga madula no sa kalauran nga sakop sang isla sang Boracay ang isa ka lalaki nga gin kabuligan man sang Coast Guard kag Marpsta kung sa diin makataliwan ang ginpatigayon nga rescue operation na sa puwan man ini nga lalaki nga ginkilala kay Richard Audrey nga kung sa diin nagalangoy anay ini siya una nga nakita na nga nagalangoy dito sa may bahin sang Ilig-Iligan Beach may 150 meter ang kalayuan sa nasambitan nga baybayon. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ti subungaga magapatigayon man no or subong alas 8 sang aga magapatigayon sang iyang first report ang amon nga Aklan Provincial Governor nga si Governor Joanne Mera Flores ay ti tagapon ginbulan na gilayon namon sang reaksyon ang pila sa mga Aklanon
kung ano man bala ang mga nagtatak sa ila nga proyekto kag programa sang amon nga gobernador diri sa probinsya sang Aklan. Ay ti siling to sang iban. Why man mana kami sang may hambal? Why man mana kami sang may nadumduman nga hinimuan sang aton nga gobernador kay ti kunimo nga ikumpara mas masangag, mas damo pagani nga nahimo nga achievements kag nahimo nga proyekto ang amon nga alkalde diri sa Banwa sang Kalibo kumpara sa ama sang amon nga bilog nga probinsya sang Aklan o kunini nga amon nga gobernador. Ay ti subong siling to sang amon nga mga empleyado sa Aklan Provincial Capital magiging simple lang gid kuno ang ini nga first report sa iya 100 days sang amon nga gobernador ti siling man sa iban simple gid lang kay basi waay man sang may report. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ay ti kagina mainit-init diri ang amon nga diskusyon kag ginani bala sang wala tuuman nga reaksyon ini balang talamak nga peryahan nga ginapasugtan sang amon nga LGU Kalibo diri sa amon nga Banwa sang Kalibo. Ti kabilugan to nga 3 ka mga peryahan diri ang ginapinabayan lamang nagapinagusto lang nga mag-operate diri sa amon nga Banwa sang Kalibo kung sa diin nag-imbolbar sang dako nga kwarta bala ini nga ginatos kag linibo nga taya sa nasambitan nga mga peryahan tikot on the up sang amon nga patrol na videohan to nga may tig 1,500 nga mga ginataya ini nga nagahampang sa mga peryahan diri. Ay ti syempre balan man naton pag peryahan dapat kalibangan ng ina no banding ginakabig nga pampadula kuno stress. Pero once ka may malagko na kag may mga kwarta nga na-involve, hindi na ina pampadula sang stress, hindi na ina kalibangan, kundi sugal na ina. Ay ti ang amon nga LGU, kag amon nga mga otoridad, why man sang may ginahimo nga aksyon, kay ti ginapahayag may ara kuno nga palitson. Amo lang ini so far, ang amon nga managapanguna nga balita diri, sa Banwa sang Kalibo kag Bugos man, nga probinsya sa Aklan, balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita tinagpasalig diri si Iloilo City Mayor Jared Ranias nga mangin patas ini sa paghimo sang tigang may kaangtanan sa mga traffic aids di ba ang ginareklamo sang mga pumuluyo diri sa amon sa tunga sa mga aligasyon nga may iban sa ila nga nagapangilkil. Tisunod diri kay Mayor Ranias kun mga reklamo sa may ara-abi reklamo sa iyang opisina batok sa mga traffic aids bukas ini nga magbaton kag magpamati. Apang tiginathag man diri nga hindi sila basta-basta makahimo sa desisyon base lamang sa aligasyon. Sa iban pa namon diri nga mga balita ang ining ginakaayo diri nga high-rise building nga ginapasuni 33-story ka nga building diri sa amon nga ang kontraktor sining mong International Builders Corporation nga amo man ang kontraktor sang palpak nga ungka flyover tinakayon na diri subuhong nag-usmod nga dalan o galing tilang tawon paninamon karon kun balati masarangan bala sang gingkayo dira nila ang mangindalagan dira sang trapiko diri sa may dalan is north. Samtang tinapasalig man diri or sa iban pa lamon diri nga mga balita bago lang gid lamang nga aga baw na salakay naman tong mga flower pots diri sa may syudad sang Iloilo. Tuga naman ni sang nakaigo naman ni nga nga driver diri sa amon tigin lagyuhan lang kag ti wala gin kayo ang mga flower pots diri sa amon. Akig naman ni dugay-dugay si Mayor Ranias mo. Samtang istoryanta ni Balabang Radio Western Visayas ang ining pag-init balas ang ulo ni Senator Cynthia Villar matapos nga tinahibaluan nga nakabaton sang Environmental Compliance Certificate halin sa Department of Environment and Natural Resources ang pila ka mga reclamation projects malapit sa Manila-Cavite Expressway. Di kay suno sa iya, Bombo Radio Western Visayas, magatuga ini kuno sang pagbaha. Dito nagapangakig lang ni si Senator Villar sa iyang kaugalingon, Bombo Radio Western Visayas
Why maniging kurog si Senator Villar nga ang mga talamnan gani gin pang convert nila sa subdivision bumbuan? Bao gani man Bombo Lindsay, no? Wala makakig siya, pero ang ilay ang hinimuan, bao do ka otro man. Doon mo nang ginatawag, backfire sa iyang alawas, Bombo Lindsay? Teko hindi agali gusto magbahata ni gina untata ni nila pag-imos ng subdivision sa dinti linibo daan ka mga puno sang kahoy ang ginapang utod nga tiya muna ang resulta sang pagbaha. Galing kay basi gaputok gining butsin ni Senator kay basi may mga subdivision to sa bala sa Cavite nga maapektuhan sang pagbaha. Hawing kaso, Bomborita? Amo lang gid ni basi kag apektado ilay ang negosyo, amo lang gin pinaakigan niya tong mga kaupdanan niya to balang taman man siya mo ang siya sang community and environment ipakita niya sa tao nga kung daw man sa tuod concern man siya kung tani sa atong environment pero hindi niya pag-ipahalatan mas concern siya sa iyang negosyo, Bombolinsi. Tiyang baga ni sang kilala ko si Senator Villar yang pamilya niya. Ang sadto yang mga mangunguma naton palay o kuntubong ginatanom pero ting ang ilaya pamilya ang ginatanom. Balay, Bombo April? Tama kagidira, Bombolensi. Kung imo gani madumduman, nagkontrobersyal tong iya pahayag nga ini kuno nga mga pobre hindi deserve no nga patindugan sa maayo nga balay. Kay why na sang bakal man or why na sang makadto to kag mag-invest sa iyang mga balay nga ginapatindog no kay balan man naton napdaag man ang business niya pero daw kun why gid balaga isip ini nga si Cynthia Villar Bombolensi no isip niya lang pirmi negosyo niya kag sarili niya pero ang iban why nga gid gina-consider nga tabi public servant siya dapat maging fair siya hindi nga daw business minded kag negosyo niya gid lang ang iya nga ginaisip Bombolensi. Amo gid ikaw galingon na nila kag iya nga pamilyang ginapaminsar niya why gid maitugda ang bata niya si Mark tahimik lang. Sige lang alang na ginaakon nga tsempo hindi ko na pagbalik sa inyo. Madamo gid nga salamat. Okay, sige. Salamat gid Bombo Radio Western Visayas na sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo. Wala kita yung mga kabinaminibilin nga tsempo. Standby na ha sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second. Sa gihapon sa liwat, ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilia. Sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtub 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sa Philippine Standard Time, 10 minutos na nakalipas sa takna alas 6 saga. May aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sang madalalako bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Miyerkules, petsa 12 ni kita sa bulan sa Oktubre 2022. Kag sa aton sa Christmas countdown, mayara na lamang kay sa 74 dias so kon 74 days to go before Christmas. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines sa aton sining balita lokal. 30 ka mga manunudlo sa Rizal Elementary School nagapanawagan nga pasayluhon ang principal sa Balutuan nga si Cristina Himora. Mga manunudlo nga nagareklamo batok kay Himora madamos ang aligasyon batok sa principal. Samtang pamilya sa napatay nga opisyal sang New People's Army nga si Ka Juanito Magbanwa nagaplano nga ipakremate na lamang ang bangkay sini. Construction sa bago nga Provincial Administration Center building nagapadayon. Balita naman, National COMELEC mahimo nga magpatuman sang bago nga voters registration system sa bulan sang Nobyembre. National Disaster Risk Reduction and Management Council nagaimbestigar sa pag-hack sang ilang official Facebook page. Drilling survey sang Palawan Kadlaw Oil Field aprobado na sang Department of Energy. Balita international, mga pamilya nagtipon para sa mass cremation sang mga biktima sang Thailand nursery massacre. UN nagapati nga war crimes na ang ginahimo sang Russia nga pag-atake sa Ukraine. Balita naman, espesyal edad sang 12 ka mga magululutod sa pungsod Espanya nagdangat sa 1058 ka tuig kag 249 kadlaw. Sa balita sa negosyo, mga Pilipino nga nakabaton na sang national ID nagdangat na sa 16.7 milyon. Balita naman sa inampang ikaduwa nga bata ni Manny Pacquiao nga si Michael nagpakita man sa abilidad sa boxing matapos nga magdaog sa una nga amateur bout. Sa balita sa entertainment, birthday ni Senator Cheesy Escudero, ginsnab sang iya misis nga si Heart Evangelista. Philippine Standard Time, 13 minutos na nakalipas sa takna nga alas 6 sa mga kabombo kag amoy ato aton si mga headlines kag karon liton kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga mga balita upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaudi Foro de Second kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye sa ato nagapangunang nga balita lokal. 30 ka mga manunudlo sa Rizal Elementary School ang nagapanawagan sang pagpahalin sa Principal 4 sa Balutuan nga si Mrs. Cristina Himora bangod sa ginaligan abuse of authority. Sa sulat na gin-address ka Assistant Schools Division Superintendent Reynaldo Hico nga napitsahan Setyembre 5, 2022, ginpalabot sa mga manunudlo ang reklamo batok sa kay Himora bangod sa ginaligan abuse of authority kapetisyon para sa iya sinigra dismissal. Ante sini una naman nga nagpadala sang letter of complaint ang mga manunudlo sang Mayo 18, Mayo 30, Hunyo 1 kag Hunyo 10 apang bangod anonymous na
una nga mga sulat, posible ini ang rason kung nga wala sila nakabaton sa response ang tinutuyo sa petisyon nga ginpirmahan sang 28 ka mga manunudlo nga palinon si Gimora sa Rizal Elementary School o kung i-transfer ini sa ibang nga bulutuan, nagbangon sa gilaligar inhuman, unfairness, indifferent, unemotional, prideful, pessimistic, and mindful, discrimination, humiliation, o kon humiliation, kag threat nga ginapa sa bahin naman sang pamatasan sa nasambit nga principal. Sa interview sang Bombo Radio kay Evelyn Manangkil, 32 ka tuig na nga manunudlo sa Rizal Elementary School, madamo ang nagareklamo batong sa kay Gimora bangod sa hindi maayo nga pagdumala sini, pagpakadubo kag pagpakawya sa mga manunudlo. Sunod sa kay Manangkil, apisar nga yar sa flag ceremony o sa meeting, ginasinggitan sini ang isa ka manunudlo sa kadamaan sa Agosto 30. Ginpadala ni sa memorandum sa principal kag ginabisuhan nga mag-handle sa teacher advisorship sa grade 4, apisar nga grade 5 ang iya ginatuluan kag home economics sa iya sini nga major. Sunod diri halin sa nagpungko ining si Gimora bilang principal sang tuig 2020, wala gid ini nakaagi patawag sa ila kun ano ang ila sini nga sala o kun ang hindi nila dapat paghimon kag magapadala na lamang sang memo. Bangod sini siya ang nagalikaw na sa kay Gimora sang tilikdan nga Teachers Day. Sunod sa iya ginpatuwag ini ni Gimora agud nga magsaka sa stage kung sa diin yara man ini o kun yara man si Assistant Schools Division Superintendent Reynaldo Hico kag ginabalan nga ari si Sir Hico, ma-exit na ko. Bangod sa ila ginapadala nga mga complaints sa opisina ni Hico. Masami man ini nga ginabalan ang mga manunudlo nga magpili kon memo kon abogado. Madamo ini sang koreksyon kang madamo na sang manunudlo nga napahalin. Sunod sa kay Manangkil, wala nagustuhan sa mga manunudlo ang pagtratar sa ila sang principal nga pagpakadumo, pagpakahuya. Gani sila ang nagpadala sa petisyon agud ini ang maymuan sang tikang. Mahilig na siya, ma'am, magpakahuya sa amon, sa front, sa meetingan, sa amon nga flag ceremony, may microphone. So ginhimo niya naman sa akon, that is why bumbuan. Nag-decide na gid ko, kagang family ko, kay isang sawang Friday nga to, dutayan ng kudalon sang akon pamilya sa ospital. Kaya hindi na gid ko kagwanta. Ang kamay sa pagpag ni Evelyn Manangkil, manunudlo sa Rizal Elementary School. Samtang nagalain naman ang buot ni Jocelyn Hintulio, anay manunudlo sa Rizal Elementary School apang napatransfer sa Puente Villa Elementary School bangod man sa pagpakauya sa iya sang principal nga si Mrs. Cristina Gimora. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Hintulio, 6 ka tuig kag 11 ka bulan ini nga nagtudlo sa Rizal Elementary School apang nagpatransfer ini sa iban nga buluthuan kag isa sa rason amo si Gimora. Sunod sa iya sang Hunyo 9, siya ang nakalib gani wala ini sa eskwelahan sang naghambal sa flag ceremony. Sa tubang sa mga manunudlo si Gimora, bit-bit ang microphone nga si Hintulio, ang isa ka sutsutera, sausawera kag iskandalosa. Suno pa diri si Hintulio ang ang kahuyanan sang bilog nga buluthuan kag nahuyan ang Rizal Elementary School sa bilog nga division sa nagakalabot ini kay Hintulio. Siya ang personal nga nagpadulong kay Gimora agud niya mag-istorya kag namangkot kun nga amuto ang ginhimo sa iya. Nagsabat lamang ang principal nga yes, hindi matuod how. Suno kay Hintulio, siya ang daw mahibi samtang nagapamati sa ginapanghambal sang principal bangod wala ini nakahibalo sang iya nga sala. Suno pa diri pwede man lang siya nga mapatawag sa principal's office kag hindi pagpakahuyan sa kadaman. Suno sa iya tuman kasakit kag nagtuga sang pagpakahuya sa iya ni Gimora sang emotional torture kag trauma. Hambalan niya ko nga sutsutira, sausawera kag iskandalosa. Okay, ara ang name, Jocelyn Hintulio. Hindi kuno kahuyanan sang Rizal ang akon, hindi lang kuno akon kahuyanan, kundi ginawer ko kuno ang kahuyanan sang Rizal. Nahuyan ang Rizal sa bilog na division, which is inasa anay ginano ko na kay basi aligasyon lang sa mga upod ko. And then in the afternoon, nagkadtugid ko kay ma'am. Wala si ma'am nag-text sa akon nga mahambal sa akon nga ginpatawag ako, kundi ako nagkadto kay ma'am 1 o'clock to 2 o'clock nagistorya ako sa iya. Ma'am, nga agin amumugid ko na tuod na anong sabat ka? Yes, hindi tuod how?
Ang kabayan sa pagpayag ni Jocelyn Hintulyo anay manunudlo sa Rizal Elementary School. Samtang ginalegar niya ginpahog naman ni Gimora si Chona Cabrera manunudlo man sa Rizal Elementary School nga ini ang iyang kasuhan kag ipapreso matapos si ini nagpadulong sa opisina ni Assistant School Division Superintendent Reynaldo Hico agud kuntani magpa-transfer suno kay Cabrera. Siya ang ginpatawag sa opisina ni Gimora kag gin-intimidate nga ipapreso bangod siya ang ginpakuy sa division. Nagpakitluoy pa ini sa principal nga hindi bangod ma-birthday pa ang iya nga bata kag siya ang ginsabat lamang kung gusto niya nga mag-birthday ang iya nga bata nga yara siya sa prisuhan. Sunod diri wala ini maayo nakahibalo sa legalities gani siya ang nasakitan gid sa ginhimo ni Gimora. Nakibot mo, ginabalan niya ko nga gusto mo, ipapreso ta ka, hindi mo maupo, di mo mga bata, dito gid ko ma'am, dito ginaglain na nga ako nga bukutod. Na 1-year-old na bata ko, last July lang gini ma'am natabo. Dito abi ko okay lang ma'am, pero until now, gabalik-balik sa akon, nga mo na ang ginabalya nga ipapreso ako, kagamba ko ma'am, nang ma-birthday pa bata ko sa July 26 ang sambatya sa akon, is gusto mo mag-birthday ka, mag-birthday bata mo nga wala. Ang kabayan sa pagpayag ni Chona Cabrera at manunudlo sa Rizal Elementary School. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa taklalasay sa aga kag dugang paginaton nga mga balita lokal. Nagaplano ang pamilya sa napatay nga commanding officer sa Regional Operational Command sang Komiteng Rehiyon Negros kag spokesperson sa Apolinario Gatmaitan Command sa enkwentro batok sa mga militar sa Barangay Carabalan sa syudad sa Himamaylan nga ipakremate ang iya bangkay. Sa interview sang Bombo Radio kay punong barangay Gina Eliaga sa barangay Tabao, Valladolid, nakahibalo ini nga residente sa ila lugar si Romeo V. Nanta alias Juanito Magbanwa Waning Jack. Apang tinuig na niya ini nga wala makitaan bangon wala ini nagatiner dito. Sunod sa kay Eliaga, nakibot ini kahapon sa ribaloan nga si Magbanwa ang natiruhan kanapatay sa enkwentro sa barangay Carabalan. Sunod diri may pamilya ini ka mga kabataan nga yara nagatiner sa ila barangay. Mabuot kag yara pirma sa simbahan ang paglaragway sa punong barangay sa mga kabataan ni Magbanwa. Wala naman ini sa record sa barangay. Naglaom naman si Iliaga nga ang ini nga hitabo ang magserbe sa leksyon na binagid sa mga pamatanon nga hindi makigbahin sa kaangay nga grupo kaatibidad bangod wala gid sa maayo nga dangatan diri. Samtang gipag naman sini nga may monitoring ang mga otoridad nga ginapaligayon hindi lamang batok sa insurgency kundi kasubong man sa illegal nga druga ka illegal nga mga buluaton gani malinong ang ila lugar. Kilala mo kung siya nga si Romeo pero wala na siya pirmi sa mon kag kun ano manggidbi ang inyo na nga nagakatabo na sa inyo nakabay pa listo na sa ato nga mga kabataan nga hindi kid maginta sa mo ang mga bagay ikabudlay. Ang kamay naman sa pagpalig ni punong barangay Gina Eliaga sang barangay Tabao, Valladolid. Samtang nagapadayon ng construction sang bago nga Provincial Administration Center building, sunod kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz, santo sa report sang Project Monitoring Team, 3-4 na kapundasyon sang building ang nakumpleto, kag dalag ko na ini nga mga foundations. Sunod kay Diaz, magasigi-sige na pasaka o kon vertical amat-amat ang pag-construct diri. Sunod diri regular ang ginapasa sa iya, kag kay Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang monthly report tuoy sa ginatukod nga PAC building. Sa karon sunod sa iya wala pa nila mahibaluan ang mga desisyon sa building. Una na nga ginplanuhan nga sa syudad sang Talisay ini itukod apang wala natigayon kag nadesisyonan niya ini ang ihamtang na lamang sa likod sang daan nga PAC building. Ang PAC building, sige na construction. In fact, based on the reports of our provincial or project monitoring team, may ara na do ang iyang 3 or 4 na foundations ang concrete na lagko nga mga foundations ang natapos na nila. Ang kabayan sa pagpayag ni Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz. Samtang naghatag sa report kahapon ang alkalde sang Silay City na tuy siya una
nga 100 days ukon shen kadlaw sa opisina sa speech ni Mayor Judith Gallego sa covered court sa Silay Public Plaza. Ginpatpat sini ang iyang mga accomplishments sa unang shen kadlaw sini sa pagpungko bilang alkalde sang syudad. Unang gin-report ni Gallego among sa una sini adlaw sa office, ginsaylo sini sa ang office of the city mayor sa first floor nagikan sa second floor. Iniagod nga mangin mahapos para sa mga pumuluyo na binigid sa mga senior citizens kag persons with disabilities sa magpadulong sa sini nga talatapan. Ginpasalamatan man sini ang Philippine National Police sa ilang kampanya batok sa illegal nga druga kag pagmaintenar sang peace and order sa syudad. Nalakip man sa report ang plano nga pagpatukos sang bago nga City Hall kung sa nagikan sa 1 billion pesos nga budget. Ini ang ginhimo na lamang nga 500 million pesos bangod ang 500 pesos ang gamiton sa pagtukod naman sa City College sa syudad ukon sa bahin sang among 500 million pesos kag libre man suno sa iya ang pagpagamit sang school bus sang syudad para sa mga estudyante nga magpadulong sa Bacolod. Sa unang adlaw sa bulan ukon unang 3 ka bulan sini sa opisina nakapakayo naman ang mga dalan padulong sa rural barangays sa naghatag ini sa libre nga transportasyon sa mga manunudlo nga padulong sa mga rural barangays. Sa kabugusan, kapin 30 ka puntos ang gitpatpat sa alkalde siya sining pagpamulong-pulong. Pagkatapos sa State of the City address, nagpadagan sila sa ribbon cutting para sa pagbukas ng Silay Street Food Alley. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal, patay na sang masapwa ng isa kalalaki nga ginaligar may diferensya sa paminsaron sa syudad sang Talisay. Suno kay Police Chief Master Sergeant Reginaldo Suelto, investigador sa Talisay City Police Station, kagab-ihon sang nagbugtaw ang iloy sang biktima sang natalupang dan sini nga wala na ang iya nga bata sa iya nga tululugan. Gani gilayon man nga nagbangon ang mag-asawa para pangitaon ng bata. Apang nakit-an na lamang ini sa hilamunan nga bahin sang ilang nga lugar kag wala na sang kabuhi. Nakit-an nga may pilas ini sa agtang kag may armas lutang sa iya nga tupad. Naibaluan nga mayara sang maintenance nga bulong ang biktima para sa pampakalma sa iya nga paminsaron. Santo sa mga ginikanan sang biktima nakaagi na pag nagpamuno ang ilang nga bata. Bangod may nagakabatian ini nga sa paminsaron nga nagahutik sa iya. Gani ginaligar nga suicide ang rason sang pagkamatay sang biktima apang ginahulat pa ang kumpirmasyon gikan sa post-mortem examination. Philippine Standard Time, 26 minutos na ang nakalipas sa taklalas 6 sa mga kabombo kagabuyan to magkaundan sa aton sini nagapangunang nga mga balita lokal. Sabay naman sa nagapangunang nga mga balita national, mainit-init pa nga mga balita international, kaiban pa nga mga balita aton panumbalikan. Pagkatapos, gilamang sini. Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Philippine Standard Time, 29 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo kagkaron. Dito na kita sa mga detalye sa aton sininga nagabaga mainit-init pa nga mga balita national. Gimpayag sa Commission on Elections sa COMELEC nga nagaprepara na sila sa rollout sa panibagong voters registration sa kinapusan sa masunod nga bulan sang Nobyembre. Iniapisar sa gina-anticipar nga postponement sa bayan sang barangay and SK o sa Guriang Kabataan na SK election subo nga tuig. Sunod sa COMELEC spokesperson John Rex Laudianco, mag-pilot test sila sa Register Anywhere system sa Metro Manila. Sa tiyon nga handa na ang mga technological infrastructures. Payag sini nga ang poll body ang nakaulat sa desisyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa gina-propose nga postponement sa bayan sang barangay and SK elections ang natalana sa Disyembre agon nga sila ang liwat na maka-focus sa pagbalik sang voters registration. Sa pagbanta naman sang COMELEC, mahimo nga mag-resume ang voters registration sa uli nga semana sa Nobyembre kung madayon ang postponement. Suno kay Laudianco, tuman ini kay importante bangon sa ini sa rason kung nga wala ma-maximize ang numero sang mga potential registrants. Samtang ginaimbestigaran sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC ang ginapatihan security breach nga natabo sa ilang official Facebook page kahapon. Sa statement niya ginpagwa sang NDRRMC, ginpaig sang ahensya nga nahack ang ilang Facebook page kapay na alas 3 kahapon sang hapon. Ginatinguan man nila nga ma-retrieve ang nasabit nga account kag ini ang padayon nga ginaimbestigahan. Sunod diri ilang nga ginasiguro ang data privacy kag security kasubong man ang welfare sa mga katapo sang NDRRMC. Nagapangayo man ang mga inisang pasaylo sa inconvenience o na confusion nga mahimo natugas ang insidente sa publiko kag sa mga stakeholders. Samtang sa anong katapusan nga balita national, ginbuyagyag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kahapon nga ang Department of Energy kung DOE nagpanugot sa drilling survey sa Kadlaw Oil Field sa Palawan. Sunod kay Presidente Marcos, nalabot ang commitment sa gobyerno nga ipreserbar kay pabilin ang incentives para sa service contractors sa idalom sang Presidential Decree 87 kaupo na liwat nga pagsalig kag dako nga interes sa bahin sa mga local and foreign investors sa oil kag gas sector. Paig sa Presidente nga ang nagapangunang indikasyon sini among pagpanugot sang DOE sa Nido Petroleum Philippines sa bahin sang Philippines Limited o kung sa bahin sang Propriety Limited ang technical operators ng service contract S6B sa pagpadayon naman sa site survey sa ila sining drilling location santo sa ila sining service contract area sa last quarter sa subong nga tuig. Dugang pa sining aktibidad ang mangin palagyan agon nga madayon ang drilling sa duha ka mabubuno kon well nga isa pa para sa exploration kay isa para sa appraisal sa first half sa masunod nga tuig. Payag ni Presidente Marcos nga ang appraisal well para sa Kadlaw Oil Field ang mahimo magdanga sa early oil production nga mahimo sa second half sa tuig 2023 samtang ang recoverable volumes ang ginalauman sa nasamit nga oil field ang magadangat sa 5 ka milyon tubtob 6 ka milyon ka barrels sang
na itong Kadlaw Oil Field sa Palawan ay marirevive ang kanilang drilling operation at pinapakita lang nito ang commitment ng Pangulo na maghanap ng mga locally sourced oil products or oil exploration projects para matugunan yung pagtaas ng presyo ng langis. Or oil exploration project. Una kita sa aton nga balita international, una kita sa Thailand. Nagtipo ng mga nagakalisod nga pamilya sa Thailand kahapon para sa cremation sa ilang mga pinalangga nga napatay sa nursery massacre nga nagkuha sang 36 ka mga kabuhi kalakip ng 24 ka mga magagmay nga mga kabataan. Ginkakibot sa bugos nga Kingdom ang trahedya nga nagluntad sa northeastern Naklang Province kay gini ang ginakabig nga isa sa mga pinakamalala nga mass killings nga natabo sa Maragtas. Bungod sini nagginpaidalom sa half mass sa mga hayahay sang Kingdom kay nagbisita man si King Maha Vajiralongkorn sa pamilya sa mga biktima sa Watrata Samaki Temple sa Naklang. Ginsuguran sang chanting monks ang seremonya samtang nagakalisod nga mga komunidad ang nagpreparar sa paghalad sang ilang ulihi nga goodbyes sa 19 ka mga napatay. Madumduman nga matapos nga ginsulod sang anay police officers ang bulutuan. Kaya ginpamatay ang mga kabataan kag pila ka mga manunudlo. Iga-cremate man ang mga nabilin sa nagkalain-lain nga mga templo sa syudad sa Watrat Samaki. Mapanimahuan ng insenso kag bawo sang ginatos ka mga flower bouquet nga ginpakabit samtang nakalinyada naman sa idalom sang adlaw ang 19 ka mga magagmay nga brick piers nga nadekorahan sang white and black fabric. Ang mga pamilya sang biktima nga iban nakapasilong sa ginpatindog nga white dome canopies ang naglantaw samtang nagalakat ang mga monghe sa idalom nga bahin sang cremation plots kag opisyal nga naghalad sang pagpangamuyo. Ginbisitahan naman ni Prime Minister Prayut Chan-ocha ang temple complex kahapon sang hapon kag nakigbahin sa gamay nga seremonya samtang nagachant ang mga monghe antes nagbiyahe balik sa capital. Samtang liton kita sa aton sini balitang espesyal sa karon nga panahon masaming nga nagalabot lamang ang edad sa isa ka persona sa 75 tubtob 80 anyos apang sa banwa sang Moya sa Gran Canaria, Spain mayala sang pamilya nga naglabot sa 1058 ka tuig kag 249 ka mga inadlaw ang gintingob nga edad sang 12 ka mag-ululutod. Nakuha sang Hernandez Perez family ang Guinness World Record para sa highest combined age sang 12 ka mag-ululutod nga nagdangat sa 1058 katuig kag 249 dias kung saan nalapawan sining annual record sang 16 katuig. May buloan nga nagsugod ang tanan sa couple nga Sanday Modesto Hernandez kag Martina Perez, residente sang Moya, Gran Canaria, Banwa, kung saan nagapuyo ang 12 sini ka mga kabataan. Sa karon yara sa 76 subtob na 28 anyos ang edad sa 7 ka mga kabataan sini nga lalaki kag 5 ka mga kabataan nga babayi. Santo sa pamilya wala sila nag-ekspektar kag nag-ekspektar nga magkuha ang world record apang nagsugod lamang ini na istoryahan sa ginpadigayon nga family reunion sang pamilya sa bulan sang Hunyo kung saan nakita nila sa isa ka balasahon ang 12 ka mag-ululutod nga may ginhugpo nga edad nga masobra 1,000 ka tuig nga mo ang anay nagaangkon sa nasambit nga record. Gani gilayon sa maini ang gitipo ng ilang mga informasyon kag nakig-angot sa Guinness World Records. Mag-edad sang 28 anyos ang kamagulangan nga si Jose Hernandez Perez sa Disyembre, samtang kinagot nga si Luis ang mga edad sang 76 anyos sa bulan sa Abril sa masunod nga tuig. Samtang kadto naman kita sa ato nga balita sa negosyo. Nakabaton na sang national ID ang 16.7 million ka mga Pilipino santo sa data sang Philippine Statistics Authority.
Yari ang report ni Bombo Macy o Famen. Dangat na sa 16.7 million ang numero sa printed national ID cards nga nabaton sa publiko. Suno kay Philippine Statistics Authority Officer in Charge Deputy National Statistician Fred Soliesta, pagatagan sa digital copy nga PDF form ang mga pumuluyo, apang ginahulat sa karon ang downloadable nga version sang national ID nga pagagwaon sa katapusan sang tuig o kung sa first quarter sang 2023. Payag ni Soliesta madasig ang lakad sang registration apang madugay ang back-end process sini. Kung sa diin ang proseso may aras ang mabudlay ng mga requirements. May baluan nga magamit bilang valid ID ang printed o kung downloaded nga national IDs, bangod nga na disenyo ang e-fill ID nga may seguridad kasubong sa mga physical cards nga may QR code. Sa karon naglabot na sa 73.8 million ka mga Pilipino ang nakakumpleto sa proseso sa pagrehistro, gani ginalauman sa PSA nga mahatag sa publiko ang 50 million nga national ID sa katapusan sang tuig. Para sa foreign exchange rate suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo nga 58 pesos and 86 centavos. Samtang suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 41 pesos and 5 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 51 centavos. Ang euro may baylo nga 57 pesos and 25 centavos. Ang Saudi Arabia rial may baylo nga 15 pesos and 69 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations ang anlida na nagabalor sang 65 pesos and 15 centavos tubtob 67 pesos and 20 centavos. Ang premium na nagabalor sang 66 pesos and 5 centavos tubtob 67 pesos and 95 centavos. Ang diesel ang nagabalor sang 76 pesos and 5 centavos tubtob 77 pesos and 75 centavos. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Macy o Famen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Samtang sa ito naman nga balita sa hinampang, madamo naman ang nagabantay sa ikasarang sa ikaduha nga bata ni former Senator Manny Pacquiao nga si Michael Pacquiao matapos ini nagdaog sa una nga amateur bout. Yari ang report tungkol kay Bombo Fons Espino. Wait, okay. Ginakabig nga may ikasarang si Michael Pacquiao sa boxing kaangay sang magulang sini nga si Jemel. Nagdaog si Michael via unanimous decision sa iya first amateur match batok sa kay Natalie Ruiz sa nakaligat nga Domingo. Nagdugo ang ilong sa 20 anyos sa first round kasunod sa straight punch nga nagikan sa kay Ruiz. Apang ang mas mataas nga si Michael ang naghatag sang mga jabs kag combo kon sa diin nag-ayon sa iya nga last 2 rounds nga gindayaw sang mga judges. Samtang tudo ensayo ang magulang sini sa Estados Unidos nga girakabig magaparayon sang Pacquiao Boxing Legacy. Apang suno kay Michael, iya lang gin-try ang nasambit nga sports. Nagbaton sa Michael sa Best New Artist of the Year sang Aleo Awards tuig 2020 sang nag-viral sini ang harap nga hate. Sa maayo nga debut sini, makitan nga may kasarang si Michael kag magpadayon sa boxing kung gustohon. Amoy adto ang mabalita sa patag sa hinampang, ini si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtaliton kita sa aton sininga showbiz news, mas nagbakod pagid ang mga espekulasyon, mga chika na day mariteses sa bahin sa mga fans nga nagbulagay na ang mag-asawa nga sa day Heart Evangelista kag Senator Cheese Escudero matapos ginsnab sa aktres ang birthday sa iya sininga mismo nga bana. May chika upod sa kay Bombo Jerry de los Reyes. Mas nagdamo na gid ang mga spekulasyon sa pagbulagay ni Heart Evangelista kag Senator Cheese Escudero matapos wala gin-greet sa aktres ang senador sa iya ika-53 nga kadlawan sa Oktubre 10. Si Heart nga consistent nga nag-greet kay Escudero paagi sa pag-post sa social media sa nagliligad nga mga tinuig ang nag-post lamang sa iya mga bags kag promotion sa Facebook kag Instagram pages sang Lunes. Ini ang nagduso sa pila ka mga fans nga magpamangkot kag mag-remind kay Evangelista sa comment section.
Una nga nagwa ang mga spekulasyon nga bulagay na ang couple matapos sa notisyaran sa pila ka mga fans nga ginhukas ni Hart ang apelyido ni Escudero sa iya Instagram profile name. Ginako uman sang aktres nga siya ang may ginaagyan nga personal struggles. Sang damlag lang, ginreport nga nagbiya ang aktres sa ilang nga balay ni Escudero kag nagatiner na sa karon sa isa ka condo unit. Nagbakal man ini sang bagong apartment kag ginpahayag nga siya ang magatiner na sa abroad. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang sabay naman sa aton sining weather update na pinakauling lakat sang panahon mga kabombo, live and direct gikan sa Bombo Weather Center. Upod sa liwat sa kay Bombo Jairi de los Reyes. Bombo Jairi, come in. Bombo Jazz, makita diri sa satellite images nga ang tropical depression Maymay ang mahinay nga nagahulag padulong sa nabagatnan sa ibabaw sang Philippine Sea. Ang sentro sang bagyo ang ulihi nga nasiplatan nga yara sa 305 kilometers sa nasidlangan sang Baler, Aurora. Dala sini ang kabaskugon sang hangin nga nagadangat sa 45 kilometers malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagadangat sa 55 kilometros kada oras. Mabatsaga naman ang mamadlos nga hangin sa sulod sang 200 kilometros nagikan sa sentro sang bagyo. Yara sa karon sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 1 ang Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, Nueva Ecija kag ang extreme northern portion sang Quezon o kon ang General Nakar, Infanta lakip na ang Pulilio Islands. But silingon sila ang makaeksperyensya sang mamadlos nga hangin sa masunod nga 36 ka oras. Ang Isabela, Aurora kag Quirino ang makaeksperyensya sa maulanon nga kalangitan nga may mabaskog nga hangin tugas sang tropical depression Maymay. Ang Batanes, Cagayan, Apayao, Kalinga kag Ilocos Norte ang makaeksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga pag-ulan kag pagpanaguob tugas sang shoreline. Ang nabilin nga bahin sang Cordillera Administrative Region, nabilin nga bahin sang Cagayan Valley kag nabilin nga bahin sang Ilocos Region ang makaeksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga pag-ulan kag pagpanaguob tugas sang tropical depression Maymay kag shoreline. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sang pungsod ang makaeksperyensya sa magulugal-umon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob dala sang localized thunderstorms. Ang Northern Luzon ang makabatsyag sang mabaskog nga huyop sang hangin padulong sa naaminhan na sidlangan. Ang baybayon ang mangin mabaskog nga pagbalod. Ang nabilin nga bahin sang Luzon ang makabatsyag sang makasarangan tubtob sa mabaskog nga huyop sang hangin padulong sa naaminhan na katungdan. Tubtob sa nabagat na nakatungdan. Ang baybayon ang may kasarangan tubtob sa mabaskog nga pagbalod. Ang nabilin nga bahin sang pungsod ang makaeksperyensya sang mahinay tubtob sa makasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nabagat na nakatungdan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Para sa weather update, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Philippine Standard Time, 46 minutos na ang nakalipas sa takla 6 aga mga kabombo. Kag amoy atong pagdulong namon sa inyo sa mga nalalagko. Bag-o, mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw, Miyerkules, petsa 12 na kita sa bulan sa Oktubre, 2022. Kag sabayan sa aton sining Christmas countdown. Mayara na lang kita sang 74 ka daw. 74 days to go before Christmas. By the way, mga kabombo, sabahin sa aton si masunod nga programa ang Bombo Report 2nd Edition. Upod naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gyapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the Second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis. Ang ipadala sa aton kung sa aton sinimaukon nga mga tagpalamati. Pagabasaw ni Bombo Daniel Lecciones, aton siningan news analysis, may tigulo, encuentro. Pinapakakabuhi ang mapapas sa kalibutan. Tubtob nga mga tawo magpuyo sa katawhayan. Kagarot sang palibot daw hindi mapunggan
nagatag sang kalisod sa mga nalisdan. Inkwentro sa Mamaylan, nagbilin sang dako nga katalagman, mga residente sa Kakulba nagdinalagan. May mga baganihan nga nagserbis ang kabuhi, agod ang insurhensya mapunggan, mga New People's Army sa Nupayhan mapukan. Makaluluoy ang mga tao nga luyag ilang kuntani, magkabuhi isang normal. Apang nagakaulamid sa pagpagigbato nga hindi mo mahangpan. Ginarekrut bisan ang mga magagmay nga kabataan, agud lang pakigbatuan ang gobyerno nga wala man sang maayo nga pasingadtuan. Duha ka soldado ang liwat naman nga naghalad sang kabuhi. Agud mapunggan ang insurhensya kag mapierde. Mga baganihan nga nagsumpa nga handa magserbe, kabay pa nga ang ila sakripisyo hindi mauyang sa ulihi. Ang paglinaway halos wala sang katapusan. Ang pagbaslanay sa nupauntatan. Pila pa kakabuhi ang magkalapukan, antes mangpan ang mga gyera, padulong lang sa kalaglagan. Handom sa tanan ang palibot nga malayo sa kinagamo. Gani kalabanan, nagalaom nga montat na ang pagdumot, kag magpinalanggaanay ang mga tao. Madula na ang rebelyon kag terorismo nga nagapalala pa sa pag-antos sa mga ultimo. Magkabuhi na lang sang husto nga wala sang ginatapakan nga bisan sino. Ang ini ang pangunahuna pananawa naging padala ni Sahara May Relivo sa Inigaran, Negros Occidental. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucus. 7 minutos sa nabilin antes ang alas sa 7 saga. Welcome adri sa pagpapangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Miyerkules Petsa 12 sa bulan sa Oktubre sa mga 2022. Ikaduhang adlaw sang Miyerkules sa kadapulo nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupo dang niwalagad si Bombo Erdin Bayonita. Upda na kita asala sa 7 ang atak na sa mga aga sa dulong sa inyo sa dugang ka mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ni mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, kalakipan na sa Maya probinsya sa Negros Occidental. Tingob-tingob naman nagawa ang numero sa mga persona nga wanted sa ato nga kasuguan na Banwa nga muni ang naaresto sa ato na sining mga otoridad sa ginapatigayon ang pila man ka mga operasyon. Napatigayon ang service ang warrant of arrest bato kadre sa mga wanted person. Iba na dre mga most wanted person na bala depende na sa may classification sa ngato ng mga kapolisan. Tingo ba naman igawa, masobra na sa 4,000 ang numero sa mga nadakpa ng mga persona pinaagi sa service ng warrant of arrest. Sa piyakalinya breakdown na sini Bombo Carl may defensor sa report. Kamin. Yes, Bomberlin, sumasobra sa 4,787 ka mga most wanted person ang mga nadakpan sa kapulisan sa Western Visayas sa Bomberlin sa sulod sa Siyam ka bulan na Bomberlin. So, mayroon sang 4,787 ka wanted person, 766 diri ang nakategorize as the most wanted person, kag mayroon sang 4,021 ang under sa other wanted person na Bomberlin. So sa Negros Occidental, amo ini ang nakakuha sang highest number sang mga mayara sang naaresto. So mayara sang 275, ginsundan ini sang Iloilo Province nga mayara sang 144. Sa Bacolod City mayara sang 94, Capiz 68, Antique 65, Aklan 54, Iloilo City 40, kag ang Regional Criminal Investigation mayara sang 18, Guimaras mayara sang 7, kag ang Regional Mobile Force Battalion 6 mayara sang isa Bombo Erdin. So sa other wanted person naman ang pinakadamo amo ang Negros Occidental nga naka-record sang 2,145 Bombo Erdin, kag ang Bacolod City naka-record sang 345 Bombo Erdin. So pati maala na ba mo Carl nga aktibo ang aton nga mga kapulisan diri sa may Negros Occidental kaya kadamo gid sa mga nadakpan. Yes, Bomberlin, no? So imagine ang Negros Occidental gid amo ang permi gini Bomberlin, no? Sa kada kulang taon nato ng records ang Negros Occidental amo gid ang mayara sa pinakadamo nga mga nagkaladakpan, especially sa wanted person Bomberlin. Oo, kay bisan na pa sa mga implementation balan sadto sang gun ban kadamo man ya sang mga nadakpan diri sa aton sa Negros Occidental. In fact, kita ang nagapanguna man
Yes, sakto ginaabong Berlino sang ginapatigayon ang gun ban antes ang eleksyon no no during election na Bomberlin ang Negros Occidental man ang naka-record kagang Negros Occidental man ang naka-record una nga nagbayular sa gun ban Bomberlin. Maran mo kon na jutay ang mga naaresto duha man na nakabagay. It's Yes. either why ginban niya sa nag-violate or why may nagadakop. Yes, sakto gidabong Berlin no te ang Negros Occidental mo pinakadamo and then yung sundan man ini sang Iloilo province Bomberlin. Okay, sige. Mama Carl, thank you, Gid. Bomberlin na may nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carlimay Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas na Assistant Overall No. 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bumbo Carla May Defensor. Ato na silang commendation sa aton ng mga otoridad nagkabay pa nga magpadayon na labi na sining kampanya balado bato ka sa illegal nga druga. Iba na binandera, tiyara naman na sila sa may prisuhan because it's either wala sila nakapiyansa or non-bailable ganyang ilang sining nga kaso. So wag ginabasa na lang da sa ila sa detention na facility mismo ngati sila ang mayara na sa mandamiento de arresto. 2 minutos sang nabilin, anta sa alas 7 sa aga, standby kamo, magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Kunang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sa Bangod po si Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayong araw ay Miyerkules, Oktubre 12, taong 2022, 74 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ilang klase sa mga paaralan sa Luzon sinuspindi na rin dahil sa bagyong Maymay. Ilang flights naman kansilado ngayong araw dahil pa rin sa epekto ng Tropical Storm Maymay. Ganitong naturang bagyo posibleng mag-landfall na lamang bilang isang low pressure area sa Aurora. Lakas ng hangin na panatili pa rin sa nakalipas na magdamag. Ang Magat Dam naman nakatakdang buksan ang isang gate mamayang hapon dahil pa rin sa bagyong Maymay. Ayon yan sa National Irrigation Administration. Iba pang mga balita, itong oil price hike asahan muli raw sa mga susunod na linggo ayon sa Department of Energy. Samantala, ang mga gustong mag-abroad, pinag-iingat ng Department of Migrant Workers matapos ipasara ang illegal recruitment agency sa Makati. Itong direktor naman ng Philippine National Police sa Iloilo sinibak daw dahil sa mabagal na pag-usad pa rin ang paglutas ng mga serye ng patayan. Sa ating international news, si King Charles III nakatakdang koronahan sa buwan ng Mayo sa susunod na taon. At ang Thailand naman naghigpit sa pagbili ng mga baril at pagbabantay sa mga gumagamit ng iligal na droga kasunod ng mass shooting sa daycare center. At sa atin pong sports balita, ang Pilipinas magpapadala ng mahigit 800 atleta para pa rin sa 2023 Southeast Asian Games.
At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Puna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nag-anunsyo na po ang ilang lokal na pamahalaan ng suspensyon ng klase po dahil pa rin sa epekto ng bagyong Maymay. Narito po yung mga class cancellations para ngayong araw, October 12, 2022 sa Aurora Province. Lahat po ng level. Sa Cagayan Province naman, particular dito sa Alacapan, lahat ng level sa public at private schools. Sa Claveria, elementary at high schools, sa public schools. Sa Enriles, sa Cagayan pa rin po, lahat ng level sa public at private, maging itong face-to-face at online. Sa probinsya naman ng Isabela, sa Santiago City, lahat ng level sa public at private schools. Sa Nueva Ecija Province po, lahat ng level. Samantala sa Quezon Province, sa Infanta, suspendido ang classes sa kindergarten hanggang grade 12 sa public at private. Sa Polillo, ang kindergarten hanggang grade 12 sa public at private schools. Sa Rial, itong kindergarten hanggang grade 12 sa public at private schools. Kung maalala, sa ilalim ng Department Order ng Department of Education o DepEd, ang klase sa lahat ng antas at trabaho sa mga pampublikong paaralan ay otomatikong suspendido kung isa sa ilalim ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAG-ASA ang lugar na kinaroroonan nito sa Tropical Storm Signal number 1, number 2, 3, 4 o 5. Gayon din kung ito ay nasa ilalim ng yellow, orange o red rainfall warning o itong flood warning. Ang mga local chief executives naman at maging ang mga school heads ay maaari umanong magdesisyon ng magkansela ng klase kung malakas itong ulan, hangin at may pagbaha sa kanilang lugar kahit hindi sila sakop ng warning po ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Samantala, nag-anunsyo ngayon ang Manila International Airport Authority ng kanselasyon ng mga flights ngayong araw sa Flight Advisory number 1 na inilabas ng kagawaran ngayong October 12. Ang mga kanseladong flights dahil sa masamang lagay ng panahon ay ang PAL Express 2P, 2932, 2933. Ito yung Manila to Basco at Basco to Manila. Posible namang may mga flights pang kanselahin kapag patuloy ang hindi magandang panahon. Bombo Weather Update. Samantala, itong bagyong Maymay ay posibleng maglandfall na raw bilang isang low pressure area sa Aurora at ano kaya itong lakas pa rin ng hangin at syempre yung lakas ng bagyo sa buong magdamag. At nasa Bombo Weather Center si Bombo Dennis Hamito. May hatid tayong good news sa Bombo Gerald sapagkat yung binabantayan nating bagyong Maymay na ngayon ay nananatili sa loob ng Philippine Area of Responsibility at inaasahan na lalapit pa ng husto sa bahagi ng Aurora Province ay inaasahan ang unti-unti nitong paghina sa mga darating na oras. Pero kung kahapon, dalawang binabantayan nating bagyo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, meron na tayong 3 weather system na binabantayan. At unang-una na, itong bagyong Maymay. Ang pangalawa ay yung bagyong tatawagin nating bagyong Neneng. Pero nitong nakalipas lamang na magdamag, isa pang low pressure area ang namataan ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration dito sa may bahagi ng West Philippine Sea. Ang natura nga namumong sama ng panahon, posible din naman na makalabas ng Philippine territory sa mga susunod na oras. Pero inaasahan na ito'y magde-develop bilang isang ganap na bagyo. At antabayan na natin ang data tungkol pa rin sa naturang namumong sama ng panahon upang ito ay ating matutukan kung may epekto nga ba sa Pilipinas o wala. Pero sa ngayon, wala itong direktang epekto sa ating bansa. Ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, ng ating data ukol pa rin sa bagyong Maymay. Ang sama ng panahon na ating binabantayan o itong bagyong Maymay ay nasa layong 305 kilometro sa silangan niyan ng Baler, Aurora. Inaasahan na ito'y lalapit pa ng husto sa kalupaan ng Aurora Province, ngunit posible nga ang kanyang paghina
bilang isang low pressure area. Ibig sabihin, ang interaction niya sa lupa ay nandyan at posibleng makaapekto sa naturan sama ng panahon. Ang pagkilos ng bagyong ito ay napakabagal. Southwestward ang kanyang direksyon. Ibig sabihin, mas pababa pa ang kanyang pag-usad sa nakalipas na mga oras. Ang taglay na lakas nito ay nasa 45 kilometers per hour near the center at yung kanyang gustiness o yung pagbugso ng hangin ay umaabot naman ng 55 kilometers per hour. Ito naman, ang mga lugar na nasa ilalim pa rin ng signal number 1, mga kabombo, mga Kastar Nation, ay ang lalawigan ng Isabela, yung Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora at Nueva Ecija, pati na yung extreme northern portion ng lalawigan ng Quezon. Particular dyan, yung General Nakar, yung Infanta, kabilang na yung Pulilio Islands. So ang mga lugar na ito ay makakaranas ng mga pag-ulan pa rin sa mga susunod na oras hanggat hindi nalulusaw ang bagyong Maymay na ngayon ay nasa Philippine territory. Ipakita naman natin yung tracking ng naturang sama ng panahon. At ito mga kabombo, mga Kastar Nation, yung magiging takbo ng naturang bagyo ay inaasahan na magpapatuloy sa southwestward direction o west-southwestward direction. At ibig sabihin, medyo pababa ng konti kumpara dun sa dati niyang takbo nitong nakalipas na mga araw. So as of kanina, ay ito'y nasa 305 kilometers east of Baler Aurora. Pero ito ay kung lalapit pa ng husto, magiging isang low pressure area. Makikita sa mga simbolong ito na ating inilagay bilang palatandaan na mula sa D. Ang indikasyon kasi, yung D ay tropical depression, isang mahinang klase ng bagyo. Habang itong letter L na ngayon ay palatandaan ng isang low pressure area. Pagka ito'y nagpatuloy pa sa paglapit, magkakaroon siya ng interaction sa lupa at hihina ang puwersa ng naturang sama ng panahon. Muli nating ipapakita yung tatlong weather system, mga kabombo, mga Kastar Nation, na ating natunghayan kanina. So ito yung bahagi ng mga sama ng panahon na ating babantayan. So tatlo, mga kabombo, mga Kastar Nation, seryosohin natin ang pagtutok dito sa mga development ng naturang weather system sapagkat direkta o hindi man direkta ay posibleng makaapekto pa rin sa ating mga kababayan. Bombo Dennis. Yes, Bombo Gerald. Yung pag-usad ngayon ng bagyo sa kanyang trajectory sa ngayon, kung yan pa rin yung bilis sa Bombo Dennis, ano yung eksaktong oras or yung pagtaya na paglandfall nito bukas, Bombo Dennis? Well, ito nga, Bombo Gerald, dahil siya ay halos hindi kumikilos sa nakalipas na magdamag. Actually, mula pa kahapon, halos hindi siya kumikilos. Ang tendency ay magkaroon ng pagbabago dun sa bagyo. At dahil nga dun sa naturang pangyayari, ay inaasahan na magiging low pressure area na lamang. So kung mangyayari itong forecast ng latest forecast ng Pag-asa ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration, ay hindi na siya maglalandfall bilang bagyo, kundi isang low pressure area na lamang. So hindi siya kabilang doon sa mga maglalandfall na bagyo, kundi maglalandfall pa rin. Pero siya ay isang low pressure area na lamang, Bombo Gerald. Ganun din ba yung mangyayari dyan sa isa pang na mataang sama ng panahon, Bombo Dennis, yung mangyayari dito sa bagyong Maymay, or hindi pa masasabi dahil sobrang layo pa, Bombo Dennis? Well, nakikita natin yung posibilidad ng magiging takbo. Itong nasa medyo malayo pa, nasa labas pa ng Philippine territory. Yung tatawagin natin yan bilang bagyong Neneng. Yan ay kung hindi Huwebes o Biyernes ay papasok yan sa ating Philippine territory. Pero ang nakikita natin na posibilidad ay tataas yan dun sa ibabaw ng extreme northern Luzon ang magiging takbo niyan at hindi direktang tatama sa lupa, lalo na dito sa mainland ng Luzon ay kumbaga medyo ligtas tayo sa direct hit ng naturang tatawagin natin bagyong Neneng, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Okay, eto muna, sigurista na talagang mga nanay. Kaya naman, for their anak, game sila sa mga tulong sa Health Plus Proper Diet and Exercise. Ang Jeriper Tangkad Sagad ay may CGF, may Turin at may Lysine. Ang CGF, ito yung tulong para sa height. Yung Turin, tulong naman para sa eyesight. At yung Lysine, tulong yan para sa katawan. May Jeriper Drops for Babies, Syrup for Kids, at PGM for Teens.
Cherry Fur, tangkad sagad, available in leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Cherry Fur ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa iba pang mga balita po, pero kaugnay pa rin ito dito sa Bagyong Maymay, nakatakda raw buksan nitong Magat Dam sa Isabela yung isa sa mga water gates nito bilang paghahanda pa rin sa heavy inflow dahil pa rin sa Tropical Depression Maymay. Ayon nga sa National Irrigation Administration, ang gate ng dama ay bubuksan mamayang hapon. Nasa 1 metro naman daw itong gate opening at mayroon approximate discharge ng 200 cubic meter per second. Ang Bagyong Maymay ay posibleng mag-landfall nga bukas. Naghahanda na rin ang iba't ibang ahensya ng gobyerno sa Northern Luzon dahil na rin sa asahang magiging epekto ng naturang sama ng panahon. Mamaya, mayroon pa po tayong update kaugnay pa rin dito sa pagbubukas ng Magat Dam sa isang gate ng naturang dam. Samantala naman, matapos may talang ilang kalsada ang isinara dahil pa rin sa mapag-ulang dulot ng sama ng panahon, nagpaalala ngayon ang Department of Public Works and Highways sa posibleng malalang epekto ng pag-ulan. Una nang sinabi ng kagawaran na ang Bagyong Maymay ay nagdulot na ng insidente ng landslide na nakakaapekto sa mga kalsada na nagkokonekta sa mga probinsya ng Quezon at ng Aurora. Sa inilabas na advisory ng Department of Public Works and Highways Quirino District Engineering Office, may na-monitor na major landslide sa may Disimungal, Nagtipunan, Quirino na nakakaapekto sa daloy ng trapiko sa lugar. Kung kaya't isinara na ang kalsada na nagkokonekta sa Quirino at Aurora dahil sa landslide at rockfalls mula sa mga kabundukan. Nakapagtala din ang kagawaran ng pagguho ng nasa 91 meters ng bahagi ng bundok sa may Section 4 ng ginagawang kalsada. Nagbabala naman si Department of Public Works and Highways Regional Director Numer Abel Canla sa publiko na iwasang dumaan sa nasabing kalsada dahil sa biglaang pagkahulog ng mga bato. Agad namang inatasan ng opisyal ang district equipment at maintenance crew para sa clearing, traffic manning at monitoring habang isinasagawang assessment sa lawak ng pinsala. Bombo International News. Nakatakdang gawin sa May 6, 2023 ang coronation ni King Charles III. Inanunsyo ng Buckingham Palace na ang 73 years old na hari ay formal na makoronahan sa Westminster Abbey ng London. Kasunod ng mahabang tradisyon, 900 years na ang nakalipas. Kukoronahan din ang asawa ng monarch na si Queen Consort Camilla, 75 years old. Ang May 6, ito rin ang ika-4 na karawan ng apo ni King Charles III na si Archie, ang anak ni Prince Harry at ng kanyang asawang si Meghan. Ang koronasyon ay magpapakita sa papel ng monarko ngayon at sa hinaharap habang nakaugat na ito sa matagal ng tradisyon at pageantry. Kung maalala, agad naging hari si King Charles III nang mamatay si Queen Elizabeth II noong September 8. Siya rin ang pumalit bilang pinuno ng estado ng 14 na bansang Commonwealth, kabilang ang Australia, Canada at New Zealand. Ang reyna na 96 years old ay pumanaw sa Scottish Estate, Balmoral pagkatapos ng 1 taon ng paghina ng kanyang kalusugan. Siya ay nasa trono sa loob ng 70 taon. Sa mga sandaling ito po, makakasama na po natin si Partido Federal ng Pilipinas Secretary General Thomson Lanchon, dating general ng PNP. Magandang umaga ng Bangag Sapa. Sir Lanchon, live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Medyo nagkakaroon ng problema dito sa ating linya ng komunikasyon. Muli, magandang umaga po, General Lanchon. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Opo, malakas na ba ang signal ko, Bombo Gerald? Okay. Ayan, okay na po. Naimbag Agsapa, magandang umaga po. Naimbag Agsapa ka daw amin na po. Kita... Opo. Siatmet, naimbitahan kita yung programa nyo. Naimbitahan ako sa inyong programa ng Bombo Radio. Malala ko nung regional commander ako ng Cagayan Valley. Ako'y palaging naimbita sa Bombo Kawayan. At ang nasa anchor nun yung babae. May naging governor ng Isabela. So anyway, ako'y nagpapasalamat at tayo bumabati po sa inyo ng isang magandang umaga.
General, may lumabas na mga report na plano na raw ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na putulin yung pagkikipag-ugnayan dito sa Partido Federal ng Pilipinas at magtatayo ng sariling partido. Totoo pa po ba ito, Secretary General? Hindi po totoo yan. Pinahubulaanan yan. Nung kami nagpulong po ng ating mahal na Pangulo, ang anong National Chairman ng Partido Federal ng Pilipinas at ako naman po ang National Secretary General. Kasama po ang aming Pangulo, ang incumbent Governor Reynaldo Tamayo Jr. ng South Cotabato. At sa aming pagpupulong ngayon ay ang tagubilin ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ay paitingin, palakasin, i-organize ang Partido Federal ng Pilipinas at gawing dominant political party in the next 6 years. Yung sinasabing may naganap na pagpupulong sa Palasyo ng Malacanang kasama yung mga mambabatas para pag-usapan itong naturang issue. May naganap ba talagang pagpupulong doon po sa Malacanang, Secretary General Lanchon? Wala po kaming ulat tungkol doon. Ang nangyari po, nagpulong po ang Mindanao Partido Federal ng Pilipinas Island meeting sa Tupi, South Cotabato. At ngayon pong October 15, ay doon naman po sa Cebu, sa Visayas Island Group ng Partido Federal gaganapin po sa Cebu City. At sa November 11, yung Luzon Partido Federal Island Group. So, tuloy-tuloy po ang aming ginagawang pagpupulong upang ganapin naman yung tagubilin natin mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na paigtingin at palakasin ang ating hanay. At sa katunayan, nung isang mga 3 linggo na nakalipas, ay sumumpa ang bagong gobernador ng Camarines Norte, si Governor Dong Padilla, ang buting nakatantang kapatid ni Senator Robin Padilla sa Senado. At nung nakatatlong araw na nung Sabado, yun namang gobernador ng Albay, si Governor Noel Rosal, kasama po yung 4 na kanyang maigiting na mayor, kasama po ang mayor ng Legazpi City. At may pag-uusap po kami ni Dax Cua. Sino po ba si Dax Cua? Siya po ang gobernador ng Quirino Province. At siya po ang chairman ng ULAP. Ang ULAP, ang United o Union of Local Authorities of the Philippines. Yan po ay kasama po dyan sa hanay na yan ang Provincial Governors League of the Philippines na ngayon ay pinamumunuan ng aming Partido Federal National President Governor Tamayo Jr. At ang Municipal Mayors League of the Philippines na dating pinangungunahan ni Governor Chavit Singson, na mayor ng Bigan noon, at yung Councilors League of the Philippines at yung Barangays League of the Philippines. Lahat po yan ay humahanay sa Partido Federal ng Pilipinas. Ng aming National Chairman ay ang 17th President of the Republic of the Philippines, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Opo, itong aking partner, si Bombo Jane, may katanungan din po sa Secretary General Lanchon. Go ahead, Bombo Jane. Sir, may lumabas ding report na labis daw na ikinagalit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang plano ni Pangulong Marcos dahil sa pag-recruit nito sa PDP Laban stalwart sa kanyang partido. Ang dating Pangulo ang chairman ng PDP Laban po. Yun po naman PDP Laban, nagbigay po ng pahayag sa pangunguna po ng ating butihing dating Pangulong Rodrigo Duterte na kung ano man ang mga issues ng concern ay sila po ay susuporta at kung meron naman mga suhestyon ay bibigay nila sa mahal nating Pangulong Ferdinand Marcos. Patuloy pa naman ang aming ugnayan. Sa katunayan po, kami naman po magpupulong ng bago nilang Pangulo ng PDP Laban, ang dating Governor ng Palawan at ngayong Congressman Don Pipito Alvarez ng Palawan. At patuloy aming ugnayan upang paigtingin natin, palakasin, tulungan natin ang ating mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ng buong bansa para maganap ang isang tahimik, maunlad at progresibong bansang Pilipinas. Opo, so walang katotohanan itong mga lumutang na issue na yan, Sec-Gen Lanchon. Yun po yung paglilinya po ngayon. Tama po yun at dapat malinawan nating mga mamayan at patuloy. Ito ng nakalang halalan, itong Partido Federal, nakahalal ho kami ng
5 congressman, 4 na gobernador, 318 na mga councilors, 3 city mayors, at isang party list, yung Angat Party List, dyan po sa South Cotabato. Opo, sa ibang issue naman po, syempre maraming pumuri at may mga nagpahayag din ng kanilang pagkadismaya dito sa 100 days ng Pangulong Marcos sa pwesto. Ano naman po yung rating nyo sa kanya dito sa unang 100 araw sa opisina po, Sec Gen Lanchon? Ibigyan po siya ng rating ng 7.5. Sana bigyan pa siya ng lakas ng ating mga Panginoon at sigla upang matupad niya yung kanyang mahangarin para sa bansang ito para mapaunlad. Unang-una dyan, 100 days. Yan naman may, kwan lang naman yan hinango yan sa mga American system of governance. Dapat po ang ating pag-ambatayan yan, mahabang panahon po yan, 6 na taon, di ba? So hindi pa ma-determine kung ano pa talaga yung ano. Pero sa una, kagaya ng economic team niya, napakalaga yun. Ngayon, ang daming pinagtutunan ng pansin na siya naging kalihim ng Department of Agriculture, Food Security. Noong kami nasa unang state visit sa Jakarta, noong September 1 na yun, kasama po ako sa pagpupulong ng mga pag-angkat ng fertilizer at mga urea para tulungan ang ating magsasaka. At kaya naman binibigyan ng din at pansin, hindi lamang na ating bansa, tumutulong din ang bansang Indonesia. Opo, at huli na lang po, syempre, mayroong mga bumabalot din, may mga batikos, lalong-lalo na yung panonood ng Pangulo dito sa Grand Prix at yung pagbaba sa pesto, itong pagre-resign ng kanyang gabinete. Ano pong masasabi nyo dito, Sec Gen Lanchon? Hindi naman po pagre-resign sa kanyang mga kabinete, yun po yung natutuon sa mga salubin nung nag-resign. May sarili-sarili silang pananaw, pag-iisip, karir po nila yun Kung anong kanila magiging landas sa politika, desisyon po nila yun. So, ganun po yun. Yun naman pagpunta sa pagpuna, doon sa kausap niya sa ating mga ibang mga negosyante po doon, at pinagpapatuloy pa rin yung tulong ng inihingi niya na mag-invest. Kailangan po natin ng foreign direct investment sa Pilipinas. Dahil kailangan po yan ng ating pangkabuhayan. At kagaya ng aming hanay, Partido Federal ng Pilipinas, hindi po yan partido ng mga elitista. Partido po yan ng magsasaka, mahingisda, or Overseas Filipino Workers International. Meron po kaming 80 chapters worldwide, pati sa Moscow, meron po kami doon, mga 9,000 Filipinos po nandun. Sumumpa po yan sa akin, ginamit ko po yung via Zoom, kaya mahirap dahil iba-ibang mga time zone po yan. Ngunit nandyan po sila. At nagbigay po ng 1.7 million votes ang overseas workers natin. Kaya ang hanay namin, ito'y samahan ng mga ordinaryong Pilipino, katulad mo rin, Bombo Gerald o Bombo Jane. Tulong-tulong ho tayo. Dahil ito po'y dapat mapaunlad, napaigting natin ang kaunlaran ng ating mahal na Pilipinas. With that, Partido Federal ng Pilipinas, Secretary General, General na siya, dalawang General, Thomson Lanchon. Magandang umaga po ulit at salamat sa oras na ibigay sa Bombo Radio. Maraming po salamat. Mabuhay ang Pilipinas, mabuhay po ang Bombo Radio. At sa ating pagpapatuloy, ilang mambabatas umapila sa gobyerno na itigil na ang operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator sa bansa. Salot ang dulot nito at hindi sulit sa bansa. Alamin ang detalye sa report ni Bombo, Annalise Soberano. Nananawagan si Surigao del Norte Representative Robert Ace Barber sa gobyerno na pakinggan ang panawagan ng mga senador at kongresista na ihinto ang operasyon ng POGO o Philippine Offshore Gaming Operators sa bansa. Ayon kay Barbers, mas mabigat ang pinsalang idudulot ng POGO sa moralidad ng mga Pilipino at sa lipunan kumpara sa benepisyong dulot nito. Paglilinaw ng mambabatas, hindi naman ito nilalahat pero ang POGO ang tila naging ugat na naglikha at nagdala ng bisyo at krimen sa ating bansa. Partikular na binanggit ni Barbers ang mga insidente ng kidnap for ransom, prostitution, murder, extortion, online scamming tulad ng phishing at email spoofing, illegal drugs, money laundering, human trafficking, graft and corruption at iba pa. Ipinunto rin ni Barbers na bawal sa China ang online gaming o kahit anong sugal, kaya nakakadismaya na pinapayagan sa Pilipinas ang POGO. Inihayag ni Barbers
workers. Batay sa nakuha nilang impormasyon, ang Pogo din ang nagsisilbing daan para makapasok sa bansa ang mga prostitutes mula sa China, Myanmar, Malaysia at Vietnam na nagpapanggap na Pogo workers. Dismayado din ang mambabatas na hindi naman nakamit ng sinasabi ng PAGCOR na aabot sa 70 billion pesos o higit pa ang maaring koleksyon ng pamahalaan sa Pogo. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Robert Ace Barbers. Hindi rin nangyari yun. No? Bagkus, ang nangyari ay dumami ang krimen na kung saan ay involved. No? Karamihan sa krimen na nangyari ay involved itong mga Chinese na pumasok dito, una bilang turista, and then later on, pagka-expire ng kanilang visa, sila ay pumasok na as a Pogo worker. So ako hindi sang-ayon na ito ay pagpatuloy. Siguro dapat pag-aralan, pag-isipan at kung maaari Samantala, para naman kay Manila Representative Bienvenido Abante, salot, hindi sulit ang makukuha ng gobyerno mula sa operasyon ng Pogo. Ang pahayag na ito ni Abante ay makaraang ibinunyag ni Senate President Juan Miguel Zubiri na ang Pilipinas ay blacklisted na ng People's Republic of China dahil sa pananatili ng Pogo sa ating bansa. Ayon kay Zubiri, ipinaalam ito sa kanila mismo ni Chinese Ambassador to the Philippines, Wang Xilian. Pagbibigay diin ni Abante, ang nasabing pahayag ay lalo lamang pinapalakas nito ang panawagan na ipagbawal ang operasyon ng Pogo sa ating bansa. Partikular din tinukoy ni Abante ang datos mula sa Department of Tourism noong 2019 kung saan umabot sa 8.26 million ang dayuhang turista ang bumisita sa bansa, kung saan 21.1% o katumbas ng 1.74 million ay mula sa China. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa kabila naman ng panawagang ipahinto itong operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators, lumaki raw itong bilang ng mga Pinoy na nagtatrabaho sa naturang industriya at malalagpasan na po nila itong bilang ng mga dayuhan na nagtatrabaho sa nasabing sektor. Ito ang inihayag po ng Association of Services Providers and Pogos o ASPAP na si spokesperson Attorney Michael Danganan sa patuloy na pagdinig ng Pogo industry. Itong ASPAP ay binubuo ng 16 na PAGCOR license Pogos at 68 service providers at may kabuang nagtatrabaho na 23,118 Filipinos at 17,130 foreign nationals. Sabi ni Danganan, ang kakayahan ng mga Filipino na agad na makapag-adapt ay siyang dahilan ng pagtaas ng bilang ng mga Pinoy na nagtatrabaho po sa Pogo industry. Ayon pa kay Danganan, kasalukuyang nagtatrabaho ang mga Pinoy sa iba-ibang kapasidad tulad na lang po ng pagiging translator, engineers at project managers. Hindi pa rin matitigil ang kalbaryo ng mga motorista hanggang sa susunod na linggo dahil malaki ang posibilidad ng muling pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Sinabi ni Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad na maaring mangyari ito kung patuloy ang banta ng Organization of the Petroleum Exporting Countries na bawasan ng 2 milyong bareles kada araw ng kanilang produksyon ng langis sa buwan ng Nobyembre. Wala rin itong idea kung hanggang kailan ang mararanasang oil price increase at kung magkano ang idadagdag sakali. Magugunitan nitong pinakahuling oil price sa mayroong 6 pesos and 85 centavos ang idinagdag sa kada litro ng diesel, habang mayroong 1 peso and 20 centavos sa kada litro ng gasolina at 3 pesos and 50 centavos sa kada litro ng kerosene. Samantala, dumipensa naman agad itong National Capital Region Police Office sa sobrang dami po ng mga pulis na nasa 10,000 itong kanilang ide-deploy sa mga pampubliko at pribadong sementeryo sa pagdiriwang ng All Saints Day o yung tinatawag na UNDAS. Ayon kay National Capital Region Police Office spokesperson Lieutenant Colonel Dexter Versola, hindi pa kasi kasama sa bilang itong mga force multipliers gaya ng tanod, security guards at civic volunteer organization.
Pero kailangan daw ng mahigpit na seguridad at ang buong deployment ng mga pulis ay magaganap isang araw bago itong undas at libu-libong katao ang inaasahang bibisita sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay sa mga sementeryo dito sa National Capital Region. Sa Quezon City, sinabi ni Police District Director Brigadier General Nicolas Torre III na magde-deploy sila ng hindi bababa sa 4,000 pulis para sa undas. Sinabi po ni Versola na magtatayo rin sila ng 7 rolling police outposts sa mga sementeryo. Bukod sa mga sementeryo, sisiguraduhin din ng pulisya ang iba pang lugar ng convergence tulad ng mga simbahan, mga mall at mga terminal ng publikong transportasyon. Pinaalalahanan ng pulisya ang publiko na sundin pa rin itong protocol dito sa COVID-19 tulad ng pagsusot ng face mask sa mga matataong lugar. Ang National Irrigation Administration Magat River Integrated Irrigation System magsasagawa ng preemptive release ng tubig mamayang hapon. May karagdagang pag-uulat ang Bombo Radio, Kawayan. Yes, Bombo J, nararanasan ngayon sa Isabela ang mahinang pag-ulan at wala namang hangin kaugnayan ng bagyong Maymay. Samantala, nag-aanda na nga ang Nia Maris sa magiging epekto ng bagyong Maymay at sa naging panayam nga ng Bombo Radio Kawayan, Helio Michael Dimoloy, ang Acting Department Manager ng Nia Maris, na mayroon ng pabatid sa kanilang pag-asa na magsasagawa ng preemptive releasing mamayang alas 4 yan ng hapon. At kapag nagkakaroon ng preemptive release, Bombo Jane, ang initial na 1 meter opening ay nasa 200 cubic meters per second ang outflow. Pero maaari pa rin magdagdag o kaya naman ay magbawas ng ipinapalabas na tubig ang Nia Maris. Depende sa lakas ng ulan na dala ng bagyong Maymay. Ang water elevation ng Magat Dam ngayon ay nasa 187.41 meters na sa kumpara yan kahapon ng umaga na nasa 187.62 meters. Kaya pakinggan muna natin ang bahagi ng naging pahayag ni Bombo si Engineer Helio Michael Dimoloy. Yes po, yun nga, may inaasahan po tayo mga darating na bagyo, si bagyong Maymay. So meron na tayong mga advisory galing sa Pag-asa na ito, magdudulot siya ng mga pag-ulan. So tayo naman ay naghahanda na Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Pilina, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Bombo Jason? Yes, Bombo Gerald? May naranasan na ba ngayon mga pag-ulan dyan dahil pa rin din sa epekto ng bagyong Maymay at posible ba na talagang magbukas sa itong Magat Dam mamayang hapon ng tubig dyan dahil mabagal yung pag-usad ng bagyo? Dito sa Kawayan City ngayon, Bombo Gerald, mahina lamang yung pag-ulan. Pero hindi pa natin malaman kung doon sa mga watershed areas ng Magat Dam malalakas yung pag-ulan, lalo na dyan sa bahagi ng Nueva Vizcaya, sa Ifugao, na mismong watershed areas ng Magat Dam, Bombo Gerald. Okay, Bombo Jason? Yes, yan muna ang balita mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Ako, si Bombo Jason Pilina, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Yung mga gustong mag-abroad, pinag-iingat po ng Department of Migrant Workers matapos ipasara itong illegal recruitment agency sa Makati po. At sa ating international news, si King Charles III nakatakdang koronahan sa Mayo sa susunod na taon, habang itong bansang Thailand naghigpit sa pagbili ng mga barila at pagbabantay sa mga gumagamit ng illegal na droga, kasunod na rin ng mass shooting sa daycare center. At sa ating sports balita po, ang Pilipinas magpapadala ng mahigit 800 atleta para pa rin sa 2023 Southeast Asian Games. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! DG, SB, give the SB Combo Craze a try. Large coffee and classic donut. 99. Style, premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and Bonwich. 140. Just dunking yan, had a rice choco. 120. Shoken. Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Craze a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 1473090 series of 2022.
Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Viva, Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva, Senyor Santo Niño! Viva, Senyor Santo Niño! Viva, Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Pinag-iingat ngayon ng Department of Migrant Workers sa mga gustong mag-abroad na mag-ingat ang mga ito dahil sa mga naglipanang illegal na recruitment agencies. Kasunod na rin ito ng pagpapasara ng Department of Migrant Workers sa isang immigration consultancy firm sa Makati City dahil umano sa illegal recruitment operations. Sinabi ni Department of Migrant Workers Secretary Susan Toots Ople na nag-aalok umano ang ipinasarang kumpanya sa mga aplikante ng trabaho sa iba't ibang bansa. Kabilang narito ang South Korea at Canada. Modus daw ng naturang agency na maningil ng placement fees mula 80,000 pesos hanggang 200,000 pesos sa bawat aplikante. Personal pang pinuntahan ni Ople kasama ang Makati City Police ang naturang consultancy firm sa may San Lorenzo upang ipatupad ang closure order. Sinabi ni Ople na hindi raw lisensyado ng Philippine Offshore o Philippine Overseas Employment Administration ang ahensya at nangongolekta pa ng mga resumes ng mga workers. Nalaman umano ni Ople ang illegal na gawain ng kumpanya mula sa sumbong ng Philippine Labor Attaché sa South Korea. Dahil dito sinabi ni Ople na kapag ang offer too good to be true ay karaniwang hindi ito totoo. Kasunod nito muli namang nagbabala si Ople na zero tolerance ang ipapatupad ng gobyerno sa lahat ng illegal recruiter. Ang naturang kumpanya sa Makati ang ika-4 na umano'y illegal recruitment agencies na ipinasara ng ahensya. Samantala, naglunsad naman ng investigasyon na itong Land Transportation Office kung paano nakapagrehistro pa itong mga sasakyang hindi naligtas bumiyahe sa kalsada. Sinabi po ni LTO Chief Assistant Secretary Chofilo Guadis III na nakipag-ugnayan ito sa lahat ng mga LTO offices sa bansa para matiyak na hindi na makakapagrehistro itong mga sasakyang hindi ligtas bumiyahe. Pagtitiyak din ito na naghihigpit ang mga ito sa pagrerehistro ng mga sasakyan. Handaan niya nitong panagutin ang mga opisyal nito na nagpapalusot ng nasabing sasakyan na hindi naman dapat iparehistro. Samantala naman ang Commission on Human Rights ang ayon na dapat mabigyan pa ng trabaho ang mga senior citizens. May pag-uulat si Bombo Javino Galang. Kinampihan ng Commission on Human Rights o CHR ang panukalang pagkuha sa mga senior citizens na makapagtrabaho. Ayon kay CHR Chairperson Richard Palpalatok na mayroong karapatan ang mga may edad na makapagtrabaho. Nakikipag-ugnayan na rin ang CHR sa grupo ng mga senior citizens para mabalangkas ang batas sa pagbibigay ng trabaho sa mga may edad na. We are aware that older persons can and may still contribute in labor and professional services, whether formal or informal, paid or unpaid. While the prevailing stereotype on the stages of life places older persons in retirement, it is undeniable that the paradigm has shifted. Many older persons continue to work or want to rejoin work for various reasons, out of necessity or otherwise. We can learn valuable lessons from other countries in this regard. Older persons in other countries, despite their age and the challenges of old age, are not deprived of employment. They are given access to works suitable to their age, physical challenges, and competencies. Admittedly, the jobs that are made available to them are limited considering the demands of given employment. However, what is important is that opportunities for gainful employment
and to remain productive members of society are still open. From the human rights perspective, the right to work and access to labor is essential for realizing other essential human rights. It forms an inseparable and inherent part of human dignity, especially for older persons. The opportunity to work and having access to income-generating activities are essential to live an independent life. Una dito, isinusulong din ng grupong Senior for Seniors Association Incorporated na dapat tanggalin ang mga diskriminasyon sa mga may edad na kaya pang magtrabaho. Ayon kay Floro Francisco, ang Pangulo ng Senior for Seniors Association Incorporated, na gaya ng ibang mga bansa ay nabibigyan ng tsansa ang gaya nilang may edad na makapagtrabaho pa. Maraming mga kumpanya ngayon, there are many companies who have seen the value of hiring senior citizens. And this is now being used in rebranding many of prominent and progressive companies that decide to hire seniors. There is an advantage to hire seniors because seniors have skills and experience. They have a strong work ethic. They are more focused on the job. They are more reliable. They take fewer days off. Most of them are team players. They can thrive in multi-generational workforce. They have a huge network of allies and friends built over the years. They have knowledge of the business compared to upstarts. They can overcome the so-called technological divide if properly trained. They can become mentors to young workers. And the value of assimilation and osmosis of senior citizens is incalculable. And of course, if we are going to hire senior citizens, sana po ay hindi sa mga trabahong katulad ng dirty, difficult, degrading, at saka dangerous. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Mga maliliit na negosyante naman daw sa mga tourist spots sa ilang lugar sa Maynila na bahala dito nga sa napaulat na pagban sa mga turistang Chinese na bumisita dito sa Pilipinas. At may buong detalye si Bombo JC Galvez. Malaki umanong kawalan kahit papaano sa ekonomiya ng Pilipinas at sa industriya ng turismo ang pag-blacklist sa Pilipinas na puntahan ng mga Chinese tourists. Lumalabas sa datos ng Department of Tourism o DOT, may kabuuang 1.74 milyong turistang Chino ang bumisita sa Pilipinas noong taong 2019 na mas mataas ng 38.58% mula noong taong 2018. Dagdag pa ng ahensya, second consistent daw na top visitor market ang bansang China na pumapalo ng mahigit 2 bilyong dolyar ang ibinubuhos sa Pilipinas. Nanguna ang bansang South Korea at pumangatlo naman ang United States of America. Sinasabing ang mga Chinese tourists ay nakatutulong daw sa ekonomiya ng Pilipinas ng kabuuang 2.33 billion US dollar sa kanilang pagbisita sa Pilipinas noong taong 2019 ayon pa sa record ng Department of Tourism o DOT. Batay naman sa record ng Department of Tourism mula February hanggang September nitong taon, ang mga Chinese arrivals daw ay umaabot sila ng 1.37% mula sa 22,236 passengers na mga tourist entries. Kaya naman ilan sa mga nakapanayam ng Bombo Radyo ng mga namamasada ng kalesa at tourist guide ay nanghihinayang kung tuluyang ma-blacklist ang Pilipinas sa mga tourist destinations ng mga Chinese. Ayon kay Richard, isang turista, tunay daw na malaki ang nag-iambag ng mga Chino sa turismo ng bansa. Kung magkakaroon daw ng pag-iigpit sa bansa, yaw may legal na pogo na lang daw. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Richard, isang turista. Marami sila naambag. Hindi singkit yung mata ko. Side ko na sila. Pero sa akin, sa tourist pa lang itself, marami nang naambag. So maybe may restrict lang yung sa mga pogo lang. Pero hindi in general. Kasi number one, siyempre number one, yung income natin sa tourist, di ba? Number two, sometimes nagnenegosyo sila, nagbabayad naman sila ng buwis. So, ibig sabihin, income pa rin sa atin, di ba? Ang sa atin lang, yung, kung ano yung illegal, yun dapat ang i-restrict. Yung ginawa nilang mali, dapat i-ano din natin na mali sila. Hindi naman lahat
i-generalize na natin. Yun lang ang masasabi ko. Samantala, sa pahayag naman ni Mang Dadong, 20 taon nang nagkakalesa dito sa Maynila, hindi raw maapektuhan ang kanyang trabaho sa kabila ng pagbabawal ng mga turistang Chino rito sa bansa. Dagdag pa niya, hindi lang naman daw Chinese nationals ang kanyang isinasakay, bagkus iba't ibang lahi kaya hindi apektado ang kanyang pinagkakakitaan. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Mang Dadong sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Ay, hindi naman po sir, hindi lang naman lahat ng Chino ang sumasakay. Saka dati po, sa ano po kami, Chinatown. Unang ano ko po, sabak sa Kalesa, doon po kami sa Chinatown. Wala po kami pinipiling passenger. Puro Chinese po yun. May Pilipino rin po. Ang pagkakadamay sa turismo ng Pilipinas ay kasunod na rin ng kontrobersyal na operasyon sa bansa ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Una nang kinumpirma ni Senate President Juan Miguel Mig Zubiri na ito ang sinabi sa kanya ni Chinese Ambassador to the Philippines Wang Silian. Ayon kay Zubiri, isinama ang Pilipinas sa listahan na ipinagbabawal na puntahan ng mga turistang Chino sapagkat hindi daw tiyak kung sasali ang mga turista sa POGO operations at hindi nila alam kung ligtas ba ang mga Chinese nationals na pupunta sa Pilipinas dahil umano sa iligal na aktibidad na pinapatakbo ng mga sindikato. Gayun din, dagdag pa ni Zubiri na baka dukutin ng mga turistang Chinese at mapagkamalang kabilang pa sa nagpapatakbo ng Philippine Offshore Gaming Operators. Ambassador Wang said that the Philippines now is part of a blacklist of tourist sites because they do not know if the tourists going there will be operating or will be joining POGO operations, and they do not know if their nationals, the Chinese nationals who go to the Philippines, will be safe from illegal activities being done by the triad, by the syndicates operating POGOs. They may also be kidnapped, mistaken for POGO operators. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala kagabi lang po nang nilinaw naman ni Chinese Ambassador to the Philippines Wang Silian na hindi raw blacklist naman ang Pilipinas sa mga Chinese tourists. Samantala muna! Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa Pambansang Radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Mahigit 1,000 individual na raw inilikas dahil sa pagbaha sa ilang bayan doon po sa Cagayan. At nasa linya na ang Bombo Radio Tuguegarao. Yes, Bombo Gerald, umaabot na nga sa 1,118 na katao na ito ay binubuo ng higit sa 300 pamilya ang isinailalim sa preemptive evacuation sa 5 bayan dito sa probinsya ng Cagayan dahil sa pag-ulan na dala ng bagyong Maymay. Sa nakuha natin na impormasyon, ang mga nasabing individual ay mula sa bayan ng Apari, Pamplona, Gataran, Alakapan at Santa Teresita. Ayon kay Roel Rapsing ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office Cagayan, inilikas ang mga nasabing residente matapos na makaranas ng hanggang tuhod na pagbaha na dala ng light to moderate na pag-ulan sa mga nasabing lugar. Kahapon ay una na ring nagasagawa ng pre-disaster risk assessment meeting ang PDRRMO Cagayan, katuwang ang iba't ibang responding agencies upang mapag-usapan ang mga hakbang na ilalatag sakaling maranasan ang direktang epekto ng bagyong Maymay sa probinsya. Sa ngayon, anya ay activated na ang incident management team ng probinsya na nakabase ngayon sa subcapital ng
kanilang lalo habang nakahanda naman ang kanilang Emergency Operations Center sa kanilang tanggapan sa Barangay San Gabriel dito sa lungsod ng Tuguegarao. Sinabi rin niya na sa ngayon ay mayroon namang mahigit sa 2,000 family food packs ang nakantabay sa tanggapan ng PSWDO Cagayan upang may maibigay anumang oras na kailanganin ito ng mga LGUs. Idinagdag pa nito ay nakapreposition na rin ang lahat ng mga rescue assets at maging ang mga gagamitin para sa mga clearing operations sakaling may mangyari man na pagguho ng lupa. Samantala, marami ding mga lugar dito sa probinsya ng Cagayan ang nagsuspinde ng pasok sa mga eskwelahan matapos na ipaubaya ni Cagayan Governor Manuel Mamba sa mga local chief executive ang pagkansela sa klase depende na rin sa sitwasyon sa kanilang lugar. Dito sa lungsod ng Tuguegarao, mula preschool hanggang senior high school ay walang pasok, samantalang sa ibang lugar ay lahat ng level. May ilang lugar din, Bombo Gerald, na nagkansela din ng pasok sa tanggapan ng gobyerno. Ang Isla ng Calayan ay sa nakuha natin na impormasyon ay balik na ang pasok ng mga eskwelahan matapos na kanselahin ito nitong nakalipas na mga araw dahil din sa naranasan na pag-ulan doon. Pero sa ngayon, batay sa nakuha natin na impormasyon mula sa nasabing isla ay bumuti na ang sitwasyon ng panahon sa Isla ng Calayan. Ang sitwasyon, ang kondisyon ng panahon dito sa lungsod ng Tuguegarao, sa ngayon nakakaranas tayo ng panakanakang pag-ulan, Bombo Gerald. Okay, Bombo Marvin. So yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao para sa Bombo Network News. Sa Bombo, Marvin Kangkang nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at consistent #1 radio station sa Cagayan. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Nagbigay ng katiyakan ang mga leader ng G7 Group na mga mayayamang bansa na patuloy ang kailang pagbibigay suporta sa Ukraine matapos ang ginawang malawagang missile strike ng Russia. Sa ginawang virtual emergency meeting, sinabi nila na hindi sila titigil ang pagbibigay ng military at humanitarian aid sa Ukraine. Bukod kasi sa G7 ay nagbigay din ng katiyakan ng North Atlantic Treaty Organization o NATO sa kanilang suporta sa Ukraine laban sa Russia. Magugunit ang nasa 19 katao ang nasawi sa missile strike ng Russia sa maraming lugar sa Ukraine, kabilang na ang Central Kiev. Samantala naman ipinagutos ni Thailand Prime Minister Prayut Chan-o-cha sa mga otoridad ang mahigpit na pagbili ng mga baril, ganon din ang pag-aresto sa mga gumagamit ng illegal drugs. Kasunod ito sa naganap na mass shooting sa isang daycare na ikinasawi ng 36 individuals na binubuo ito ng 24 na mga children sa bayan ng Utay, Sawan, kung saan nagpakamatay din ng suspect na isang dating pulis na naharap sa kasong illegal na droga. Ayon pa sa Thai Prime Minister na dapat magsasagawa ang otoridad ng malawakang paghahanap, ganon din ang pagsasailalim sa drug test sa mga opisyal at komunidad. Bombo Sports News. Aabot po sa 814, 814 po na atleta ang ipapadala ng bansa para sa pagsabak sa 32nd Southeast Asian Games sa susunod na taon sa Cambodia. Ito ang napagpasyahan sa dalawang consultative meeting sa meeting ng National Sports Associations. Mayroong 49 na sports itong laro sa Cambodia na magsisimula mula Mayo 5 hanggang 15 sa susunod na taon. Target kasi ng Philippine Olympic Committee na salihan ang lahat ng kompetisyon kung saan nakalaan dito ang 608 medals. Sinabi ni POC President Abraham Bambol Tolentino na layon nilang magpadala ng full contingent sa nasabing torneo. Noong nakaraang mga linggo kasi ay nakapulong na niya ang mga representatives ng mga combat sports at iba pang sports organization. Magugunitang noong Vietnam Southeast Asian Games na ginanap nitong Mayo ay nagpadalang bansa ng 56 na atleta, habang noong 2019 Southeast Asian Games ginanap po yan dito sa Pilipinas, mayroong halos 1,000 atleta ang isinabak ng bansa. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po tayo ng piso kontra pa rin sa dolyar ang isang US dollar sa ngayon. Ayon po yan sa Bankers Association of the Philippines ay tumbas ng 58 pesos at 86 centavos.
Para naman sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar sa ngayon ay katumbas ng 7 pesos at 51 centavos. Ang Singaporean dollar, 41 pesos at 5 centavos. Ang Saudi Arabian rial ay 15 pesos at 69 centavos. Habang ang euro ay 57 pesos at 25 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinarap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, Christmas trivia na naman tayo. Tuwing Pasko, naging tradisyon sa mga taga Puerto Rico na ang ilang mga lalaki sa kanila ay nagbibihis kagaya ng itsura ng mga sundalo ni King Herod. Nako. Oo. Ang ginagawa nila, Bombo Gerald, nandudukot sila ng mga bata o mga tao na trip nilang dukutin. Nakakatakot naman yan, Bombo Jane. Oo. At kailangan lang sila bigyan ng mga matatamis na pagkain o kaya candy para maibalik sa kanilang pamilya ang mga dinukot. So kaya candy lang pala. So ito ang nangyayari kada December 28, Holy Innocents Day, particular na doon sa Hetelo, Puerto Rico. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 74 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan po ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition ngayong araw po ng Miyerkules. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat. Basta
84 días sa banwa na bilin, antes ang adlaw sang Paskwa. 74 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 2 minutos sa nagaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagan sa maratontonan Bombohanay Big Time adlaw sang Miyerkules petsa 12 sa bulan sa Oktubre sa mga tig 2022. Ikaduhang adlaw sang Miyerkules sa ikanapulo nga bulan sa mga year 2022. Ato na pagka-welcome sa aton mga suking mga tagbalamati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental, sa Bilogan Negros Island, sa Bilogman ng Western Visayas, sa mga nagatutok kabroda pinagi sa pagalantaw sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Sa bunga aga maginakaw po ang niwalagad si Bombo Erdin Bayonita. Updala kita hasta las 9:30 ang atak na sa buong aga. So, dalawang sa inyo sa dalag kong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa Bangman, mga balita sa batagas sa ginampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa Bangman, mga tubikong mga sentro sa ngaton nga talakayan na subong aga. Sa mga balita lokal, ano nga pahayaga sa ngaton na sa Schools Division Superintendent sa Division of Bacolod City ang gota sa reklamo sa 30 ka mga manunodlo dira sa Rizal Elementary School nga nagpanawagan kaga nagahingyo nga kuan na pwede isaylo sa lain nga eskwelahan ang ila sining principal nga si Cristina Himora. Kadugay na niya benga reklamo sa mga manunodlo dira pero wala man na sila ginapatawag banwa kaga ginapamatian abi. Kung ano ang ila sining reklamo kagano man ang sabat sa sining ginareklamo nga principal nga si Cristina Himora. Actually, why na ni tani nagadangat sa punto nga nag-amo ni kalala kag mayaraan na sa mga pagpakahuya sa mga manunodlo dira sa Rizal Elementary School kung sa una palang daan ng reklamo sa mga natungdan mayara na sang tikang diri ang aton nga Schools Division na Superintendent Reynaldo Hico. At may mga panawagan na padara ang superintendent ang hindi lang pag ipadangat sa media. However, dapat ninyo maintindihan nga bangod na ni sa pagdesperado sila mga natungdan nga nagdangop sila dari sa Bombo. I-check na karon na sa report ni Bombo Ann Sindol Surilia. Sa iba na pang mga balita lokal, ato na sining Philippine Army mayara sang pahayag regarding diri sa sining pagpirma na ni President Bongbong Marcos sa Akta Republika nga mayara na kita sang mandatory SIM card registration kaangay sang iban nga mga kapungsuran. Maginakapod dato na karon na si 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte kay dinaton sa malipod Banigar Banwa ang mga opisyal sa New People's Army mayara gid sus pagkadamo gid nga mga SIM card no? Kaga para man sa seguridad kay kadamo man sa mga grupo nga nagpahayag ang SIM card registration hindi kuno sufficiente para nga matakpos na ang problema naton sa mga text scam. Ang nagkatabo abi subong ang mga mabaton naton balang mga mensahe mayara na gid sang pangalan naton. For example, Erlin IB may nakasulat na nga may mayara sang ano ni bala inang masudlan naton nga trabaho abo ning sweldota amo ning link nga i-click kaninyo. I'm sure kadamo naman sa mga nakabaton sang pareho sila. Sa iban pang mga balita lokal, 85 pesos ang ginalantaw ang suggested retail price para sa kada kilo. Sa suggested retail price ang kalamay kay nag-abot tanda or manong abot na diri sa aton ang gin-import ang refined sugar kaga subong nagahimo gasa naman ang milling season. Pero tipila na giman na balang presyoan na sang kalamay diri sa mga merkado naton sa may syudad sang Bacolod. Inakaron i-check naton with the Bombo Carla May Defensor. Sa balita nasyonal,
Tropical Depression Maymay mahimo nga magahina samtang ini ang nagapalapit sa ato nga kadutaan kag ini ang magahina pa antas mag-landfall. Sa forecast sang pag-asa kay nasang kagahon merasang 6 ka mga lugar sa Luzon ang gayara sa idalom sang tropical storm signal number 1 ang Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, ang Nueva Ecija at ang extreme northern portion sang Quezon. Kadamo man sa mga flight sa mga eroplano nga ginakanselar bangod sining malain ang kalakata sang panahon. Sa iban pang mga balita national, Chinese Embassy sa Manila nagathag nga wala ang Pilipinas sa tourism blacklist. Philippine National Police nagahingyo sa pasaylo sining pagtawag sa mga sospetsado nga Muslim. Ang sospetsado nga nag-hostage sa kaya former Senator Leila de Lima. Kay kasunod man isang pagwangal ni Senator Robin Hood Padilla. Siling sang palasyo sa Malacanang hindi mag-interfere si President Marcos sa posibleng furlough request ni former Senator De Lima. Sa balita international, ang US tech giant ang Meta o kung na nag-operate sang or parent company sang Facebook, ginlakip naman sang Russia sa listahan sa mga terrorist and extremist organizations. Kagiban pa ang mga impormasyon kag mga balita banwang posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. 9 minutos sa nagaligad sa takanang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Kasunod sang pagpirma ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa SIM Card Registration Act. Unang legislative measure enacted into law ni President Marcos halin sang siya nagpungko sa pwesto sang bulan sang Hunyo 30 banwa. Kanamo na subong sa mga nagpamangkot. Ano na ang masunod nga proseso? Paano kita makaparehistro sa aton sa nga SIM card? Ano ang posibleng nga mangin epekto sini? Kag ano ang matabo? Kung hindi naton maparehistro ang hindi mga prepaid naton nga mga number subong kay naibaluan naman naton basta postpaid banwa mayara na yasang ining nakarehistro na mga nakaplan Sa idalom sang Republic Act 11934 nagamando sa tanan nga mga subscribers ihatag ang ngalan kag address sa service provider. However, kadamo man subong sa mga nagapabutyag sa ilang mga concerns on security and data privacy. Kung sa lawasang pungsod kita, comply man kita to dayo, no? Kung ano mga patakaran nila, pero kung nato na gani patakaran dahil sa pungsod Pilipinas, susdaw kadamo pa kita yasang reklamo. Ama na sometimes ang irony bala no? Ang irony sang pagpangabuhi nga kung nato kita sa luwasang pungsod. Kung nag-require to sila ang national ID i-presentar magbakal ka sang SIM card nga narehistro kung sino ni nga tag-iya sini. That is why para sa mga law enforcers sa bala kadasig lang sa ila magsulbar sang krimen. Mamonitor nila kung sino mga ginatawgan na sini para sang mga makita ninyo bala sa mga crime and mga investigative nga mga movies sang Hollywood. Kahapos lang gidya mag-trace sa ila kung ano nga mga numero ang nagtawaga sa suspect for a certain crime, for example. Because inang registered ang amon nga numero kahapos lang gid para sa aton nga mga law enforcement agencies nga mag-trace ang number abi ni amona. Sa idalom sining Acta Republica, again, Republic Act 11934, subong ginadihon diri ang implementing rules and regulations. Kahapon sa interview naton through Bombo News Center Makati,
sa main author sa ng Acta Republica Banwa, si Senator Grace Poe, dapat nga ma-fully implement ini sa sulod sang 6 kabulan humalin sa siya ang ginpirmahan ni President Marcos. Sayang nga speech kasunod sang pagpirma sang Acta Republica. Mayara na sang law enforcement or mayara na sang tools ang law enforcement agency suno kay President Marcos. Nga kinahanglanon nila sa pagresolbar sa mga krimen, nga ginagamit na dre ang ini mga SIM card as well as providing a strong deterrence against the commission of a wrongdoing. Parang nga matagama ni kay subong sus, doon nag-uso na lang niyang mga text scam. Kung na kay nga daan na timahaylo ba ni kita mo, no? May mga mabato ni kita dira balang nga mga mensahe. Kindly process ang amuni kay congratulations ang daog ka sang 300,000 pesos, 500,000 pesos. Nasunti siyempre ko na kaysa ng mabaguhan na kamubala, kadabo na sa mga nagpadulong na diri sa aton sa Bombo Radio para magreklamo nga kadako na kuno sang ilang nga na gasto para nga magproseso sang gina-instructo sang nagpadala sang mensahe. So, ang pamangkot subong, paano makaregister sang SIM card sa aton nga service provider. For example, sa Smart, sa TNT na dira o kon sa Globe Banwa. Ang SIM card registration form dapat ibutang naton dira ang aton full name, date of birth, kag address. Magluwas pagid sa paghatag naton sang copy sang valid nga government-issued identification card or other similar documents. Meaning, magbakal kita sang SIM card o kung subong nakabakal naman kamo amo ning existing ninyo nga ginagamit, magakadto kita sa aton nga service provider. May form na sila dito kung ini siya ang preparado na. Butangan naton dira sa aton ngalan, date of birth and address. And ang kopya sang ID nga gin-issue sang gobyerno. It's either your UMID, driver's license, PRC ID, and others. Pag ginadra nga ginahatag sang ahensya sang gobyerno, hindi pwede company ID. Juridical entities like companies and businesses must provide a copy of their certificate of registration and either a resolution adopting unauthorized representatives or a special power of attorney. Kung ang inyo naman kabataan minor de edad, ang SIM card registration ipangalan sa ilang ginikanan. It's either sa amay o kun sa iloy. Ang mga turista nga nagatener dari sa aton pungsod for less than a month, kinahanglan iparehistro ini nila upod ang passport and address while in the Philippines, and their SIM registration form must contain their full name, address, and passport number. Karon sa mga foreign nationals nga diri sa aton, it's either nagatrabaho sila o kung nag-eskwela sila diri, kinahanglan iparehistro ang full name, passport number, and address. Sa form nga ginhatag, magpresentar sang passport, address sa Pilipinas, alien certificate of registration identification card o kanamuning ginatawag nga ACRE card from the Bureau of Immigration, and an alien employment permit from the Department of Labor and Employment, depende kung ano dira ang applicable. Information provided to providers may also be disclosed in case of a court order if a subpoena is issued or upon the request of a law enforcement agency. Pero, hindi pa subong klaro diri kung kinanglanon ang consent o kung pahanugot sang subscriber para sa muning nga mga kaso. However, kita naman, amo na nang nakaandan, kagamugid na iya nagakatabo, basta mayara sang court order, bisan wala pa sang panugot sang subscriber,
pwede ini siya banwa. Kay man mayara man sa mga kaygayonan nga ang ining SIM card o nga aton sa nga number, syempre ang imo paagi para makakontak ka to kana kay imo ka sa nga krimen para nga may makabulig sa imo nga makapalagyo. Iban niya susperte kada mo ilang SIM card pero ginagamit nila sa pagpanunto sa iban o kon paghimo sa nga krimen. Yara sa piyakalinya banwang commander sa 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army, ini siya given naman banwa ang mga miyembro kong opisyales sa New People's Army do kadamo gina sa mga SIM card nila. Brigadier General Inocencio Pasaporte, sir, live kita sa Bomba Radio Bacolod. Upod mo si Bombo Erlin mayong aga. Mayong aga, Bombo Erlin, kag sa nagapamati sa programa mo, mga balita sa mga aga, mayong aga sa inyong tanan. I'm sure na sir ang Armed Forces of the Philippines isa na diri sa mga law enforcement agencies nga naghingyo kung na pwede mapasar ining SIM card registration act. Kadamo diri sa mabulig para sa inyo. Anong reaction nimo subong because it was signed into law by President Bongbong Marcos? Tama, no? We welcome, ang signing into law, ang measures, seeking, ang pag-register sa subscriber identity module or ang SIM card, ang ginatawag nato. Kung sa amon sa perspective or viewpoint ka security sector, kinanglan gini, nga ma-register para ma-identify natin kung sino mga user. So, kami ang kapasalamat nga, it was signed, It was signed by our president into law. I think kung I think last Monday Yes. Monday was signed into law. And somehow kung sa city sector and the other law enforcement agencies pag-regulate, regulate and mandated ang pag-register sa end users somehow makubulig ni para ma-identify natin ining mga users nga nagabuhat sang illegal bala nato na lately damo sa mga text scam and ang iba diri ginagamit to sang ila evil thing ano man nila isip nila nga gamiton sa evil doing and even though ang sa mga New People's Army pagsiling ko New People's Army included bilog na group nila sa CPP and PNDF usually pag may mga nadakpan ang grabe kadamo ang SIM card so which is ginabuhat nila na to sa ilaman nga secure man nila, I think, mga measures nila, secure man ang ilang mga pagpadala sa messages. So, ginamit man nila hindi tama. Sir, pag-recover ninyo to sa bangkay ni Juanito Magbanwa, may mga SIM card nga ara sa iya mga personal belongings? Most probably, so far wala pa official complete report dahil ongoing pang operation and I think we will be our people tasked to do this will do their job regarding dire kung may ara man pero we expect naman nga may ara ni dahil tungod nga siya man ang spokesman so ni siya SIM card nga ginagamit from time to time in ginagamit niya in communicating and sending mga press releases nila, mga propaganda nila through different mga contacts nila or even to the media. Oo. Kaya sa mga previous to sir nga mga encounters, it's either damo, cellphone, syempre mas damo pag ang SIM card sa inyo nga mga recoveries. Tama, kung especially mga leaders nila, damo but mas triple pang SIM card nga ginagamit. Oo. So, kung ini sir, kaya required na diri ang SIM card registration, ang required abid diri sir, ID generi issue bala sa gobyerno, hindi pwede ang company ID. So, ano abi sa imong expectation na dira ang mangin sini sir, sa pagpugong sini, sa mga miyembro sa ribalde nga grupo because sometimes mang-extort sila bala lain-lain nga number ang ginagamit nila Tama ang isa na ang balaan man nato buhaton nila ini nga mga diri nga
scheme nila, no? Una, padalaan nila nakasulat with the corresponding contact number. And then pahugo nila ng tag-iya. And then kung hindi mag-give in, ada naman senaryo nila may sunugon. So this, amo na ang scheme nila, no? Gina-create nila ni. So para ma-force ang tag-iya, contractor, or yung project na maghatag. And again, with this law, I think mabalaan na natin, medyo untat na natin ini, no, ang amuning scenario, ang scheme nga ginabuhat nila. So I think we welcome ining law, makabulig sa aton law enforcement. Oho. Sir, mayara galing nga din sa mga grupo nga nagpabutyag sa mga kumbaga agam-agam nila bala. Nga ba si ini siya ang makalapas na kuno sa aton nga kinamatarong for privacy. However, ini mga nakaplan bala sir, do na registered man na gani ang ilang number kag ngalan nila sa sa telco. Tama, no? Registered naman na. So I think hindi man mabuhat na. I think there are measures naman, no, nga kung sa law nga ini, may measures man na nga hindi man abusuon, may mga safety measures man. Hindi man pwedeng directly busisihon nga muna, no? There are certain may mga hindi ko lang nabasa gid ko ano ning provisions ka law, and pag may time ako tanawon ko man I think pagpasa ka law ni nakaagi man ni siya proseso, no, sa aton nga mga lawmakers. Tanaw naman nila ni may mga opposition before, no, balaan man nato sino nag-oppose ni. The left group especially lawmakers na left ay nag-oppose ni, but again siling ko iba man ang ilang pagtanaw nga siling abusuhon. I think though hindi man ni makabuto with the other provisions, safeties na magaranti man ang privacy kay individual. Kaya tanan man ni balanto may mga court order, di ba? Kung amo ni buhaton may mga court order ni. Oo. Pwede lang siya sir ma-access kung may rasang court order. Tiina, hindi man maka-issue sang court order kung wala kaya may nahimo nga krimen. Tama, ipe-present mo na sa sa aton nga mga judges or sa no, kung magpropose bisan man sa kung may i-arrestuhon ka, ipe-present mo ang mga evidences mo, kung may i-present mo sa prosecutor judge na amon ni. So dira nato na may provisions to safety also, the guarantee ng individual. Why ka man guro ka nga wonder sir kung why ka may ginahimo balang hindi amo? Tama, kung wala ka man isip nga siling ko kay nang evil using ini again lately mga text scam mas majority way na ito na victimize. Oo. With this, Brigadier General Inocencio Pasaporta, sir, thank you again sa time ni mo dari sa Bomradyo Bacolod sa liwat mayong aga. Sure, good morning, Bombo Ulit, kag mayong aga. Maraming salamat kay Brigadier General Inocencio Pasaporta, ang Commander sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22
ikatuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sun. Daw sa nakaligad sa tanang alas sa 8 sa aga. Sige, para yun ay kita dari banwa. Kaya kada mo man sa mga naghahambalang tina siya breach na ginabi or paglapa sabi sa aton nga kinamatarong para sa privacy. However, sa sining mga mayara balansang plan bala sa mga telco, registered naman na gani ang ilayang SIM card sa ilang service provider. That is why nga kung madula abi ang imong cellphone, pwede ka makagakadto ka dayon sa imong service provider dason i-request mo dira nga ipa-block or i-cut mo bala ang connection sa imong SIM card. I-disable to nila, ma-issue sila sang another SIM card pero with the same number. Kaya kung sa bagay, karamo man yan sa mga kotoran naton, gina-prefer tabalang bisan ano pa na kalawig sang mga tinuig, isa lang ya ka numero ang gusto ta. Kaya kabudlay man, mag-ilis ka naman number, mapahibalo ka naman to sa mga contacts mo dira sa imong phone, kindly save my new number, this is blah blah blah, nag-ilis ko number, and amo na ni ang bago niya binga contact number. So ang iban nagkadto sa ilang service provider, nag-request dira kung ba nga matagan siya sang new SIM card pero same number. Dason i-surrender ta na ang aton nga old SIM card sa ila, bayad lang kita a certain amount. Hindi ba gina mo nakamahal? Do 50 lang gani siguro. Kaya kung magdugay abi ang aton SIM card, do hindi na siya mo bala nakabaskog magsagap bala sang signal. So kung kaysa matingala ka lang yang way ka nakabaton sa mensahe, kadason hindi ka man matawgan or hindi ka makatawag do nagakadula ang iyang signal do naga-emergency call sa nabalabo na nagagwa sa aton cellphone. So gapailis ka naman at least bag-o naman kag baskog naman na siya. Inang baskog bala magpangita sang signal. Pero hindi mo na kinahanglan nga magpahibalo ka to sa ibang mga contacts nga nag-ilis ka sang numero. Kaya kung nag-isa bala kakapoy, dason importante balang bagay nga dapat ma-communicate sa imo, hindi ka nila ma-contact. Kaya iba na gani subong nga gani nga mga uling tubo, bisan upod nila sa balay, way sa kay balo contact number, no? Kaya sa messenger na lang kuno ginapagi. Kaya kung na lang interview ito siya. Yang uto dato to sa Metro Manila, dason siling ko para ma-contact to. Mga yun lang kabi sang number niya. Siling niya, ma'am, wala ko sang niya number kay sa messenger lang kami kay istoryanay. Ako isa mabudlay na bala kay may time nga ara ka sa isa ka area nga wala gid sang internet connection na dara. Ang data mo tama ka nubo. It's either 2G lang na bala. So, hindi kaya maka-communicate sa messenger. Teka nang landon, gidya mayara kita contact number sa gaton tagsa ka mga miyembro sang pamilya. Kaya in case of emergency, matawgan na sila lang connect ka para sa internet. Kaya kag ma-messenger ka to kay paano nabi kung ikaw may internet connection, siya naman to yung wala. Or ikaw naman ang wala, paano niya kabi ma-contact? So, may mga amo na mga circumstansya. Anyway, subong ang ginapabotsyag sang iban man niya nga mga grupo
hindi ini kuno makasolbar sa mga krimen nga ginahimo sang mga tawo nga nagagamit sang cellphone. Kung sa bagay, parang isabi ka tawo na dira, may raya sang bomber, no? Nason gamito niya ni abing SIM card. Paano mo pa ito masolusyonan to kay why na to nagkalawasag na tong SIM card to kay nagalupok na upod sa bomba? Mayara man niya sang nagpanindugan nga this puts our right to privacy and data protection at risk. That mandatory registration in other countries has been shown to be ineffective, and that has its ill effects as seen in other countries that have implemented it. Sa ibang nabiso nga mga areas, just like kaning parte na gibalaya ka urban, sa sila nga teknolohiya, kinang mamatian nila bala ma-wiretap kanila. So kung nakaikabe, for example, darang target, sa katon sining gina-investigaran o kung gina-monitor ikaw, you're under surveillance, pwede nila mapamatian kung sino ang imo nga kaistorya, sino ang nagatawag sa imo, ag ano ang inyo nga ginaistoryahan. Just like sa nambal na naton sa mga makita ninyo bala sa mga Hollywood movies, mapamatian nila kung sino ang nagatawag sa imo, at the same time, ginatultol na nila kung din ang imo nga area, ang imo location. So, samtang may nagatawag sa imo, they just need enough time, for example, 1 minute, para nga matrace na nila kung nasa diin ikaw located. Daso kung dalakpo na kabala, matultulan na kanila kung nasa diin ka. Amo na mga makita nato sa mga pelikula, but I think daw mo ganang kamaturan, no? Mumulits. Panato ka to sa Estados Unidos, bala. Example labi, mayroon sa kapanawaga sa imo, ikaw ang suspetsado sa isa ka krimen, for example. Natumod nga mo ang imong contact number, kahit registered ikaw sa service provider, ti matultulan kanila kung sariin ka. Isa naman nagaling na dire sa mga buho, kumbaga banwa, is ano kita kasigurado nga inituod ang makasolbar sang mga krimen nga mahimo sini, because sa subong gani nga nagabaton kita sini mga scam bala sa message, sa text message. For example, I think ay nasang kagahon na tong may nagpadala bala mensahe. I'm sure kalabanda damo na sa mga nakabaton na sini. Okay. Dahil ang delete ko na to siguro. Tapos yung block ko. Kilala niya na gidya kung sino ikaw. For example, ako ginpadalaan, nakabutang na ganda yung akong ngalan, may middle initial ko pa, and then may apelyido. Ginatanyagan ka, nga avail mo ning amo ning trabaho, amo ning imo nga sweldo, kindly click sang amo ning link. Kadamo na sa mga nakabato na sila sa inyo dira for sure. Kung nagkaisabla doon namin, mabuyayawo, no? Kani ko bayayawon mo, tayo may ma-reply sa imo. Hindi na ito katingala kita paano na nila nakuha ang ato number. Paano man nila nga kilala nagig kita nila. Sa una to, ang suspetso, it's either sa contact tracing, to bala? Kung di magsulod kita nagligad sa mga establishmento, mayroon kita dira formas nga gina-fill outan, ngalan mo, address, edad, nationality, and then our contact number, and then signature. Daw dira gina nagsugod. No? Because sa COVID pandemic. Daw dira gina nagsugod nga may nagapadala sa aton sang mensahe nga nagatanyag nga kung i-avail mo ganing amo ni nga trabaho, mayra ka sang sweldo 1,500 pesos, may ban gani yan 3,000 kada adlaw. So, i-click mo lang kuno ang amo ni nga link. Ti halusundo kada adlaw na ginaya may nagapadala sa aton isang mensahe. May makabato na kamo sinabla, i-block nyo na dayon. Okay, dari gali sa block ko. Damo-damo na gini sila ya bumbulits. Damo-damo na gini sila. Dayo gina-block ko na ya dayon automatic. Mayroon dari sang dali lang gida. Di na to, ang iban.
Ang iban galiwan yaman ginatago dari. Ang subong agaway na di ganiyo. Di na tuman. Basta gina-block ko na dayon ang ginang mga mensahe nila mo. Kalabanan ginda, ginatanyagan ka nila sang trabaho. Oh. Okay. Oh. Di na to. Basta why na dayon. Ay nga why na di sa block messages ko man. Basta gina-block ko na dayon. Yung hindi ka na nakabaton sang mensahe nila. Pero isa man lang na ang ginapadala nila. September, okay. October na subong. Why na di? Basta ang ulihin naman subong, mayara na gidya ngalan naton. Kaya nasaga nakabaton na kaya akagahon pa actually ito eh. Inya Erlin IB. Avail blah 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 chu. Amo nang link nga i-click mo ko no. Ah. Diba, si pag click mo sa amon abla nga link, it's either may virus na whatsoever na dira, nga ma-disable aton phone or whatsoever, nga pwede matabo. Tiga katingala, kita nga kilala mo na gid ako ya. Sino naghatag ni sa ila sang aton nga numero kag sang aton man yang ngalan? Kaya sa una, general na lang na ang ginapadala nila, nga avail ka sa gamon nga trabaho, amo ning imo nga sweldo, just like me, amo na. Tiwa ito yung ngalan naton, subong, gapadala sila, may ngalan na ginaton niya sa puno. Ti paano na nila abi nakuha ang aton nga numero, kag ang aton nga ngalan. Kaya mo man ang isa sa ginakangawan, ba't kabay padari sa implementing rules and regulations sang sining Akta Republika, mangin istrikto dara ang aton nga mga ahensya sang gobyerno nga dihon sang IRR o implementing rules and regulations nga ang telco o ang aton nga service provider mayara sang dako nga multa kung ihatag nila sa kaibisan sino nga nagapang-scam ang aton nga mga data o kon mga impormasyon. Kay basi magpinagusto naman sila nga total ara na to sa ila ang aton nga mga numero kag ang aton nga identity, aton nga mga contact information na dara pinagusto naman na sila. Ihatag nila to, ibaligya nila balang aton sa nga numero. Kaya man susubong, diya katingala kita nga ang kun why na isang may naghatag sa ila. Sa pagkadamo, damo gid nga mga Pilipino ang ginapadalaan sang mensahe nga may ngalan mo na gid sa puno. Same code sa GCash coding. Sa GCash yung kaysa mo man no? Why ko biga GCash kay I found it lousy. Tanan mo na blang mga impormasyon radra bla kontento na kaya sa mobile apps ang Queen Bank. Queen Bank kaya mobile app na yung mga bangko mapadalaan mo yan mo. Makabaton ka man. Very simple kag kahapos bala. Kinang user friendly. Okay na ano mga GCash na yan. Queen Bank okay na. So, subong, meron naman na yung mga code na balang gagipadala sa GCash, ayo, kung napadala-dala lang yung kita dira banwa, kadamo na sang siguro, matuntuhan kag maintuan na sini. Kung sa bagay, kung disinido, ganang ato, sa gobyerno, kahapos sila yung pangtuntuno, yung mga nagapang-scam nga niyo. Ang mga nagpadala, blang away na diyaw. Why ko man itong delete? Gin-block ko malang. Okay. Pasya ka kanto sa mga block messages. Kaya kaili, katalaka, balabi mo kung ano na ganda na baton, mga mensahe, balaga puwerte ka, importante gid. Dason, ang ending nga galining nagapang-scam nga niyo. Kung kaysa ipadala ka pa na nila, congratulations, you won! 300,000 pesos, kaya nag-interact ka sa amo ni. So, sa bagkotoran natin na dapat inang naghalong gid kita. Naghalong gid kita kay kung kaysa bala maintuan na kita. Sige ni DB, imbestigahan nyo GCash.
ang GCash sa subong, perte ng income nila, no? Perte na mga charges sa nila. Sa bagay, sa inyo natin, may kami nag-aimo sang krimen na do ka, may man na kuno sa kahangawan. We are just hoping nga mayara dari sang teknolohiya balang nga magamit ang aton sining gobyerno para nga ang aton personal data is provided. Sining gani sang National Privacy Commission. The National Privacy Commission supports the intention of the SIM Card Registration Act to prevent the proliferation of various and evolving electronic communication-aided criminal activities. The NPC is fully aware that implementing a SIM card registration system will entail a massive collection of personal data. Hence, there is a strong need to develop a technology-neutral approach and to future-proof the proposed legislation to achieve its intended purpose in a manner that respects the rights and freedom of the data subjects. Ay basi ko na mo malani gamito nila bla, so yun may nagapuntarya bla sa imong kakabuhi. Bay datatub lang telco niya. May number ka mo danikwan, may address ka mo danikwan. Amo bala na ginakangawaan naton mo. Because sa aton sa nga constitution, may reketas ang freedom ginamatarong sa aton sining privacy. Abo na ni ginalauman naton. Ako na naman ginang purpose ng SIM Card Registration Act. Ma-serve niya ginang sining purpose. Kag kung sinusuhon gid actually sa aton sa gobyerno, kung kadabo naman sila dira sa mga natipon nga mga reklamo nga so sa kadabo na gida sa mga ginapadalaan sa nga mensahe bala. Ang telco malan actually ang dapat nga pinahanda sila. Kaya hindi lang niya siling niya nga amo lang nga multa nila, but siguro multahan na sila bilyon para nga masampulan na sila, no? Hindi pa panghatag bala sa ngaton sila nga mga numero. Kung na kaysa ganing cellphone, tano masuspetsuan na tabalang nga may dulunggan man ang aton cellphone, no? Kita mo na bumulits ng online kabalan. So, for example, mangita ka isang gadget nila para sa ato, no? Hindi ka nistorya na itabi. Pag open mo sa imo Facebook, ang ads nga nagugulwa na sa Facebook mo, kung ano itong ginapangita mo? Kita mo na? Example, kapag ngita ka wala camera, so istorya na, lamig kami open na nga mo na internet wala sa Facebook. So, mo do Google Talk mo na bala. Google Talk na, no? Pag open na naton liwat sa ngaton Facebook, ang nagadalagan na daga mga ads ni kasi mga nagabaligya na daw mga Alibaba, kung mga sununada. Ang nagadalagan na daga mga ads kung ano man ang ginapangita ta. I'm sure naka-encounter ng amo man ni ginawakal ko, amo na ginatanyag sa ako ni Facebook ko. May dulonggan ng aton cellphone, no? Especially kung naka-connect ka wala sa internet, sa istoryanay ka mo to. Example na lang ginabi makeup. Istorya, nakikita kami ng mga babae, magkita kami lipstick, mga eyeliner, mga eyeshadow, blush. Pag open mo na sa Facebook mo, sa newsfeeds mo, kadalagan na ng makeup na mga ads na gaguluwa. Ayo, 44 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalik naton, pila ng presyo sa kalamay diri sa may mga merkado ta. Ang suggested retail price ko no, 85 pesos kay maabot ng imported sining kalamay. At the same time, ang issue, reklamo, batok sa principal dira sa Rizal Elementary School. Balikan ta, diri sa Bombohanay Big Time. Bombo Radio Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatud-an nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na dari ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa kugon kag amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano
ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue. Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta! Impunto alas 9 na sa agad. Pabalikan na sa aton sa kapagpangalaga na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Nagahilapitan na nga ito na sining pag-obserbara sa tigkalalag, no? Kagati siyempre basta tigkalalag ang demanda sa kalamay, gata, pilit nga bugas, nagasaka. Ang kalamay siling sang industry sources ginalauman ang suggested retail price sang sugar yara sa 85 pesos ang kada kilo. Kung magabot na diri ang ginimport naton sa idalom sang sugar order number 2. Pili lang kamo dira kung ano mga kakanin ang inyo yang gusto, no? Pati siyempre ba sa mga kakanin, mga betyo-betyo, mga suman, na mga ano pa gyud, bombolets. Mga kalamay, hati. Hindi gani inday-inday yung mga palitaw din. So, kinanglandon ginato na dira sang kalamay. So, bong kataas gyapon sang presyo, kataas gyapon sang presyo sang kalamay. However, before November 15 kuno, maabot na diri ang remaining imported sugar. Amo na nga ginalauman nga magadangat na lang sa 85 pesos ang kada kilo suggested retail price para sa kalamay. Kinatubod dato na diri ang refined sugar. Kag nagahimugas naman ang milling season. Amo na nga ginalauman naton nga magadangat sa 85 pesos ang kada kilo. Kay subong ang local sugar production nato nagabili 65 pesos. Nagsaka man niya ang presyo sang kalamay nga ginahatag bala sa mga sentral because kamahal man nabi sang production cost. Hindi man pwedeng magapabilin to sa nagligad to nga tag 45 pesos ang kada kilo sang kalamay nga baligya sa mga local planters. Kay puwerte kamahal sang abono. Padayon man nga nagasaka ang presyo sang diesel, nga mo ni ang ginagamit sa mga traktura. Nagdako ang production cost sang aton nga mga local sugarcane planters. Mas mataas ang ining baligya subong nga 85 pesos. Kung ikumparar sa 65 pesos nga presyo sa previous year, bangod sa high cost of farming. Ginapaabot na ton sa tunga-tunga sang bulan sa Oktubre, amo na gining paghimugasa sang presyo pa sang milling season nga nagasugod sang bulan sang Agosto. Kumusta on minato na kay mantay subong ginapreparahan na ni nga daan sa mga retailers sa kalamay. Nagahilapit nga tigkalalag pila nga presyo dira sa Libertad Public Market. Bombo Carla May Defensor sa report. Kamin. Yes, Bombo Arlene, live kita diri subong sa area sa Libertad Public Market. Bombo Arlene, kag subong ti ang mga retailers diri Bombo Arlene, no, ti preparado na sa maabot nga tigkalalag, no? Tigkalalag pila na lang ka weeks sa Bombo Arlene na tigkalalag na, no? So makita diri naton may mga sinako naman diri sila nga naplastar na o kon na may stock na ini sila ya Bombo Arlene nga mga sinako nga kalamay para ti sa maabot nga
tigkalalag, no? Kaya ti amo ginhiya ang ginauna gid bakal sa ato sila nga mga kauturan, kiti iban diri nagaluto gid sang mga kakanin, no? As you mentioned kay na Bombo Arlene nga ang tigkalalag ya kakanin ginaya ang aton sini nga ginaluto ti subong diri Bombo Arlene ti mayari kita diri nga makita no na pinutos na nga mga kalamay 1/4 nga 1 ka kilo ginaputos-putos na ini nila, pero aside from that may mga stock gid ini sila ya nga ara pa sa sako Bombo Arlene. So far sa subong sa aton diri nga pag-check yar Bombo Arlene, do wala pa gid nagnubo ang presyohanay sa kalamay Bombo Arlene, no? Kay ti ara pa sa range ang Bombo Arlene. Wala gyapon kun compare naton to sang August tabi for example. Yes, sa Bombo Arlene wala gihapon, no? Ara sa 100 pesos ang white sugar, ang raw sugar Bombo Arlene ara sa 85 pesos, ang kon 80 pesos, kag ang wash sugar ara sa 85 pesos. Ang raw sugar gali Bombo Arlene nagtaas, no, 90 pesos gali ang raw sugar, kay usually amo ni ang ginagamit, amo ning ginagamit sa mga sa mga kakanin Bombo Arlene, no? Kay tinya do nagmahal na gid Bombo Carl kay nagligad why na siya 80 yes, Bombo Arlene, amo na subong ang mahal. Oo, kay ti sa information naton diri kagaina, magmahal siya kay tungod nga mas bakal kag gadutay siya Bombo Arlene. So madamo sa mga nagalaga sa nga raw nga sugar kay ti amo ini ang mas mabakal ang kalamay sa subong nga mga tinion kay ti kun sa bagay kun nagapangape ka bala Bombo Carl nami gidyang washed sugar may maning raw. Yes, light brown bala? Light brown ng color. Nami siya sang sa refined sugar ang gamiton. Amo niya ang raw. Sakto gid Bombo Arlene, no? Kag ang Muscovado diri gani presyo sa 100 pesos. Imagine Bombo Arlene kung dito ang raw, dito gid ang pinakamahal Bombo Arlene, pero amo ni siya ang manamit gid ang pagagamiton sa mga kakanin Bombo Arlene. So, dahil gid man serve pa visitor, no, ang sukob gid diri kagaina sa nga kalamay para tis nga mahiwaluan naton nga Bombo Arlene kung pila diri ang ila sini nga baligya anay sang kalamay Bombo Arlene. So far do damo naman ang nagbinakal diri sa kalamay Bombo Arlene, no? Ay iniya kinanglan gid naton everyday, no? Amo gining aton sininghang ginakanahanglan lang. Hindi kita makainom sang kape nga wala sang kalamay, kapin pa kung native gid nga kape, mas manami gid ni siya nga butangan sang kalamay para ma-feel mo gid ya Bombo Arlene nga pangapi gid ikaw. So sige nagdali na gid ko na Bombo Arlene na para di siya bakal subong at least damo na subong display nga 1 ka kilo, no, Bombo Carl. Oo, yes, Bombo Arlene, ang naka-display dere 1 ka kilo, 1/4 kag tunga na pang na nila, pero mas do kadamo sa nga ni na ilad si sa communication grabe, no? 1 ka gatos sang refined sugar. Ang raw sugar nagmahal pag gani sang sa way patong milling season. Yes, Bombo Arlene. Sir, sila subong inyo sini nga paligyan ay isang kalamay daw. Ang wash namon 85, ang medyo dark namon 90. Ang refined namon niya tag 100. Nagligad sang ladula ang refined sugar, may ara pa ka mo ya stock. Ay do nagligad bulan do nagula gid ang refined, may ara ka mo. Wala ka mo nadulaan sang stock sang refined sugar. Wala. Bale, di ka mo ba kuha sa kalam? Turin mo lang sa Ribson, sa mga lokal naman. So, wala ka mo ba kuha sa imported? Bombo Arlene? Again lang gida. Refined sugar is 100. Yes, refined sugar is 100. 100 ang per kilo. Ang raw? Ang sugar na mo 85. 85. Ang dark namon 90. Amo na sang ligad nga wala sa kami. Ang dark. Pinaka-dark ang rugged. Wala kami na stock ang ligad. Ang kanila man nadula daw. Anong 90 inang tama ka brown? Yes, amo na sa ang raw Bombo Arlene, amo na siya ang
Ano yung tama ka brown, amo na siya ang raw sugar, amo na siya ang iya. Amo nang 90. 90. Yes, Babarlin. Ang washed sugar nga lighter nga brown, 85 pesos. Yes, yes. Okay, sige, clearer. Yes. So, nagligad, mula na iyang nadula, hindi i-refined sugar ang nadula, kundi ang raw, ang pinaka-brown. Ano ka ang brown kid na doon? Nahaw. Wala guro supplies ang ano ba? Supplies ang dark. Isubong ang pigkalalag, di lang mas barato. Ang barato naman, ang mas barato naman ang rusugar, ang wash. Wash sugar. So, ang pinaka-bakal, ano ang pinaka-bakal ninyo? Ang bakal din naman, ang wash mo lang yung bakal, kaya mo naman ang barato. Kapi-kapi. Pero sa subong ang pigkalalag, ano ang bakal? Amo man Japan ang wash. Wash ka ang raw. Oo, medyo dark. White yan. Hindi man siya singing bakal, kasi wala mo na mayong gamitan. Wala din kaya. Oo. So, Babarlin, ang usually yung ginabakal diri is ang raw. Pag ang wash sugar, Babarlin, kasi maligid niya permi ang ginagamit. No? Sa subong, sir, Pero, sa kamo nagpasaka sang 90 pesos o kung may 80. Ang sinilang din kami nagpasaka. October, mga 7 naman. Tingaan saka pa kay galing na subong. So, sa kay, ano ni, sir, saka, Japon, kitungod nga galing naman subong. Nagsaka, ano na, nang lapit na tikilalag, hindi pa sakaan. Nagasaka man. Kaya tapos nakuhaan namin, napasakaan namin. Sila ang sinako. Sa refine. Ang sa refine 400 plus, 4,000 plus. Ang sa local sa one. Ano man. 4,000? Sa una, makabakal, baka mo 2,000 ang worth ng isa ka. Oo, sa una. Subong di ka nakabakal. Duble na. Pero sa kinaanda, nagligad, bamokar, like last year, for example, pilagid niya ang washed sugar. Sa kinangdan, sang wala pa sang nagsaka, Babarlin, no? Sang wala pa nagsaka, gid ang presyo sang sako, o kung sang kalamay, pilagid ang presyohan na isang wash sugar. Ang sugar namun 75 naman. 75. 75. Itong Babarlin, tipulo, 15 gid ang gintaas sang wash sugar. Ano na siya nga tuig? Ano na siya nga tuig? Last year? So, ano na sa nga tuig, 75 pesos sa wash. Last year na. Ang sinim lang nga tuig, no? Sinila nga tuig. Last year ya pila. Mga last year, 65. Pila? 65 Babarlin. Ang refined to pila? Ang refined last year. 70 na ito, ma'am. 70. Gamay lang na yung diferensya nila, no? So, Babarlin, gid no, ang gisaka sang refined, 100 na per kilo, Babarlin, last year is 70 pesos. So, 30 pesos gid ang gisaka sang refined sa subong nga tuig. Tama gina yung kamahal, no? Ano man, ang supply subong jutay gyapon now? Sa subong, sir, dutay sa gyapon ang supply sang kalamay. Dutay lang gyapon supply sang kalamay. Ano may limitasyon kung magbakal? For example, magbakal ka mo, may limit lang kung pila lang kasako pwede niya mabakal? Wala mo sa limit, depende na sa Pero ang sa iba, lain-lain ka mo ginakuhaan or isa lang ang ginakuhaan niya? Lain-lain. Para kastak lang ka mo? Kung din may barato, dito kami kakain. Para makabarato, makamabalik lang. Oo. Kung Babarlin? Oo. So, meaning, mes ka nagmiling season na subong, why gidjagyapo niya nagnubo ang presyo? Nagsaka pagid gani? Amo gani, Babarlin, nagsaka. Ay, ano na lang ni nga sistema ni? Amo gani, ito imagine, ang isa ka kilo nga. Sang July, 75 pesos ang washed sugar. Sang July, anong pila presyo sang washed sugar? 70? Dira-dira pa. Sa sinilang gidang 80? Nagsaka pagid yung subong. Ang brown to ya, nga ng brown sugar. Ang brown sugar last July, mga pila? Wala kami na stock. Wala din. Wala pila ka bulan, wala kamusta? Ang wash sugar. Pero, pila ka bulan, sa kamusta? Wait na. Sa kabulan. Sa kabulan. Last year, pila ang brown gina nga kalamay. Ang pinaka-brown.
Sa wash dumal ang wash ng ano na sa ng ang wash namon ligat ite ang dark namon is ng 75 lang. Oh. Mas dako ning demand labi subong nga kaya sa mga kakanin na wala ng washed sugar ang kinahang ande ang brown sugar. Amo ni kinahanglan na kalabanan magsuma na kadara mag bitso kabala no mo card. Yes, Bombarlin, kay mas manami akong dark din nga kalamay ang imo sini nga paggagamiton kay hindi lapti ko nang imo sini nga ginaluto nga kakanin Bombarlin no. So amo ni ang mas mabakal gid nga kalamay Bombarlin amo ang mas ang dark na sugar. Madamo man nga na nagbabakal mas kavado. Jutay lang. Jutay lang gid. Kay Bombarlin ang kilo sa Muscovado 100 pesos man Bombarlin no. So nag-contest ini siya sa refined sugar pero mas kung nataon sila nga duha mas mabakal ang refined kaysa sa Muscovado Bombardier. Ti masaka pag ginisamtang nga nagailapit ang tigkalalag? So sir, expect ka pa nga magtaas pa ni kay nagalapit na tigkalalag. May gaspig pagid ko masaka pag ginasa kay lapit ng tigkalalag. Ay nagasaka gid siya. Ti dapat kung may budget gani. Pila ang ma-expect nga saka 100 na? 100 na mga terapya. Posibilidad magsaka pa sa 100. Oh, ang brown? Sa kay bas mag ano naman vlog ato nang magjuta yung stock. Ang brown sugar? Oo, ang brown gid ang dark gid Bombarlin. Di man jutay pag ang stock niya nga tunga-tunga nasang milling season subong? So sa subong pila ka sako lang ang nakuha nyo nga brown gid. Pulo lang ka sako. Ay nagakuha pa sinyo sinako? Wala nang depende nang wala kay supre sa kamahal blaw. Kinilo-kilo lang gid. Kilo-kilo lang gid. Bombarlin. Sige. Bobo Carl, at least may kita sa bunga sang ideya. Thank you gida. At least meron sang ideya nga to sa mga kotoran ko na pilang presyohan ay. Kung meron sang sobra na sa budget subong. So ganina interview natin gali dali. Ganina nga full name sir. Ano kaya full name natin? Wilmar Francisco. Wilmar Francisco Bombarlin. Wilmar. Yes, Wilmar Francisco. Yes, okay. Bombarlin. So kung may sobra sa budget, kung makabakal na subong sang galamiton sa tigalalag, mas mayo gid kay masaka pagid gali iya ang presyo. Yes, Bombarlin mo na gina-expect diri subong sa aton sining mga retailers nga posible pagid nga taas ang presyo sa dark o na wash sugar, mga raw sugar ay tungod nga amo ni ang ginapangita ni sang pumuluyo Bombarlin. Pabay pa no, antes magtikalalag magnubo pagid ang presyo na isang kalamay Bombarlin. Okay, Bobo Carl, salamat gid. Bombarlin na mo nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Calamay Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Assistant of All Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Calamay Defensor. Ang washed sugar subong 85 pesos, ang brown sugar 90, ang refined sugar isa kagatos. Why pagid dyan nagnubo ang presyo? Gidalawman naton magasaka pag ganing presyo kay tigkalalag. Iban nga dante Oktubre 31 preparado na yamo no? Oktubre 30 bala. Amo na siling why naging dyan sa may naganubo sabong. Hindi ta maintindihan ang abon na ning tunga ng katasang milling season. Pero kataas gyapon isang presyo sang kalamay. Ang imported sugar naton na ginalawman nga mag-abot na naman pero refined sugar ini siya. Sa iban gani nga parte sang pungsod Pilipinas based sa price monitoring, ang supermarket price of sugar nagdangat sa 102. Tubtob 134 pesos ang kada kilo. Sus mag 134. Purya gaba na gid na yang presyo no? Pero tinagidaya ka mahal. At least isili sa ato sa may Bacolod may rasang tag 100 pesos for the refined sugar. Sa wet market 100 pesos to 106 pesos ang presyohan ay base diri sa price monitoring. Sa iban nga parte sang Luzon 110 pesos ang kada kilo. Ma-check na nabi sa mga planters sa kung pilang bakal ang baligyan nila sa kalamay subong.
taas presyo kalamay tapasiro taasan man. Dapat lang gid no kay nagasaka man ang ato sa nga sweldo for the minimum wage earners bala tinalikdan na lang gid ang bulan sa Hunyo. Ayaw mo na siling nato niya nga mga ginawa ka na lang sila madalo. Pang iba niya, bakal na lang na sila ya bumulit sang luto, no? Para nga makatipid ka pa bala. Dira sa may central, sa may central market, dira sa kilid, bala. Karamo sa mga kakarne, sa Burgos. Ang saling sang iba, hindi lang kita magluto, kanina magkita kaubos. Ipanghatag ba lang nagyapo ng mga kanin, mga bitso-bitso, may suman, may palitaw, may kung ano pagidada, kalamay hati, may bayi-bayi, may inday-inday man. Inday-inday man na di kung palitaw, bumulit siya, na balang dugin lapad-lapad, na balang pilit. Daw sa may bukayo, na siya sa babaw, so sa pagkaramit. Inday-inday. Hindi ganun, palitaw. Mayroon pagid mo asi. Tingiban na mo na lang ng decision Manila. Mabakal lang ka na sang magluto. Magigkatangan sa pagkamahal. Subong. Ang iban, yan, diba, si may makuan mo ko, malagaw-lagaw lang kita. So, umabaya, pwede ba niya makasaylo-saylo, balay mo? Sa inyo bumulit sa mumuna to. Nabilang kong gabi, bla. Aling kasi sa kabalay mo sa ilo ka naman doon sa friend mo to sa piyak, mga ngaon. Mga nginaon na ka lang na yasang kakanin. Tinabusog ka man pagpuli mo. Galing ko ka isa, masobrang kita bala pilit. Do ka luya sang lawas sa pagkaaga, no? Pero pang danyo man. So sa pagkaluya, gidya sang lawas mo pagkaaga. Hindi ka bala magbangon. Gusto niya pagkaaga lang ko yung makaon niya, pares ko na lang niya sa kape. Galing magkape ka, parisan mo naman ang gapon, mabutangan mo man gapon kalamay. Ito na maintindihan, na ano ng presyo anay na lang Andrea sa aton yung sa una nga kaigayonan. Nagadangat sa 100 pesos ang kada kilos ng refined sugar. Subong naglala pagidya gani, kay milling season na, nga tunga-tunga na gid. Dira pagidya gani nagsaka ang presyo. Imagine nyo na sang una tag 65 lang na ang washed sugar. Subong 85 na, so 20 gidya ang nagsaka. No? Maybe mahal man ang bakal sang kedan bala sa mga planters. Kaya kamahal man gid tuod sang production cost. Subong iba na gani kung na do ka gamay malang wala sang ilay ang talamnan sang tubo, ginatamnan nila, yan doon din lang kita ni doon din man kita gani ka patakas. Subong may humayan ka gani bullets nga gabay man lang, hindi ka na lang magpanguma kay perti ka mahal sa nga buno. Pagbaligya mo, hindi mo gani ang bili sang imo nga patubas, hindi ka ni makatrespasser sa gasto mo sa abono. Ano na lang kita siniman. Mayo siguro mayara sang madil bala ang ato na gobyerno sa lawasang pungsod. Kung siguro iban nga mga countries nagpatuban sang sanksyon sa Russia nga naga-import sang abono sa dako nga parte sang kalibutan. Base ma-consider dugang dira ni President Bongbong Marcos. Bakal kita labla yang gyapon didto sa Russia. Bahala na na yung iban nga mga pungsod na nagpatuman sang sanksyon sa against Russia. Kaya di na sila mag-import. Kaya nagliga to sa mga barko nga mga tanker nila. Ang ibang divert to mga mga biyahe nila. Kaya hindi pwede magkakwato sang oil. Di pero teka mahal sang oil. Kung sa bagay, iban nga mga country, so may nagabakal, tikita bakal to pwede mo na siguro. Wain na nila ya kay daw may kasarang nila ya mga pumuluyo kag may subsidy ang gobyerno para sa abo nga sektor sektor sa agrikultura subsidized sila. Alis bisa na paano may rasang discount. Tikuan sila bakal kita dito sa ilay at least bisan paano magbulubarato ni guro ang produktong petrolyo at the same time ang presyo sa abono. Nagligat to sobra gid 3,000 lang sako. Magasto ka sa ismil,
For example, duwabe ka sako, no? Mula na yan, sample ta lang. Duwa ka sako, ang imo abono, 6,600. 3 ito nagligad mo. Subong no kapigaw sang patubas sa Humayabe, for example. Ang imo patubas 12 lang kasako mo mulits. Pagbaligya mo na ya, pasalamat ka na lang ya kung may 5 kagatos ang bilis ang isa kasako. Tiyang imo yung gingasto sa abono, 12 sacks times 500, 6,000. Ang imo nga gasto sa abono, 6,600, resto ka pa ya 600, paano ka namin magpasalamat sila? Ang imong gasto sa abono, dako pa ya sa gasto sa bilis ang ginpadalawat mo nga Humayabe, for example. Mahal pa gid ang presyo sang diesel. Nanara naton krudo. Te magpa-arado ka sa mga nagatubo dara, diesel man nga nagamit, pagkamahal man nga subong. Kahapon, bagay Diyos, pura gaba ba niyang pagsaka sang presyo sang diesel, lapit, shitty. Taningin shitty nyo na lang. Nga 6 pesos, 85 centavos, baka mo kay daw na huya pa rin mga oil companies. Nga nga, may waki, panantaningin bilog nyo na lang. Gan shitty nyo na lang sila sa mga motorista. Huya pa ka mo, rollback ka mo ng ligad to ga. Ayo. Rollback ka mo to ng ligad. Sa sulod sa pila ka semana nga rollback to, binawi ba ninyo sa isa lang nga kabugaya sa nga big time nga price hike ka? Wala na. Kulang pa ganitong rollback nila to. Ganyan naman binaton mabasol lang mga importers. Kaya kamahal subong sang pinanglando nila para nga maka-import. Maybe this is a global recession kaya kung sa iban nga mga kapungsuran na mamaning gana-eksperyensya nila, not just the Philippines. Iban nga mga parte sang kalibutan na mamaning gana-eksperyensya nila, pero teka kulaw ba lang sang kwarta, no? Amo nang word ta na hidlaw ka sa tinaga nga kakulaw. Ang isa mo kalibo, subong no ipido, papel lang yan siya, no? Kumbaga, pagkadto ka sa supermarket, pero lang gidya kagamay sang value sang isa kalibo. Ang isa mo kalibo, subong doon sa 100 na lang equivalent niya. Ang gina-presentar ganin sa ato ng piso, subong 82 centimos pang value niya. Pero kung maglantad ka sa merkado, ang isa kalibo, doon isa na lang, daw sa 100 na lang gidya, no? Yung mga peketa, imbes siguro nga taga duha ka kutsarita ng ligad to, subong isa na lang yun, kay kamahal gadya sang presyo sang kalamay. Mga nag-import pa rin, kabay pa matagan, ganit dugang atensyon sa nga sa gobyerno. Pero teka mahal gadya sang presyo sang kalamay, milling season, nagkatawa subong, nagadabot at mga imported to, po nagasaka pa ganing presyo. Ay ti dapat manubo na tanin ng nagmahal pag nagbahalaw. 28 minutos sa Banwa na Kaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Ano bumalits? Okay na ta, ready na ta. Si Rizal or ang Rizal Elementary School, subong ang principal nila mo naman yung mga ginareklamo. Ang panugyan dara sang district supervisor. Hindi lang magpadangat sa media kay sa ilang level masulbar na ni. O galing hindi ninyo mabasol ang mga tagreklamo batok sa kay Ma'am Cristina Himora. Ang principal dira sang Rizal Elementary School, kuha mo naman ang mga desisyon nila, sa ilang pagka-desperado na nga matagan sa nagakaigo nga tikang sa gaton division office. Ang ining reklamo nila nga nagsugod sang bulan sang Mayo asa na nga nag-Oktubre na kita, base mado malabotan pag bulan sang Pebrero ni. Wala man gyapon sang nagakaigo nga tikang amo man lang naginahingyo nila. Kung pwede ma-transfer o kung ipatawag sila danay, kaya syempre, ara na dara ang ilang official complaint. Ginpadanggat sa opisina ni Division Superintendent Reynaldo Hico
Pero man gyapon sang tikang. Bisan ni patawag bala na sila, paato bago na dara. Amo ning complaint against sa imo, ano ni siya kamatuod, ano ang imo nga sabat. Paano ini siya natabo? Di ko mayara mandara sang neglect of duty sa side ni Mr. Hiko. Amo ni sigurang isa sa mga rason kung nga ang kadamo sa mga problema sa mga eskwelahan. However, ginakapan-kapan man lang, ginatabon-tabunan man lang ang mga maestra sa ila balayang pagka-desperate na gedya sa sitwasyon. Bisan subong gani si Hiko gani waiga sa bato mayo neguro siya pahimason sa nga gabulo balhas-balhas nga botelya mo lang ng paborito ni Mr. Hiko. Kilala mo ng gabalas-balas nga botelya mo malets? Paborito gina sa nga to ni Superintendent. Pero ba na kawakalan ko na gay masima sa sang botelya nga nagabulo balhas. Pero sa buong ginalabot na to na to hindi magatag sang statement. Same man sa principal sang Rizal Elementary School, she refused ka magatag sang statement dari sa aton but nag-reach out gid kita. Sa ngalan sang patas nga pagwaragwag nga mo na ginatindugan sang bomba radyo. Ati kabay pang kamangin patas kamo. Nangin patas na gani kami. Abo na nga naglabot kami dara, pati mo ng desisyon niya ni siya magatag sang statement. Kaya sa payak kalinya, Bombo Ann Sindol Sorilia sa report. Kamin. Bombo Erlin, aga pa kita nagpa-division office no sa Department of Education. Agud nga labuton personally si DepEd, Assistant Schools Division Superintendent, Officer in Charge, Office of the Schools Division Superintendent Reynaldo G. Hiko. Kay halin pa kahapon sang hapon nga reach out naton sa iya text message, tawag, text message, hasta kaina sang aga, sir, pwede kami makadto sa imong office, to no avail, wala, hindi available, wala man sang sabat. Ang sabat siya lang gid kahapon kay naga video conference and after that wala, nakasabat gali siya Bombo Erlin, pero after that wala na sang sabat kung pwede kita makakadto sa iyang office. And this morning aga pa, syempre amo na lang hambal mo sa ngalan sang patas nga pagwaragwag din kadtuan gid naton agud nga makasabat man sila sining reklamo sang 30 ka mga manunudlo biyan 8 nagperma dira sa 3 ang nagpa-interview sa aton dira sa Rizal Elementary School, Bombo Erlin, pero sad to say wala si Sir Hiko. Wala naman. Nagkadto siya, yari sa subong sa according sa iya nga secretary, Bombo Erlin, naga-conference siya sa isa ka resort diri sa Bacolod. May conference sila sa DepEd. And sa hapon, pa Bacolod City High School siya. Kay why si Sir Hiko kasabat sa aton eh. Pero, according man sa iyang secretary kaina na na-refer na nila ini sa ilang legal office. So ma-feedback lang sila sa aton Bombo Erlin kung available na tong abogado, legal office ng DepEd nga magatubang sa aton regarding no sining reklamo sang mga manunudlo sa against sa kay Mrs. Cristina P. Himora, ang Principal 4 sang Rizal Elementary School, District 5, Bacolod City. Kay amo man na gani Bombo Erlin no sa nahambal na naton ginlabot man naton ining principal, pero para kay Ma'am Himora ang Bombo Radyo hindi kuno proper venue nga magsabat siya kay nga sa ila na lang gid nga level. So sa ila nga level yaman niya gin-refer niya sa legal office mag-act accordingly. Pero kung balikan man naton Bombo Erlin ang kun nga nagkadto sa Bombo Radyo ining mga manunudlo kay nadugayan nagidya sila sang hulat, sang tikang halin sa ilang supervisor asta sa padulong na diri sa district office, sa division office sa sining ilang sulat nga reklamo batok sa kay Mrs. Cristina P. Himora ang ilang principal. May mga letters ang hambal diri gani kung balikan ta Bombo Erlin ang hambal sa mga manunudlo. We sent letter of complaints, meaning damo, dated May 18, 2022, May 30, 2022, June 1, 2022, and June 10, 2022. Imagine mo na. Oo, amo na.
tanan na nga mga letters were anonymous, and maybe amo na kunong rason sa kun nga wala reply. That is why nga sa September 5 pagid nagsulat pagid sila kay Sir Hiko pa nagperma na gid ang mga teachers, buta malo nag-signature na gid ni sila ya nga gin-attach nila ning signature nila nga nagapamatuod nga ining mga manunudlo nga ni are complaining against kay Mrs. Himora. Ano ang mga rason nila? Inhumane, unfairness, indifferent, unemotional, prideful, damo lang, pessimistic, unmindful, discrimination, humiliation, and threat. So, ini sila nga mga manunudlo, 30 ini siya Bombo Erlin, pero nakita naton 28 ang nagperma. Ano ni sila, meaning gin-affix na gid nilang ilang mga signatures nga pang ila ng ang ilang nga gusto diri matabo petition to oust asa kay Ma'am Christina P. Himora, pero wala sang sabat until now. That's why ba nila nakadto na lang kami sa Bombo dito kaniya mapa-interview Bombo Erlin. Ina sila Bomboan Mayo pa nagreklamo, and then why gidya sang mayatikang si Hiko asa subong ang ilaabi yang panindugan nga kumayara man niya tanitikang bisan gin patawag lang sila both parties. Ining ginareklamo kag ang nagareklamo pero wala gid. Yes, amo na ang hambal bala sa aton ni Ma'am Evelyn S. Manangkil. Isa sa mga nagpa-interview sa aton kahapon sang hapon. Hamanyang amo naman niya punto bala nga tani sa reklamo namon ginpatawag kami, no? Kay gusto kami mag-istorya kay Ma'am Himora. Ano gid bala ang problem? Kay nga mahilig siya sa amon nga pakahuyan kami, i-humiliate kami sa atubang sang madamo nga tawo. Kay kumbaga, may common ni sila ang tatlong nagpa-interview sa aton. May common nga denominator na tabo bala sa ila Bombo Erlin nga in front of, let's say, damo-tawo nga gina-humiliate sila pareho tong isa to ga flag ceremony. Wala siya. Damo-damo teachers, gintawag siya nga mga sawsawera, mga iskandalosa. Tihambal niya, maestra ko ma'am. Kung may sala ko, ti patawag niya ko sa office, hindi siya katulog, Bombo Erlin, magpanumdum nga ay pakahuyan siya sa publiko. Tapos ang isa naman to si ma'am, ang pinaka-latest na natabo kay Mama Manangkil, no? Manangkil. Hambal niya, Teacher's Day. Gintawag ya kuya ginhambal nga nara si Rico kay ma-exit na ko kay amo na tido lipungan siya inuhuyan sa Bombo Erlin. Tapos isa naman ni Mrs. Manangkil Bomboan. Oo, nag-hysterical siya kuno, naggurahab siya amo na. O doon nadyotayan na siya ipa-hospitalize ang iyang pamilya kay nambal niya nagtilingob na ang tanan-tanan bala, no? Nagtingob na ang mga ginhimo kuno ni principal sa iya. Nga mahilig siya sa amon mag-iskandalo sa public na amo nang iya nga punto. That's why nga hindi na healthy man niya. Actually magusto namon magpa-transfer. Actually yung isa to Bombo Erlin nga tong si Ma'am Hamintolio. Oo, nagpa-transfer gid siya sa Puente Villa kay tungod nga ato lang ginpakahuyan siya kuno ha. Ini ila nga version Bombo Erlin, no? Ginpakahuyan siya kuno sa flag ceremony. Imagine mo na. Di niya mga pa-transfer na lang ko dugay panghulat niya sang transfer Bombo Erlin pinapakabulan pero na-transfer na siya subong September. So, hambal niya July ito natabo, no? So September na transfer siya. And sa pagid Bombo Erlin, no? Si Ma'am Chona Cabrera, hambal niya ako niya pinahugya ko nga hindi ko makita ang bata ko, mapriso ko kay ma-birthday yung bata. So wala ko katulog, ang anxiety ara sa akon kay ginapermi niya kami ginahambalan sa mga legal nga pataylan kami kaso. So do ka amo ng common bala nga sa panaysayon nila. Kaso abi ang i-file niya dire sa mga manunodlo kay siya gani pamahog. So ang feeling bala nila nga amo sina Bombo Erlin kag hasta subong amo nang ila nga balatsagon kay ang ginahambal naman hindi sila magsabat sa bombo nang iyaya i-leave refer niya ni sila ma-act accordingly. In fact ginahambal niya na sa aton Bombo Erlin nga hindi lang kuya magpa-interview sa inyo. I hope hambal niya Bombo Radio would be fair enough to handle the issue kay kumbaga problem na nila kuno dira Bombo Erlin kina-protect niya man kuno ang mga kabataan, no, dira sa Rizal Elementary School. Amo ning punto. Ginailabtan niya mga kabataan na dira. Ang reklamo lang dere batok sa Kahimora amo lang na yang iya nga sabdon. Karon mademanda siya kag panugyan na sa aton yang mangin patas kabalukitad diya sa aton obligasyon.
Ti kun ginakuan naton siya sang statement kag hindi siya magsabat, iya naman aya. Yes, oo. Amo na gani hambal ko sa iya, tingin na respeto man namon mama. Imo na iya diretso basta ti kami ang ining reklamo kay nagdangop ni sila sa amon ti kun hindi siya magsabat. That's why nagkadto kita sa division. Pero unfortunately si Sir Hiko wala. Pero ang legal office willing Bombo Erlin nga magsabat. So balikan kit naton ini no kay makiangot lang sila sa aton sa Bombo no nahanungod naman niya sang ilang nga sabat sang legal office niya sang division. Ano na ni ang status sang reklamo sining mga teachers? Paano ni naaktuhan sang DepEd? Insakto bala ining ila ginareklamo or hindi man insakto? Kay ti Bomberling subong version ni sa mga teachers mo ang aton niya nga nabatian. So ti hindi man si Ma'am Himora hindi man siya magpa-interview so purely version sa mga teachers no. Pero hibaloon taman karon ang version sang division kay nagapangayo sila time kay wala pa tong ila nga legal office Bomberlin. So sige, hamal naton ti sige mabalik kami willing na iya ang Bombo na iya mismo makadto kag mag-reach out sa inyo Bomberlin. Pero namin ginaya ko maka-issue diri sang statement si Mr. Hiko kay sa tanan nga mga naglabay gani nga schools division superintendent for Bacolod si Hiko gini ang pinakagahod Bombo no? Why gina saya pa-interview do kabudlay man. Siguro may nagapanukot ni guro sa iya nga kuan ang numero mo why sa iya nga cellphone ni magsabat ay. So amo na gani no pero in fairness nakasabat siya once sa aton. At least once. No? Once nakasabat siya pero subong wala na gid siya kasabat amo na amba nila kaina sa office busy siya kay ti damo man siya atorgaron sa DepEd no so pero mo actually na kon na mayati ka nga sila na dira anytime preparado gina sila ya magatag sang mensahe or statement especially kay Mr. Hiko kon siya man na dira nagpatawag kay din ato nabi gusto nga mas magalala pagid ni may mga reklamo, mga manunudlo nga way gid hatagan sang atensyon. Ginakapan-kapan lang bala, ginatabon-tabunan lang bumuan. Igo na lang na madeparahan naman kung may nagdinumugay naman. Amo na guro gusto nila. May mga magdinumugay sa eskwelahan nga hindi mo nagid bala mapunggan ang imong kaugalingon. Imagine balan mo kung dignidad ta na madula sa aton na bumuan. Okay na napigado kita basta mabilin sa aton ang aton dignidad. That's right no so amo ni subong ang nagakatabo dira sa Rizal Elementary School Bombo Erlin so tan-awon taning update ibaloon tani kun ano gid jang tikang ni subong sang division may matabo nga ouster or wala man or magabilin dira si Ma'am Himora anong hambal diri sang division no so sige lang nga tagan nato na within the day ang Bombo maalwan kita Bomboan ati hulaton abi naton subong adlaw abi base makasabat man si Mami Mora kay man kun di pagid siya magsabat gina-presume na ya sang publiko nga guilty siya sa sini mga alegasyon kun ako na ya nga may mga akusasyon na sa akon ya total kababaan man ni kay Mora time ko na ni parang klaruhon man ang akon ngalan kay total ari na ilabda na ngalan niya kun ginatagan ning time sa mga manunudlo hatagan man time si Mora para magpatag. Yes, amo gani Bombo Erlin. So, amo ni so far subong no ang pinaka-latest naton diri sa division, wala pa sang available nga mga tawo pero karon na base pa man Bombo Erlin, may mga available naman if not Sir Hiko nga makahatag sang ila sining statement regarding sining panawagan sang 30 ka mga manunudlo sa Rizal Elementary School sa Auster no sa kay Mrs. Cristina P. Himora bilang ila nga school principal. So Bombo Erlin, amo ning latest update nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Big Time. Ini si Bombo and Sindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Maraming salamat kay Bombo and Sindol Sorilia. Lagi ka na dira sa Maya Division Office ng Department of Education Division of Bacolod City. Amo kita na ka tampada kag pata sa pagdala sa mga reklamo. Abo nang aga pa nagpadulong nga kita dira sa Division Office para nga makakuha sang statement diri sa aton Assistant Schools Division Superintendent. Amo maning nagaserbe ng YC nato na subong Mr. Reynaldo Hiko regarding kung ano nang nahimo nga tikang sang DO diri sa reklamo kay kung mayara man niya sang panugyan ng inyong district supervisor
nga kung ano naman mga reklamo, hindi na ninyo pag-ipamidya, hindi na ninyo pag-ipabombo. Ini sila. Why na gimo sa nga mo nga desperate move? Kung nataganda yon sang nagakaigo nga tikang ang ilang reklamo. Halin pa bulan sang Mayo napatawag sila, wala. Hunyo na sundan na, way man gyapon. Pila nagka-complaint ang napadangat nila dira, wala man gyapon. Basi white time si Mr. Rico nga masako to sa paghimas ang botelya nga nagalabalaw balhas oh. Amo nang Mayo para kay Hiko. Idami naton gusto nga sa kada may reklamo mga manunudlo, ginapabayaan na lang. This is not the first time nga may yara sang kapabayaan para sa division office. Iba na ganin na dira, mas malala ang ila sa nga reklamo, mga sexual harassment, batok sa principal, waay man gyapon gin hatagan sa nagakaigo nga tikang. It's either close sila sang principal, kilalahay sila, magimata sila, nga kung natagan sa nagakaigo nga tikang, di mahuyan kita sini. Di ba si magulaton pa ninyo, nga magdinumugay ning mga manunodlo dara sa Rizal Elementary School, dumugon nilang principal nila ni nga nila, pero tini kadako, sa nga kade sumula ni siya, matumba ni ka nga, kung ang tawo perte na gid siya kaakig mo agad, dudumot mo na gid bala yung nagsulupot na gid bala. Kaya kung basihan lang na tondre ang alegasyon sa sini mga manunodlo, palareho lang ang reklamo nila. Ginapakahoyan sila. Ginahaboyan sila sang malain ng mga tinagga na dirayang sa damo pagid balaya tawo. Ginatingwan na ton nga makuha sang statement si Mama Cristina Himora. We know sang background niya ni damo ni siya award. Performing nga klase principal. Nangin best principal sa kung ano nga mga kategory ni nga mga kompetisyon diri sa may syudad sa Bacolod and ang Rizal Elementary School amo nang isa sa mga nagapadala sang mga contestants na ton sa iban nga mga sa mga kompetisyon na bala kay sa big category na ning Rizal Elementary School maibuga man ang Rizal Elementary School. Te siguro kung sa competence mandara ni Mrs. Simora, mayara man siya ibato. Kaya siguro hindi ka man na mahingadla na dira nga best principal ka for the whole Bacolod kung why ka ga-perform ayo. However, sometimes ang award na ton, hindi na siya sufficiente kag bastante nga basihan nga ang imo mga upod bala amo ginakadako man ang imo sa nga pagrespeto. Kaya man sometimes sa mga award ni pwede lang naton mapeke. Through papers, mga certificate nga ginapasa senadera but hindi ka man gid amo ginabala. Tigaling hindi na nato na ma-question na mga nagatag to sa mga award. Kag siguro to sa competence sa Raman kay Mora. At isway nga siya nabutang dara sa Rizal Elementary School, although mayara man na gina-rotate o gina-reshuffle man sila Gusto naton nga may baluan ang sabat ni Himora, amo na ginatagan ka namon bam sang kahigayonan. Although imo man na yakin na matarong kung matag ka dara sang sabat o kung hindi, but kung ako sa imo, total nga arena ning reklamo, hindi ni sila magdangat diri sa amon kung ginatagan atensyon dira kag dikang ni Mr. Hiko. Kung may amon nga complaint, patawag. Amo na kung kaisa nagalala ang problema. Kaya kung ara na gani sa division office, close nga daan si Mora kag si Hiko Di ko hindi man tagan sang atensyon na ikaw ya perte na gidyang pagkadesperado mo duway ka na gidya sang hostisya balay nga naagom din man abi sila yung madangop. Di mo na ginatagan naman kamo sang kahigayonan.
Formations si Mora, pagwa kadra, kasabton mo ning kada alegasyon sang tatlo ka mga principal nga nagpa-interview sa amon. Alegasyon ni Chona ni yung nagpa-transfer sa Pantivella Elementary School. And then si Mrs. Manangkil. Si Manangkil nga ni pero kaluoy lang siya nagligad nga pag Teacher's Day ito bala. So sabi sa iban nga mga manunudlo kung ano nang nagkalatabo sa gym kay puwerte ng urahab sang isa ka maestra. Habi nila kung may ano na nga naglupok dara yang may na hurt, may natilasan nga amuning kaginagula dara yang kagahod bala nga may nagahilinibi. Si Ma'am Manangkil gali to. Ikagimuyayaw niya sa isa pinakawian niya ya. Ni Ma'am Christina Himora, ang principal dara sa Rizal Elementary School. Tindila na mo ng una nga kay gayuna na dara nga amo ni ginhimo base ni sa alegasyon sa mga manunudlo. Amo na ginakuan nato sang sabat ang principal. Mrs. Himora kung magbabilin kang hipos ka lang dara, gina-presume sang publiko nga ara ang guilt sa imo. So kung ako sa imo kay total babaan ka man gamay lang nilawas si Mrs. Himora bumbulits. Pero perte yung baba niya man guro no? Di ba na yung magamo ng mga alegasyon sa mga manunudlo dayakon kay kadamo sila Sa 70 plus ka mga manunudlo sa Rizal Elementary School, 30 gidyang nagpirma diri sa petisyon nagapanawagan sang pagpahalin kay Himora sa ilohon lang sa lain niya nga eskwelahan. Kaya mo nang naanda niya magpakahuya dara sang mga manunudlo. Tini man na siguro magadangat sa mo ginaya sila kadamo. Kung hindi amuning kamaturan nga nagkakatabo dara sa Rizal Elementary School. Kung kayo sabi ang pagpakahuya naton bala. Inabilang sobra ka nagidya ka confidence sa ibo yung kaugalingon. Actually, ang pagpakilala nga dani ni Himora, principal mo. Principal mo sa niya sa mga manunudlo. Principal kaya ma'am sang Rizal Elementary School. Ini nga ikaw yung ginaserbihan sa mga manunudlo, Di ba la ang inyo mission kagang slogan sang Department of Health or anuman dara nga siya sang gobyerno, maserbe ka mo sa mga pumuluyo and serve the institution. Sang-sang nga magserbe ka lang niya sa isa ka tao. Di mga maestra na dara, hindi lang nga magserbe sa imong principal nila, principal kaya sang Rizal Elementary School. Hindi nga principal ka sang manunudlo or sino man dara nga gina kontariya mo nga basi dugay-dugay magdirinumugay na ka muna dara. Amo na siling ko nga dan sa nga kades ka lang nga dan matumba ka mo kung perte nagigakig ang tao. Kaya hindi ka man nga dan kadakuan nga klase babae. Hindi mo niya mapaktan ang pinsar sa isa ka tao, ilabi na kung ginpakahuyan mo. Amo na siling tabi sa walang kita kwarta sa bulsa. Basta bisan diin kita makadudalan na to ng aton dignidad. Parte kadako nga bagay ang aton dignidad Kung mayara sang sala ang isa ka manunudlo, ipatawag. Kamu lang yang nga duha. Anong purpose ang principal's office? How? Kung mayara ka dara na sa wayan, ipatawag to sila. Di nga, kapasulod pa lang ang isa, di gani ara sa flag ceremony, pakahuyan mo ya. Tina bala makapabakod na sa pagka-best principal mo sa Bacolod? Kung akigan mong tawo ya sa damo tawo? Mga manunudlo kamo Kung isa gani, may yara gani principal, nagaganik balo magtudlo Ang mga manunudlo, kabalo na sila sa ilang obligasyon. Kabalo na sila sa ilang mga responsibilidad. Kung mayara dara gana pa comply, ay make sure lang nga mayara may nag-comply, hindi nga daw mas mayo ka pa yung base gani mga principal nga nang iban na magani kamok balo magtudlo. Karamo mga principal nga nang kabalo magtudlo na kay nga nag-eskwela. Asa nga nakasaka pero ay magani na nakahawid gid nga makabalo gid magkatudlo para isang mga nagtiligulang na nga niyo. Tiwisa sa edad lang yan nila yung
Dira mo bala marespeto? Way manabi na siling tao dira kigan mo gidya sa kadamo nga tao do may madayaw gidya si mo so best principal ni siya. Oh, amo ning award niya mo. So yan i-research na pa ko. Yan himura. Kami naganda lang galabot kami dira sa imo. Imo naman aya kon di ka magsabat. Pero sometimes ang silence is a sign of guilt nga hindi ka ganyan magsabat. Kumabaan man sa imo na da, imo ning tanan nga oras kung gusto mo. Atagan ka namon lawig nga time para mag-plastar kang magsabat isa-isa sa mga alegasyon nila. Kaya mga manunudlo nga niya, akigan nyo naman na da, kaya nagbabumbo sila. Sila binagapati, nabagod sa pagka-desperado nila, mabuligan naton sila. Kagini naton gusto nga kung ano mga reklamo na dira. Ligon-ligonon na lang sang division office. Kaya muna kalabanan nga nagakatabo eh. Diba na tamaran naman lang magpagamo o galing kay 30 ni sila kabilog. Tindi man na sila mangisog dara banwa kung why sila sang mabakod nga ebidensya kag amo gining tuod nga mga nagakatabo dara sa May Rizal Elementary School. Kung hindi ganyan magsabat si Mora, kay total siya maning pabahog kung ako ni sa mga natungdan nga mga manunodlo, file kamo criminal complaint against kay Mora. Verbal abuse. Mga pagpamuyayaw na ka mga pagpakahuya si mo. So kung susinho siya paandam nga kasuhan ka. Ano yung kaso mo sa mga manunodlo kay kagwani may sala? Kagwani ka pakahuya ni sa ila sa publiko. Santo dari sa alegasyon nila. Ay pasabina pa ko no. Mo ni. Pero sa ulado niya ganang legal world ba? Kagkahiko, kung wala man siya dari sa nagakaigo nga tikang, filean siya gross neglect of duty. Why mo ginatungdan ang imong obligasyon bilang pinuno sang division office sang Bacolod. Lantawon tabi. Plus bagay kay Mora, abuse of authority for the administrative complaint. Kagyara ang kaso kriminal pagid. Verbal abuse or defamation o kung mga duga nga pagidadira, you can ask some lawyers kung ano nagakaigo nga kaso. Kaya manti, kung na kaysa hindi ka man makatuon sa imo leksyon niya kung hindi ka masampulan mo, no? Yung gananglan mo ganyan magpinamuyayaw ka mga akig ka ganyan sa tao daya nga duway nang hindi sila mga professional. Kamu nga mga manunudlo, kamu nga principal. You are expected to teach students and pupils sang maayo nga pamatasan. Kaya ano mga ini-impulso sa mga kabataan na dakon jutayan na lang kamo daya nagdulumugay daya kag di mo mapagtan ang isip sa tao basta kung karindo-rindo ng utok sa nakag ibuno iya kabala ng maimo yung krimen na kay parte ng kaakig niya mo. But we'll still give you time within the day. Mrs. Cristina Himora sang Rizal Elementary School. Kag Mr. Hiko makahatag ka dara statement amo ginaulat naton. Kaya kung hindi ka mo mag-atag statement na direct ginahatagan nyo lang gidya sang rason ang publiko nga magpate nga tuod gid mga alegasyon. Ako ni transfer man ni make sure dapat may kasugdanan guro ni si Mura nga pirmahan na dang hindi na siya magpamuyayaw. Naganda ni Tiyempo sa karon sa gabi para sa sa fair naton nga pagdala sa ning reklamo kundi sila tiila naman na niya. Basta nga ton lang niya kundi kaya magsabat. Gabakita kasang guilt nga hindi jakto ni mga alegasyon batog sa imo. Kaya total babaan ka man grab na ning oportunidad Way ka man din pabayad or libre man ginataga sa inyo nga tiyempo. 2 minutos sa Banwa na binin nantay sa alas 10 sa aga. Palabos ang aton nga tiyempo diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita. Bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere.
74 días sa banwa na binin antes ang adlaw sang Paskwa. 74 days to go before Christmas. Of the nakatabwa sa muman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
ipasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sa modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragtas sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia.
Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Karon sa pagsugod sila ton bagong nga sugilanon di sa ton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Ano? Olen, nagaplano ako nga mabakal sang bahay kubo. Inang may kwarto nga gamay nga kalanan. Kag may gamay nga bulo balkon, para nga kung magbisita ang mga amigo ko, hindi na maginutok sa sulod sang balay. Mahimok man dayon nga buhaton nga workplace. Ano sa imo? Okay lang. Isa pa, mas manami kun amoy ng mangin workplace mo. Kay mabugnaw. Kung sa sulod ka sang balay, kinahanglan mo pa nga mag-aircon. Kamahal nga daan subong sang kuryente. Amo matuod. May nakita na ako sang nagligad niya adlaw. May nalabayan ako nga human nga nakadisplay sa higad sandalan eh. Kag nanamian ako sang design. Kuna mo, bakla na lang. May budget ka naman siguro. Ginhatagan ako sang extra sang kliyente sang gin-deliver kong portrait. Gigin pa obra niya. Ara man lang gali. Go na ah. Day, may truck na nagdulog sa tubang sang balay. Kag may karga ini nga bahay kubo. Ay, kay manong mo'y na. Ay, magwa ako ah. Ano, okay man? Oo, okay gid. Maayo ang plastada niya dira sa kilid sang garden ah. Palimpyuhan ko ina para nga maplastar ko ng mga gamit ko. Kaga mapabutangan sang linya sang kuryente. Kag iyaman sang internet. Tawagan ko si Pare Panoy ah. Mapabulig ako butang sang linya. Alas 6 open na. Hindi pa man yapon si Tuto, Day. Mauna na lang kita manang. Kay masako siya sa iya buluhaton eh.
Ay nalingaw gid siya sa iya bag-o nga palahuwayan, no? Amo gani nang eh. Kadamo gani sa nagadayaw nga mga kasilingan naton day. Kay kabugnaw ko no. Nami pahuwayan kun ugto, kag indi pa mainit. Husto ka nang. Kag mas pabor gani kun dira siya matinir. Para nga makapahuway man ang andar sang aton aircon. Ano na, naplastar ng tanan. Gin-post ko na sa akong Facebook ang picture sang bahay kubo nga ini. May ginbutang ako nga gamay nga lamisa nga pwede namon nga butangan sang ilimnon kag sumsuman kung magkita ay ang barkada. Ba, si Eric? Nag-video call siya? Nagagi siya sa group chat namon? Ba, si Frankie? Nag-join man siya? Sabton ko sila. What's up, man? Baw, dumayong pwesto mo, Mega. Bunyagan na nato na, Mega. Game na. Sa Sabado na, Mega. Samtang temprano pa. Ha? Madugan ang adahan niya wala kita nakabanding. Kaya halos masako kita tanan mo. Ate, okay ah. Total, libre na ako sa Sabado. Matipon kita, Dre. Mapaluto ako sang sumsuman kay Elina. Ayos ah. Excited sila ha? Oo. Nag-okay na lang ako. Total, rest day ko man. Ina lang ugaling. Basi kung mabudlayan ka luto sa ngamon sumsuman. Anong ginahimo ni Manang Haw? Wala sang problema ah. Salamat ha. Gusto gid nila abi nga bunyaga ng payag. Wow! Kanami sang cold sang beer ba? Amo gidi, kag sampat gidi ang sumsuma naton. Nakaibalo gid abi si Elina sang paborito ninyo eh. Gani amoy nang ginluto niya. Kanami sa kakahang sang kilawin ba? Do nagasuhot gid sa ilong ko. The best! Manang, may ice pa bala sila? Nadulungan kung nabag-o lang, day. Amo bala? O sige na nang, magpanyapon ka na. Nakahibalo ako nga gutom ka na eh. Kay kaina pang parik-parik mo dire sa kusina. Ikaw ya, day? Okay lang ako. Nabusog ako sang panimao sang sumsuma nila eh. Karon na lang ako makaon ah. Ay, abaw Kasadya gid sa ila ni Toto Joey ba? Amo matuod. Amo gid sila nga magbarkada eh. Daw hindi na magbulagay. O tiano Meg, mapakuha pa ko sa ilim nun?
Okay na ni Guru Mig ah. Ambot kay Frankie ah. Ako okay na ko silmig. Madala pa kadaan ako sa salakyan eh. Ate ko na mo Mig, next time naman Mig ah. Ate, okay ah. Last battle na lang ah. Manang, beer pati gani palihog. Ako na namang himos ang inimna namon ha. Kaya mo pa? Oo Jutay man lang ang gininom ko. Laban lang kami yung istorya eh. Kuna mo, mauna na lang ako sa sulod ah. Sige. Anay ka. Nga kulang isa ka botilya sang birhaw. Daw wala man kami sang ginpasulod sa balay. Anay ka, manawag ako. Basi kung may nawigit sa kilid. Bulagid. Pabayaan ko na lang anay na. Makita lang ina buwas. Lihugon ko lang si Manang sa pagpangita sa mga botilya. Padayonon ko na lang ang pagpanghimo sa mga lapta namon dire. Pamuluton ko na lang. Anong ining nahikapan ko? Likido? Anay ka. Lantawon ko kung anong likido nga nagpilit sa kamot ko. Dugo? Dugo gid pala ini? Dugo gid. Pero paano natabo? Paano nakaangkon sang dugo dire? Inali lang nga nagdapya sa panit kong mabugnaw ng hangin. Kaginali lang nga nagpalanindog ang akong balahibo sa lawas. Litsi, hindi ako makahangop. Hinali lang ako nga ginkulbaan haw. Nagtunog ang speaker? Hindi na music ang mabatian ko. Kundi tingog isang tao. Ano man? Ginliso ni Manang ang tuning sa speaker ko sa sulod sang balay. At yun ko ikaw, Peter. Sapat ka. Nagtindog ang akong dulunggan sa nabatian ko. Masulod ako sa balay. Mangusisa ako. Patay man ang akong sound system? Kag si Manang, nagapahuway na sa kwarto niya. Apang kaathag sang nabatian ko. May tao nga tuman ang iya kakig. Kag may gusto ini nga patyon. Basi kung sa pinsar ko lang ina. Hindi na ako magbalik sa payag. Basi kung nahubog lang ako sang gininom namon nga beer. Gani kung ano na lang ang nagasulod sa akong kaisipan. Buwas, makadto ako sa tag-iya sang ginbaklan ko sang payag. Mamangkot ako sa iya. Wala di si Busing. May kinahanglan ka ba sa iya? Kung tani, may importante ako nga ipamangkot sa iya. Bahin sa ginbakal ko nga payag. Bay, nga sir? Anong problema? Amo bala? Oo, miss. Kaya sige na. May nahibalaan ka bala nga dapat kong mahibalaan?
Kuan abi, sir. Base kun ako yang mapahalin sa akon obra, kun manugid ako sa imo. Manugid siyang ano? Kuan, sir. May ginpatay abi mismo sa payag nga ato mo. Ano? Oo, sir. Ang Peter nga ina, gintiro siya ni Ariel sa sulod siyang payag. Ano? Nga, anong sala ni Peter? Nga gintiro siya ni Ariel? Tungod sa sang pangimon. Ano? Taga-diin sila? Kuan, sir. Upod sila nga nagatrabaho din sadto. Pero wala na si Ariel. Nagpalagyo na ini. Wala na solve ang kaso? Wala, sir. Amo bala? Kuan, sir. Basi mapalin ako sa akon obra. Kay nagpanugid ako sa imo. Hindi, manang. Gusto ko lang nga makahibalo sa matuod. Kung amo, antes ko ginbakal ang payag nga to. May natabo nga krimen? Kaya sigurado nga hindi maglinong ang kalag ni Peter. Mahimo, sir. Ano abi kay ang tag-iya? Ginpilit pa niya nga ginbaligya ang payag. Bisan pa nga ginpaguba na inis ang asawa niya. Nga hindi niya pag-ipaguba. Kay kanugon ko mo. Kay nahuman na. Sige, manang. Salamat, ha? Sir. Maluoy ka man ay. Hindi na pagpahibal ang akon amo nga nagpanugid ako sa imo. Hindi ka magkabala ka, manang. Ang kamatuoran lang ang tuyo ko. Kag makasalig ka, wala ko sang sugiran bisan sino. Pablisingan? Oo. Mas mayo siguro kung mablisingan ini. Nga napensaran mo man ina? Wala lang. Amogid man sinang dapat, hindi bala? Kung sa bagay. Buwas, Domingo, masimba kita. Ang balo naton si Father, nga mapablising kita sa aton payag. Salamat. Wala na ako sa nabatian nga kunano. Wala na sang nagapabatyag sa akon nga kunano. Siguro, naglinaw ng kalag ni Peter. Matapos nga mabindisyonan sang pare ang kalag. Hungod ko nga wala ginsugiran si Elena. Para nga hindi siya pagkulbaan. Natapos na itong matahong kasaysayan di sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Radio Bombo! Paulit-ulit na hatching, sing Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magag
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigog mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love
Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love, kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysay ni Emerald, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Paghigugma na bala. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will. Nay, palihog. Hambala siya. Hindi anay ako gusto nga makita siya. Ha? Ano naman bala ang problema? Ugaling ko na lang ikaw sugiran. Sige na, Nay. Palihog. Bayai anay ako diri. Gusto ko nga mag-isahanon. Sige. Balikan ko si Randy. Nakibala ko kung nga nagpauli si Emerald sang temprano. Nasugilanan ko na si Daddy. Nakibala ko nga nagalain pang buot niya sa akon. Apang hindi ko siya pagsapakon, mahulat anay ako sang pila ka tinion. Walang problema ninyo nga duha. Kaina, nag-abot siya diri nga nagapalang harok ang iya mga mata. Gaabala. Sorry, Nay. Wala ko tayong pag-isugid sa imong tanan. Gaahaw? Ano kit pala ang problema? Amo sini, Nay. Magpamati ka.
Kun amo, kabugat sila nga problema, Randy. Madali lang. Kuhaon kong duplikado nga habis ang kwarto niya. Magsugilanon ka mo nga duha. Kag kun ano ang mga desisyon sang akon anak. Kabay pa nga respetuhon mo lang, Randy. Oo, Nay. Pangako. Emerald, nagatalikod siya. Wala man nagani sa pagbalikid sa akon. Palapitan ko na lang siya. Emerald, mahal ko. Patawara ako. Kinuyatan niya ako sa abaka. Sala ko ang tanan. Hindi ka na magkabalaka. I will think of something. Maybe, makahatag na ako sa financial support sa ila. So, maganda ko ang bata nga pareho sa akon? Nakaibalo ka ba sa ginapanghambal mo? Hindi kinahanglan sang bata ang kwarta. Ang kinahanglan niya, amo ang amay. Kag hindi mo dapat nga abandonaro ng imo anak. Hindi mo dapat nga bayaan si Aura. Kung tani, wala na lang ako nagtrabaho sa imo. Wala na lang kung tani. Emerald, patinig. Hindi ka maghambal sina. Makadesisyon na ako. Madugay na nga panahon nga ikaw ang babae nga ginpakamahal ko. Kag pakamahalon ko tubtub sa katubtuban. Kinahigugma ko man ikaw, Randy. Gani handa ako nga itugyan ka sa ila. Ano? Oo. No. Hindi mo mabuhat, ina, Emerald. Hindi na pabuhata, ina. Palihog. Ipakigbato ako, Emerald. Please. I just did. No. Hindi ako magpasugot sa gusto mo nga matabo. Never. Randy, please. Hindi na pagpabudlayi ang tanan. Hindi ko pagtugtad nga buhaton mo ini, Emerald. Please. Yes, you will. Randy. Kung matuod nga ginahigugma mo ako, buhata ini para sa ako na. Ginahigugma ka gini, Aura. Sa iya ka nagakadapat kag sa inyo mangin anak. Palimtan mo kita ko pagligat sa panahon. No. Hindi ako mabuhi kung wala ka, Emerald. Tugod ikaw ang kabuhi ko. Randy. Emerald, I love you so much. I love you. I love you too. Kuno mo, nga hindi mo ako pag-ipakigbato. Tungod palangga ko ang tanan sa imo. Pati ng anak mo. Hindi ako gusto mo mag-anto siya. Mahimo natin sa kakuhaon. Kita mapatako sa iya, okay? Kuhaon mo siya sa iya, Iloy. Ipalayo mo siya kay Aura. Kung mahal mo ako, ipakasal si Aura. Kaghatagi sa ngalan ng inyong anak. Palaga siya. Kag-ati pa na. No! Ikaw ang gusto ko, Emerald. Ikaw ang mahal ko. Kag ginahandom ko kapakaslan. Para sa ilang responsibilidad mo. Kalipti na ako. Please. Emerald. Emerald. Sige. Buhaton ko ini para sa imo. Tugod
Tungod amo ini kinapangayo mo sa akon. Gusto ko pa matudan sa imo kung ano ko ikaw kapanangga. Apang, hindi ko ikaw mahimo kalimtan. I will always love you, Emerald. Lanti. Nay, sorry. I'm so sorry. Para sa inyo nga duha, ang inyong pagsakripisyo, Randy. Emerald, anak. Nay. Kinaigugma ko gid si Randy. Apang kinahanglan nga itugyan ko siya kay Aura. Tungod daluay ako sa ilamangin anak. Hindi ako gusto nga kasubong ko. Nagdako nga wala makita ang akon amay bisan makaisa. Hindi na ako mag-report sa buong adlaw sa opisina. Tawagan ko na lang si Wilda. Kag pangabayon siya. Nga hapiton diring akong resignation letter. Padayunon ko ang pag-follow up sa gin-applyan ko nga trabaho sa Guha. Ano, Mig? Nag-resign si Emerald? Oo, Migs. Mig, nakibalo ako. Nga supak sa buot niya ang ginbuhat niya. Nakita ko man sa mga hulag niya eh. Kung daw ano ang paghigugman niya sa imo. Apang maluluyon gid siya, Mig. Tungod pati ang palaabuton sa inyong mangin anak ni Aura, ginpanumdum niya. Handa siya magsakripisyo para sa imo. Hindi na ako maghibalo sa buhaton ko, Mig. Daw kanami na lang ihikog. Oh, ano naman ang problema? Nga naginawa ka naman sa madalom. Si Randy. Sugod sa mag-resign si Emerald sa kompanya. Daw wala naman si Sangganang mag-asikaso sa kabuhian nato. Kung hindi siya mapabukot sa iya kwarto, nagainom naman siya sa makahulubog nga ilim nun. Halos lumsan niya ang iya kaugalingon.
Nabalaka ako. Base kon ano na maabtan sang tanan nga ini. Nahadlok ako. Nabaton ko na ang sabat. Sa gin-applyan ko nga trabaho sa guwasang pungsod. Kag ginapareport nila ako sa labing madali nga panahon. Oh, si nanay. Ay, nakahibalo ako nga mahinalian siya. Apang amo lang ining paagi. Agod madali ako nga makalimot. Nakahibalo ako. Nga hindi man siya magbalabag sa handom ko. Kagkabay pa nga mangin maayo lang ang trabaho ko dito. Kag kun mahimo na nga maisla ng akong visa from working to immigrant, kuhaon ko siya diri. Magabulagay kami sa makadali. Apang pagkatapos sina, magaupod na kami sang dalayon. Kadayaon sa imo, ha? Wala ka gidya nagsiling nga ma-apply ka gali dito. Hindi ka magkabalaka. Tinguhaon ko nga makaapas ka sa akon dito. Kung may bakante dito para sa imo, pahibalon ko gid ikaw. Promise, ha? Promise. Buwas, masugod na ako sa pag-process sa mga papers ko. Tandi, sadiin ka na pala. Palihog. Hindi ako pagpakahuy eh. Hindi, Randy. Naulihi ako. Wala na si Emerald. Sunod sa kay Rina, aga pa nila nga gintulong si Emerald sa airport. Tugod subong nga adlaw ang schedule niya. Ang yung flight niya pakanto sa Canada. Kag wala sa magkahibalo. Nga subong nga adlaw ang kasal namon nga duha ni Aura. Gusto ko nga magpalagyo. Hindi ako magtuman sa ginpangako ko. Nga ipakasal ko si Aura. Apo nagsakripisyo si Emerald para sa amon mangin anak ni Aura. Kagkabigon ko nga baliwala ang tanan. Hindi ako gusto nga mausik ang pagsakripisyo ng mga tuwa. Wala ko sa mahimo, kundi buhaton agin pangako ko.
Mga biyan, sundagin din niyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Emerald nga iyaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa ato paratuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Paghigugma na bala. Direksyon, Marnie Mungkano. Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol. When I'm dead, my dearest,
Sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai! Good is the heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good in embrace without the one that you miss? Tell me what's good in forever without the two and not together? What good is me without you? Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai! Tell me what's good in forever without the two and not together? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Nagdamgo ako, ma'am. Nakita ko ang madamo ng mga tawo. Nagalibot sila sa isa kadabok. Nagasinggit sila nga sunugon. Sunugon. Sunugon? Sino ang sunugon? Isa ka babae, ma'am. Hindi ko siya kilala. Apang matahom siya. Matahom siya? Pero hindi mo siya kilala? Nagaduko siya, ma'am. Kag nahigot siya sa poste. Sang ulihi, ang amo nga babae, nagsinggit. Kag nakita ko nga nagahibi siya. Kag mami, ang iya nawong, pareho sa akon. Pareho ang amon dagway. Ano? Oo, mami. Nakita kong akon kaugalingon. Ako ato. Nagahibi ako. Kag nagatangla sa langit. Pareho ba lang may nakita ako nga isa ka matahom nga talan-awon? Nagasinggit ako. Apang hindi ako makahibalo. Kung nga amo to ang ngalan nga ginasinggit ko. Ano ba lang ang ngalan? Lorenzo. Lorenzo ang ngalan nga ginasambit ko, ma'am. Anak, magpaminsar ka anay sang maayo. Kung may kilala ka ba lang nga amo sina nga ngalan? Wala. Wala ko sang kilala nga amo sina ang ngalan, ma'am. Pero amo inang akong ginasinggit. Kagang kalayo. Nagadamo. Nagadamo ang kalayo sa akong tupad. Kag hindi ko na makita ang mga tao. Nagasinadya sila. Bangod nga wala na ako. Oh, Diyos ko. Ma'am, hindi ako makahangop. Kung nga amo ini nagakatabo sa akon. Kung nga amo itong gintamgo ko. Kag mami, may nakita ako. Isa ka lalaki. Lalaki? Ang amo nga lalaki, nagalantaw sa iya sa bintana. Kag ang lalaki nga to, kilala ko. Siya si Van Dyke. Ano? Si Van Dyke? Oo, ma'am. Si Van Dyke. Amo inang iya dagway. Nakita ko siya. Siya ang ginatulok sang amo nga babae. Samtang amat-amat nga ginalamon siya sang kalayo. Kag ako ang babae nga ato, ma'am. Hindi ako makahangop. Hindi ako makahangop. Ay, Loren, anak. Ayhan bangod ina nga si Van Dyke ang nagasulod sa kaisipan mo. Nagadumot ka sa iya. Oo, mami. Mahimo. Mahimo nga. Amo ina ko nga gindamgo ko siya. Amo ina, mami. Sige na.
Magtulog ka na, ha? Sige na, magtulog ka na. Kay bantayan ko ikaw. Oo, ma'am. Oo. Piliton ko lang makatulog. Sige, kay bantayan ko ikaw. Ma'am, hindi na kinahanglan. Basi kung matingala si Daddy, nga ari ka pa diri sa kwarto ko. Lakat na. Matulog na ako. Sige. Kung amoy ng gusto mo. Good night, Iha. Good night, Mom. Ato na si Mami. Abang nakahibalo ako, nga hindi ako makatulog hasta magaga. Sino ba lang babae nga to? Magkanawong kami nga duha. Kag sino si Lorenzo? Yang nga amoy ng kindamgo ko. Kag nga nga parehong amon hitsura. Ano pala natapos ako? Hindi ako makahangop. Hindi ako makahangop. Pasi ko na, bunga lang atas ang katulugon ko. Isa ka dam ko. Isa ka nightmare. Apang, pinasahi ini nga dam ko. Pareho ba lang nga daw sa may ginapahangop sa akon? Apang, madugay na ato nga natabo. 3 ka siglo nang naglikad. 3 ka siglo. Amoy nang ang eksena sa akong dam ko. Natabo ang akong dam ko sang 1555. Tumala katukay. Kagayan, pating ilang mga tulaan, nahimo na nga duta. Diyos ko, anong natabo sa akon? Anong natabo sa akon? Kagang lalaki nga to, nga nagagawa sa bintana. Kag nagatanaw, samta nagadak ko ang kalayo. Kanawong siya ni Van Dyke. Good morning, Mami. Iha? Nga-ari ka na. Ang dumdum ko kung madugayan ka pa sa pagbugtaw. Temprano pa kami ni Jack nga makadto sa dagat, Ma'am. Malapit sa Santa Filomena. Wala pa bala sa may nagkadto diri, Ma'am? Si Laro, kag si Pablo? Wala pa man. Anak, hindi ayan makapalain nga maglangoy ka samtang may pilas ka pa sa kamot. Wala ni sang kaso, Mami. Wala sang reaksyon sa akon ang pilas nga ini. Isa pa, nagkupos nang nagahubago. Bangod sang bulong nga ginbutang ni Jack sa akon pilas. Gusto mo bala sang kape? Timplahan ko ikaw, anak. Ako na lang matimpla, Ma'am. Magpahuway ka na. Kadamo na sang ginluto mo. May hotdog. Kagdason, may toasted bread pa. Kinahanglan nga magkaon ka mo sang maayo antes ka mo magsalom sa dagat. Sige na, Iha. Lorraine, anak, kinahanglan nga maghalong ka, ha? Oo, Ma'am. Mahalong ako. Sige. Kay tanawon ko anay si daddy mo kung nakabugtaw na siya. Ato na si Mami. Nakita kong kabala ka sa dagway niya. Naglibog ang ulo niya
Sa ginsugiran ko siya, bahin sa damgo ko. Ay, sugiran ko bala sini si Jack? Maayo nga balita, Maria. Oh, ano nga balita, Conrad? Nagabot si Laro kag si Pablo. Kag suno kay Pablo, may na-pick up ang ila sensor. Naka-pick up sila sang metal. Apang may ara pa kuno sila nga na-pick up nga lain pagid nga metal. Apang hindi mathag. Kag kinahanglan gid nga salumon. Kag subong naghanda na si Jack kag si Lorraine sa pagsalom. Ang direksyon, gintudlo na ni Laro kag ni Pablo. Oh, amo gali? Si Jack kag si Lorraine, amo ang masalom. Kag maghanda ka nga daan sang aton panyaga ha. Kami naman ni Laro, masalom kung magtakas na si Jack kag si Lorraine. Mahanda na ako sa aton panyaga. Apang si Lorraine, may pilas siya. Kajutay santo nga pilas. Kag hindi na makapugong kay Lorraine kag Jack. Agud nga magsalom didto. Masugod na ako sa pag-drawing sang akon maagyan ng palatandaan. Ining mga corals, ang mga sitwasyon sa mga bato, kag tumpok sang balas. Kinahanglan nga makuhaan ko ina sang maayo. Si Jack, nagasenya sa ako nga magpalapit. Ay, wala pa ako makatapos diri. Apang nakita ko nga nagasako siya. Palapitan ko siya. Ari na ako sa iya tupad. May ginatuglo siya sa akon. Daw sa Korte Canyon. Apang naputos ini sang balas. Kag kung ano pang ang gapilit sa lawas ini. Do kanyon gid. Apang hindi ako makasiguro kung ano ini. Hikapon ko sang akon kamot. Salsalon ini. Kanyon. May ginatudlo pa si Jack. Ara pakit. May kanyon pagit sa punta. Di. Sa katapusan, nasapuan gid man namo ng Isabela. Amo ini ginasila ni Pablo nga na-pick up sang sensor. Amo ini. Nakita ko nga nagayuhom si Jack. Kag ginasinyasan ako nga magsunod sa iya. Masunod ako sa iya. Nagapakadto siya sa pihak. Hindi. May nakita ako nga nagasunod sa akon. Ba? Ano ina? Barakuda? Nagaupod siya sa akon. Ara, nag-una siya. Nag-una siya sa akon. Kag wala siya nagpalayo. Ba? Si Jack, ato na siya. Ano ina? Matuod ba lang nakita ko? Ang galyon? Ang dako ng galyon? Ang Isabela? Ara siya. Halos nalubong ng katunga nga lawas niya sa balas. Kag si Jack, nakita ko siya.
May kung ano siya nga ginakaykay sa balas. Papalapit ako sa iya. Papalapit ako. Ari na ako sa etupad. Nagkasenya siya nga mapiyong ako. Mapiyong ako. Ano palang gusto nga matabo sang tao nga ini, ha? Ari na kami sa Isabela. Kagkabok ng mga kahoy sini. Kaginaistara na sa mga pakinahason. Buklaton ko ng ako mga mata. May ginbutang si Jack sa akong liog. Isa ka kulintas. Kagang kadena. Nahuman sa bulawan. Na ginapunihan sa madamo o diamante. Amo pala ako makakita sang amo sinikatahong nga kulintas. Si Jack. Kinuyatan niya ako. Jack, hindi ako paghaksa. Hindi. Kinahakos niya ako. Kaginasaot-saot. Nalipay gid siya. Pabuto ako no kami. Papataas kami. Lorraine, nakita na natin siya. Sa katapusan, nakita na natin ang Isabela. Good is the heart without someone to love. Good are these arms without someone to hug. What's the use of this life without someone to care? What's good in embrace without the one that you need? Tell me what's good in forever without the two and not together. What good is me without you? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelan, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa radyo. Bombo! Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Fast sa radyo. Bombo! Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City. Amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton karon Christmas countdown, 74 days na lang kag Pasko na. Philippine Standard Time, 38 minutos sa nakaligad sa tagna nga alas 11. Welcome sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto Pizza ano na kita subong? Pizza 12 sa bulan sa Oktubre, ito 2022.
Miyerkules karon nga adlaw, Miyerkules edisyon sa ato na pagpangalagad, magadulong na magita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones, tudtong gina sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pagabdang kita sa aton mga Bombo reporters, sumuman sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ang aton nga matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Sumuman sa aton nga matag palamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon ba makita ka mabatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa atong karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal sa aton mga top stories of the day. Ang Schools Division Superintendent, mga kabyanan, sa una kita diri sa CARP beneficiary, no? May ari sang CARP beneficiary nga nagpadulong naman diri sa istasyon sa Bombo Radio agod nga magreklamo. May kantanan sa duta nga daw sila nagapwesto, pero karon daw ang guwa si Banwa daw ginkuan pa sila, daw palinon pa sila kay ang duta nga na talauman na nila daw bawion pa sa tag-iya. Pero ipa-explicar natin ni karon dugay-dugay kay ari diri upod naton ang complainant, ang CARP beneficiaries dito ni sa siyudad sang Talisay, sa may barangay Kabatangan, Talisay City. Samtang sa Biagabayan probinsya padayon ang paghatag sang bulig sa mga evacuees sa siyudad sang Himamaylan. Schools Division Superintendent Hiko wala pa sang sa gyapon nakahatag sang statement angot mga kabyanan sa ginareklamo nga principal. Wala pa gyapon katag statement. Anong rason nga may mga tag statement? Ayuhan nyo na ganing inyong trabaho da. Sugpunan na rin karon ang issue sa nga principal nga ginareklamo. Mrs. Simura daw mabudlayan kagin sinisiguro justify kay nga kung isa, dua, tatlo ka maestra ang nagareklamo daw okay pa na siguro. Ang mga nagreklamo batok simo 30 ka bilog. Nagpirma sang apid asang ila sini nga statement o kung nagpirma sang isa ka manifesto nga daw gusto nila palinon kada sa Rizal Elementary School. Kag istoryan tani karon ang possible sa mga ginpanghimo sa nga principal kag sang division superintendent nga daw ginpawalaan lang ang ini nga complaint nga Mayo pa ini Banwa Mayo pa bulan pa sang Mayo ginapasaka ang complaint daw ay gyapon matagan sang aksyon way matagan sang atensyon sa schools division superintendent. Pasibla mapasakaan kamo sang kaso nga gross neglect of duty bla. Kag gisa principal man basi mapasakaan kamo sang kaso nga grave abuse of authority. Oy, remind ko kamo ha, ang kaso nga grave abuse of authority kag gross neglect of duty, ang iya sina corresponding penalty is dismissal. No? Maluoy kamo sa kulingon nyo kag sa inyo nga buwas namlag basi bala madulaan kamo iya sang retirement nyo ha. O pagalong-along kamo kay hindi ko mo nga may posisyon kamo da. Pwede nyo lang i-harass or i-terrorize ang mga under sa inyo. Pero hindi ta pa ni ako hindi pa ko makahusgagid no kung anong matuod sila diri. That's why nga tani gusto naton nga ginapadangat kag ginaktuhan ini sa grievance committee. Kay sa grievance committee dira ginaya mapatuod kung sino nagahambal sa insakto kag kung ano ang nagakadapat nga himuon para matadlong ang pila ka mga bagay nga nagtuga sang problema sa nasambit ng eskwelahan. Isa-isahon na karon dugay-dugay Banwa, no? Kay amoy ni mainit-init nga issue ang principal sang Rizal Elementary School nga nagapangatubang karon sang madamo nga mga reklamo. Hindi lamang isa, hindi lamang duwa, hindi lamang tatlo ka mga manunudlo, kundi 30 gid ka mga manunudlo ang nagperma sang petisyon nga patalsikon ini siya, no? Tungod nga hindi amo ang iya nga pagtratar sa mga manunudlo. Ang style balaya nga sa flag ceremony pakahuyan mo ya ang isa ka teacher
ang isa ka individual ti mayo bala na yang sa dinayang kodigo penal yang pwede kay makapasipala kaya pakahuya sa imo teacher na sa eskwelahan man nga makapahuya ang imo ang aton kaluwayan na banwa sa paghambal kag ang aton kilwayan no sa pag-express ang aton gusto nga i-express may kuan ini siya may limitasyon. Istoryan na karon dugay-dugay no. Samtang sa balita national ang Pilipinas banwa blacklisted na karon sa mga Chinese tourist bangod sa padayon nga pag-operate sang offshore gaming amuning Pugo o ining Philippine offshore gaming operators no. Ini ang ginpayag karon sang Chinese envoy diri sa pungsod Pilipinas. Kag sa balita international, Uganda nagka-record karon sang pinakaunang napatay bangod sa Ebola. Amo naton mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international ato ri pangalagad karon sa Miyerkules edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. This time mga kabyanan, antes sila magkuwasang niya pila ka mga reports gikan sa ato mga field reporters. Ari anay ang i-atenderon tani anay no ang isa ka nagpadulong diri sa Bumbo Radio kay daw may problema naman ni sa DAR, no? Kay daw hindi naman amo nagkalanabo na tingala ko sa Department of Agrarian Reform kung kisa daw makasiling ka nga imbis ang ilab lang nga dampig, magadampig sila sa mga farmers. Kung kisa daw ang ilang dampig sa landowner. No, do mo na nagkakatawa ano ayan ang kwan man? Ano ayan ang mga madalom nga rason sila dira? Department of Agrarian Reform nga ginatukod ini ang Department of Agrarian Reform para buligan ang mga kubos nga mga trabahante nga makaangkon sang duta nga ila kaugalingon nga pangumahan. Pero ang nagkakatabo, imbis nga inyong nga dampig, ang inyong nga hilay, ang inyong nga apin dito ya sa mangunguma, ang inyong apin do dito ya sa tag-iya sa kasinda. Ano ayan ang yara sa likod sini, no? May mga madalom ayhan nga rason. Di subong may isa naman ka complainant, ma'am, sino ganing ngalan ta? Heidi Natuel. Si Heidi Natuel, no? Taga diin, ma'am? Kabatangan Talisay City, oo. Tinagkadto ka gid diri sa Bumbo, ano ang imo iya nga problema? Ang problema ko si Pitan Husay sa DAR, tudlo ya ko nga makadto sa land bank. He knows nga iya ina jurisdiction nga ginatagaan mo ako sang run around. Hindi dali lang. Ano ni ang status ng duta ni nga ang ginapakadtukan ni Fitan Husay? Si Fitan Husay sa DAR ni siya? Head sang DAR. Dara sa siya siguro ning Maro. Or anong tawag sila? Head na sang Agrarian Reform sang Talisay. Sang Talisay, okay. Department of Agrarian Reform. Okay. Ano ang natabo sa duta nga inyo ginapangumahan subong? Ang natabo sa duta, ara na kami, ang ngalan namon, ara na sa Kloa. Oo. Nga ibutang kami sa unacquired. Hindi ina pwede. Ara na kamo sa listahan sa mga beneficiaryo. Correct. Mga pila ka bilog na beneficiaryo da? Damo ni sila. Damo ni mga mag-uwi. Bali, ara kamo sa listahan sa mga beneficiaryo nga paghatagan sang Kloa. Correct. Pero hinali lang, pitik sintas, ang inyong ngalan wala na. Ato sa unacquired. Unacquired na. Ano ang butsing ganon ni Tanhusay sa unacquired? Ang buot yung silingon nga unacquired, nga ang amon lang niya sa printe, ang hindi madala sa Kloa, nga in fact, ang ngalan namon, ara na sa Kloa. Okay. So, ang hocus-focus nila, nga ang amon lang niya nga duwas ang bayaw ko, ang wala dire, kay ara kami sa printe. Bebe patanaw to bisag ibong wala kami kuno makasulod sa 48 hectares. Wala kamo makasulod sa 48 hectares. Pero ang ngalan namon ara. Ara. Ti kun wala kamo nakasulod sa 48 hectares, ang ginapangumahan yung subong gali outside ina siya. Hindi man na masiling nga outside kay gin kultibar gid ina namon. Dira kami ga pangabuhi. Halin sang gagmay pa dira na nagkalatawo. Ang kabataan mo. Ang kabataan. Kami tanan dira na nagkalatao karon in favor sila sa tag-iya nga ang tag-iya napatay na si Ramon Nulan ang
iya is one of the son, amo na ang nagkadto sa iya sa dar, kag ipakuha kami. Aha. Okay, paano ang rason ko, no? Ano ang rason sang dar unacquired, amo tong hambal unacquired? Unacquired? Ano kuno ang butsing ganun sang unacquired? Meaning, nga wala kami madala, pero katagara ang ngalan namon. Ara ang ngalan okay, namon wala madala. Oo. Ini ginatagaan niya lang gid kuya sang run around kay hindi siya gusto nga ara kami sa tubang niya nga eksplikar ko sa iya nga hindi ang iya husto. Incorrect gid na iya nga ara na kami sa kluwa, pagwaon pa kami sa kluwa. Wala na kami da. Karon, ano ang rason niya? Wala man siya irason. Okay. Pero ang tanan ni nga mga ari sa listahan, ang mga ngalan nga gilalantaw ko di subong, wala pa man ni makabaton sang kluwa Certificate of Land Ownership Award. Wala. Pero ang duta na kuha na ni siya na pang survey na pang subdivide ni siya na pangmuhuna na. Correct. Na pangmuhuna na. Subot sing ganon nga ang ini nga duta sang pagprocess, sang saan upan naging process nga mapidalom sa CARP? 1980s pa gin process ini kay sang uli ito may ara na sang may ara iya sang duta nga hindi na karpabol, may ara sang karpabol. Correct. So ang ini nga duta ni na certify ni siya nga karpabol. Correct. Sang Department of Agrarian Reform. Yes. Kag base sa transfer certificate of title nga ginakaptan ko diri subong, ang ini nga duta may ari diri kalaparon nga mga 215,337 square meters siguro ni. No? So masubra pila ka hektarya? Ang 48 hektaryas amo ina ang gincarp. O ang 48 hektaryas amo ning gincarp. Ara kami sa gincarp nga 40 hectares nadala kamo dira. Dara kami nadala. That's why nga gin-process ini kag napangmuhunan isa-isa. So ano ang natabo, paano na natabo nga ginamuhunan kag nakaplastar kamo, kag ari man ding listahan ninyo, ari man di sa listahan, dala ding inyong ngalan. Nga ang nag-unacquired na siya. Amo nang gusto ko sabto niya. Kay gintagaan niya ko sang run around sang the other day, sang Monday, nga gahambalan niya ko nga makadto sa landbang. Makatusalan bang para sa ano kuno? Nga kuno i-intra kami sa acquired. Hindi niya jurisdiction sang landbang? Makatusalan bang kay intra kamo. Ano man ang labot sa landbang? Wala na sila labot siya. Ang landbang, ang papel sa landbang, kamo ang magbayad sa original owner sa luta. Nagbayad lang kami tuya sang amon nga balayran nga share nga na-compute na nila kung pila ang amon balayran. Ginbayran ko tuya, pero pagkagtuon niya kuya sa land bank nga hindi niya jurisdiction sang land bank. Iya jurisdiction. Kaya ang duta nga ginapanagyan halimbawa ako nagapanagya sang duta sa kagatos hektarya, no? Na dala sa coverage sang Agrarian Reform Program. Butang tabi ang 80 hektaryas, no? May bilin ko abi nga ano nang tawag sina? Retention, butang tabi 80 hektaryas tang akon ang ginpaydalom sa coverage, no? Ang matabo sina dira ay i-voluntary offer to sell na VOS, no? VOS, i-voluntary offer to sell. Pagkatapos nga ma-voluntary offer to sell, baklon isa kung pila ang valuation bala ang valor sa luta na 80 hektaryas. So ang valor sina kung pila man na siya ka milyon ang mabayad sa land bank. Pagbayad sa land bank, ang himuan na sa title nga imbis nga ang title na nga ako o panag-iya ako sa akon ngalan ng title, mahimo na siya RP, Republic of the Philippines, RP title na siya. No? It's right here. Pagkatapos nga nag-RP title na siya, sa tion nga ang tanan nga mga beneficiaryo na qualified na gid kag mga papilis na sabit na nila, himuan na siya dayon sang kluwa. Certificate of Land Ownership Award, no? Ti ara na kami da nakasulod. Ti ari na gani gali may ari na sang transfer certificate of title. Ara kami da nakasulod. Ang ining titulo sa idalom na sa Republic of the Philippines. No? Ara kami da nakasulod. Okay. So butsing ganon nga ang tanan-tanan iya nga nag-occupy
lehitimo na yang actual nga occupants. Correct. Di ang hindi ko lang maintindihan si mo ginambal ang ginasiling niya unacquired. No? Ang sa akong pag-intindi abi pa magsiling unacquired basig ba lang nga ginatag sa inyo ang award o kung ginatag na sa inyo muhuna na ina para nga area bi para sa inyo na basi way nyo man gintandog way kamo way sa activity dira way kamo nagkultibar dira sa malawig nga tinuig. That's why nga basi gin-applyan sang tag-iya nga ikuhaon niya balik kay unacquired man. Hindi inaccurate na. Ari pa gid ang isa ka issue ho. Nakluwa na before tapos after na nakluwa nga nag-file siya sang retention kag ginpatituluhan niya. Which is against sang aton CARP protocol. Okay. So gusto ko sabto ni Pitan Husay. Okay. Sabto niya ko subong ko nga he is just giving me a run around. Kadto katuslan bank nga hindi niya jurisdiction sang land bank. Ano ko nung makadto ano ang iyang rason nga makadto ay masa magambal basta makadto lang nga basta makadto sa land bank para i-include ka muna? Makadto sa land bank para ibutang ang akon area sa acquired. Hindi blada tapos ng papel sa land bank? Tapos na. Iya na yan jurisdiction, hindi na jurisdiction sang land bank. Okay, sige. Fitan Husay, no? Ang kwandra, Fitan Husay. So, tingwaan ta nga makontak ni si Fitan Husay, no? Makuha lang ko si imong sang imong contact number, ibili mo lang to sa sulod. Okay, ibili ko lang to. Ang contact number and then i-try natin nga makontak si Fitan Husay. Fitan Husay. Fitan Husay. Kay pasabto natin kung ano niyang natabo. Sige, ma'am. Okay. Thank you so much. Okay, sige. 5 minutos banwa ang nakaligid sa tagna nga o kunang nabilin kapag natitas tagna nga alas 12. Another problem sa CARP sa Department of Agrarian Reform. Di banwa imbis nga man siling ko bala nga imbis nga ang dampig sang tagadar para sa mga farmers ang dampig karon sang dar do dito niya sa mga landowner. Daw ka injustice man isabagin sa mga sa mga CARP beneficiaries o kung sa sini mga farmers, mga obreros nga subong imbes nga maka-acquire sang duta nga makabig nila nga ila. Actually ining duta ni kun gin-CARP ni siya, why man ni siling abing ginpangayo lang sa gobyerno sa tagiya kay bayaran man ning tagiya mo bayad na kamo sa nagapanagiya bayad na kamo tihaw kam kun tuod ning imong claim nga dala gina yang imong gina-occupy subong ti bayad na sa gobyerno aw kam nga ibaligya mo pagina kay bayad na. Sige. So magabalik kita banwa pagkaligid lamang sang pila ka may importante nga mga panumdum. Standby. Siya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City. Amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ininga simbahan, tuman katahom, bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahinga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan, makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo
amo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe grams ang fat. Pinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayong araw ay Miyerkules, Oktubre 12 itong 2022, 74 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council kinumpirma ang pagkamatay ng isang mangingisda sa Cagayan dahil pa rin sa bagyong Maymay. Ang Department of Social Welfare and Development sa Region 1 may inihanda ng ayuda sa mga maapektuhan ng bagyong Maymay. Ang Department of Health naman nagdeklara ng Code White Alert sa Calabarzon dahil pa rin sa Tropical Depression Maymay. Malalakas na ulang dala ng bagyong Maymay naman mararamdaman pa rin kahit humina ito. Isa pang papalapit na bagyo, mas lalakas kapag nalusaw ang bagyong Maymay. Pang mga balita, si Senate President Juan Miguel Zubiri umalma sa pagbaliktad ng Chinese Embassy sa isyu pa rin ng pag-blacklist sa Pilipinas ng China. Hindi raw siya fake news. Samantala, 8 lungsod sa National Capital Region makakaranas ng water service interruption simula ngayong araw hanggang Linggo. Ating international news, Ukrainian President Volodymyr Zelensky umapila sa mga kalyadong bansa ng mas maraming military aid. Sa atin pong sports balita, itong Pinoy figure skater na si Michael Martinez. Coach na po yan ng Pilipinas, itong Philippine Skating Union, at sa NBA, itong Chicago Bulls. Tinambakan naman itong Milwaukee Bucks. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa retalye ng ating mga balita, nakaalerto po ang Department of Social Welfare Development o DSWD doon sa Region 1 sa inaasahang pananalasa po ng bagyong Maymay sa rehiyon. Nakahanda na ang mga tulong na ipapamahagi nito sa mga nabiktima ng naturang bagyo. Kabilang rito itong 47,612 food at itong non-food items na naka-preposition na po sa 14 na DSWD field offices dito sa Region 1 at satellite warehouses naman sa parehong rehiyon. Nakahanda na rin itong 8 million pesos na standby funds na huhugutin sa Quick Response Fund ng Kagawaran. Nauna nang nakipagpulong ang Department of Social Welfare and Development dito po sa Region 1 sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council doon po sa Region 1 kung saan ay inirekomenda ang pagsasailalim ng rehiyon sa heightened alert dahil pa rin sa posibleng maging epekto ng nasabing bagyo.
Samantala naman, nasa Code White Alert ang mga hospital at government healthcare workers sa rehiyon ng Calabarzon. Ito yung Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon mula pa kahapon hanggang linggo bilang paghahanda ito sa epekto ng Tropical Depression Maymay. Ipinaliwanag ni Department of Health Calabarzon Director Dr. Ariel Valencia, ang Code White Alert ay tumutukoy sa kahandaan ng mga manggagawa sa hospital, mga general surgeon, operating room nurse, ophthalmologist at iba pang mga tumugon sa anumang emergency situation. Hinikayat ni Valencia ang mga otoridad sa mga lalawigan ng Calabarzon na itaas ang kanilang code alert bilang kanilang provincial disaster risk reduction and management offices na itinuturing na angko para sa pagsubaybay at pagtugon sa mga posibleng epekto ng bagyo. Pinayuhan niya ang lahat ng Disaster Risk Reduction Management Council sa rehiyon na panatilihin ang 24 hours na monitoring operations. Inatasan din ni Valencia ang mga otoridad na tiyakin ang pre-positioned logistics at buffer stock adequacy kabilang ang personal protective equipment, ayusin ang standby health emergency response team para yan sa agarang deployment at patuloy na pagsunod sa pinakamababang pamantayan sa kalusugan ng COVID-19 sa lahat ng oras. Bombo Weather Update. Malalakas na ulan dala ng bagyong Maymay ay mararamdaman pa rin daw kahit humina na ito, at isa pang papalapit na bagyo mas lalakas kapag nalusaw daw itong bagyong Maymay. At nasa Bombo Weather Center si Bombo Dennis Samito. Sa kasalukuyan na Bombo Gerald, Bombo Jane ay unti-unti nang nagdudulot ng bahagyang epekto itong bagyong Maymay. Ito'y kahit nga sinasabi ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration yung posibilidad na hindi na talaga maglandfall bilang bagyo itong bagyong Maymay, kundi ito'y hihina bilang isang low pressure area simula sa mga susunod na oras. At maaari mangyari yan ay hanggang bukas yung tinitingnan na mga posibilidad dito sa naturang sama ng panahon. Sa kasalukuyan ay meron tayong patuloy na binabantayan na mga weather system sa loob ng Philippine territory, at dito mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay pinapakita natin yung lokasyon ng bawat isa sa mga ito. Ito mga kabombo, papakita natin, at yan ang bagyong Maymay ay nasa layong 245 kilometro sa silangan ng Kasiguran Aurora. Tumikilos ito ng bahagya lamang, halos hindi nga gumagalaw yung kanyang lokasyon. At sa mga oras na ito, yung taglay na lakas ng bagyong Maymay ay 45 kilometro bawat oras malapit sa gitna. At yung gustiness niya o yung pagbugso ng hangin ay 55 kilometro bawat oras. Ito naman, yung mga lugar na nasa ilalim ng signal number 1, mga kabombo. At ito yung lalawigan ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, at ganun din yung Aurora, at yung Nueva Ecija, at extreme northern portion ng Quezon, yung General Nakar, yung Infanta, kabilang yung Pulilio Islands, Bombo Gerald. Itong mga lugar na ito ay makakaranas pa rin ng mga pag-ulan, at maaaring magkaroon din ng pabugso-bugsong hangin, 30 to 60 kilometers per hour na pagbugso ng hangin ang ating aasahan dyan. Ito naman mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung mga lugar na lantad sa mga pagbaha. Ito, yung mga area na under flood alert, dahil nga ito yung mga common na tinatamaan ngayon ng cloud cluster na dala nitong bagyong Maymay at ng iba pang weather system na nakakaapekto. Yung Aurora, yung Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Benguet, Apayao, Kalinga, Abra, Ifugao, Mountain Province, Ilocos Norte, Ilocos Sur, at ganun din yung lalawigan ng Pangasinan at La Union. Yan yung mga lugar na lantad sa mga biglaang buhos ng ulan at kinakailangan ng pag-iingat pa rin ng ating mga kababayan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ito yung tracking. Ito yung tracking ng bagyong Maymay, sapagkat kinakailangan pa rin nating obserbahan ito kahit sinasabi na hindi na ito direktang tatama sa lupa bilang bagyo, kinakailangan pa rin nating bantayan. So makikita natin na halos walang gaanong paggalaw sa nakalipas na mga oras, pero ito'y nangangahulugan ng pananatili din ng cloud cluster na bumabalot dito sa bagyong Maymay, at yung mga pagbaha at pagguho ng lupa ay lantad pa rin dyan sa mga lugar na ating tinukoy na nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1.
Bombo Gerald? Oh, so papahina siya, Bombo Dennis, makakaabot pa ba bilang bagyo pag naglandfall ito? Itong siguradong low pressure area na lang, Bombo Dennis. Well, kung maglalandfall siya bilang low pressure area, hindi na counted yun, Bombo Gerald. Kumbaga, hindi na tatawaging landfall sapagkat yung terminology na landfall, ginagamit lang yun, applicable yun para sa mga bagyo at hindi para sa low pressure area. Pagka dumaan yung low pressure area, normal na nangyayari yun, Bombo Gerald. So dito sa kaso ng Bagyong Maymay, wala nang aasahang landfall ayon sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration. Yung isang bagyo na lang na sumusunod na yan, Bombo Dennis, dahil magkasunod lamang, ano yung update na dito at kailan asahan itong lalapit dito sa landmass, syempre? Yes, well, ito'y papasok nga sa Philippine territory pero ang magandang balita dito, wala itong direct hit sa landmass o sa main land ng Luzon o kahit aling parte ng ating bansa, kundi hahagipin lamang yung extreme northern Luzon. Imagine, parang overhead yung daan nitong bagyong ito, Bombo Gerald. At yan yung babantayan natin sa mga susunod na araw dito pa rin sa ating pagtutok sa mga weather system. Lalo't ngayon ay unti-unti nang nagbabago yung ating panahon sa pagpasok ng hanging amihan. Last pala, Bombo Dennis, may asahan pa bang papasok na bagyo ngayong Oktubre, Bombo Dennis? Dahil nangangalahati pa lang itong buwan ng Oktubre, Bombo Dennis, pero ilang bagyo na ito nakapasok sa Philippine territory. Yes, Bombo Gerald, siguro dalawa pa na aktibong sama ng panahon. Ibig sabihin, pagka tinawag nating aktibong sama ng panahon, yan ay nasa 45 kilometers above yung taglay na hangin at siya ay itinuturing na bagyo. Pagka mga low pressure area, normal yan na nangyayari at dahil pagka may umiiral na intertropical convergence zone, ito naman yung breeding ground ng mga sama ng panahon. Normal na may mga nade-develop, may mga shallow, may mga normal low pressure areas, pero ang tinitignan natin dito, pagka ito'y naging active low pressure area, sapagkat next level na niyan ay isa na siyang ganap na bagyo. At susunod naman, titignan natin kung ito'y lalakas pa bilang tropical storm o mas malakas na bagyo, severe tropical storm, hanggang typhoon at super typhoon. Pero sa ngayon, wala pa tayong nakikitang ganun na indication na magkakaroon tayo ng panibagong super typhoon dahil nag-iiba yung temperatura dito sa bahaging karagatan ng ating bansa, pati na yung Pacific Ocean hindi conducive para sa mga sama ng panahon. Kaya naman, walang gaanong bagyo ang nagde-develop into a strong typhoon o super typhoon pagka mga ganitong panahon ng hanging amihan, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Radio Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abakan mamaya itong si Senate President Mig Zubiri umalba dito pa rin sa pagbaliktad daw ng Chinese Embassy sa issue ng pag-blacklist sa Pilipinas ng China. Hindi raw siya fake news peddler. At mamaya rin abakan natin sapagkat ang Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council kinumpirma itong pagkamatay ng isang mangingisda doon sa Cagayan dahil pa rin sa bagyong Maymay. At sa ating pong international news, itong Ukrainian President na si Volodymyr Zelensky umapilas sa mga kaalyadong bansa ng mas maraming military aid. At sa ating pong sports balita, itong Pinoy Olympic figure skater na si Michael Martinez, coach na ngayon ng Philippine Skating Union. At doon naman po sa NBA, itong Chicago Bulls tinambakan ang Milwaukee Bucks. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! DG SB, give the SB combo craze a try. Large coffee and classic donut. 99. Sell premium donut and large coffee. Hot or rice. Oh my. Large coffee and bun with 140. Just Dunkin' Yan had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo craze a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Viva!
Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Iniulat po ng Okta Research Group na bumaba pa sa 17.3% mula sa dating 19% itong 7-day COVID-19 positivity rate sa National Capital Region. Inihayag pa rin Okta Fellow Dr. Guido David na bumaba sa 17.3% mula sa 19% ang COVID-19 NCR positivity rate sa loob po ng ito po ay naganap noong Oktubre 3 hanggang October 10. Ang positivity rate nga ay tumutukoy sa porsyento ng mga taong napag-alamang positibo sa COVID-19 sa kabuang bilang ng mga individual na nasuri. Sinabi rin po ni David na ang reproduction numbers sa NCR or National Capital Region ay bumaba din sa 0.93 mula sa dating 0.99 noong Oktubre 6. Ang reproduction rate naman ay tumutukoy sa bilang ng mga taong nahahawaan ng isang kaso. Ang reproduction number na mas mababa sa isa ay nagpapahiwatig na ang transmission ng virus ay bumabagal. Samantala, binigyan ng mababang kapulungan ng Kongreso ng karagdagang tulong ang naiwang pamilya ng 5 rescuers sa Bulacan na nasawi noong kasagsagan ng Bagyong Karding. Kasabay nito ipinabot din ng House members ang pinagtibay na resolusyon na kumikilala sa kabayanihan, katapangan at dedikasyon sa public service ng tinaguriang Bulacan 5. Mismo si House Speaker Martin Romualdez ang nag-abot pa ng House Resolution number 16 sa pamilya ni Narciso Calayag Jr., Gerson Resurrection, Marby Bartolome, George at Troy Agustin. Kabilang pa sa karagdagang tulong na ibinigay ng Office of the Speaker ang medical, burial at educational assistance at scholarship program sa kanilang mga anak na nag-aaral at livelihood program. Si Senate President Juan Miguel Zubiri umalma po yan dito sa pagbaliktad daw ng Chinese Embassy sa issue ng pag-blacklist sa Pilipinas ng China. At ano kayo yung sinabi niya dito? May buong detalye si Bombo J.C. Galvez. Bombo Gerald at Bombo Jane, umalma si Senate President Juan Miguel Mig Zubiri matapos na mabaliktad at i-deny ng Chinese Embassy na kabilang ang Pilipinas sa mga blacklisted na bansa na puntahan ng mga turistang Chino dahil sa umano'y issue kaugnaya sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Sa pahayag ni Senate President Mig Zubiri, parang lumalabas daw na siya ang marites na nagbibigay ng maling impormasyon sa makatuwid naman daw hindi naman na raw yun fake news. Dagdag pa ni Zubiri, ang term daw na blacklist ay nanggaling mismo kay Chinese Ambassador to the Philippines Wang Silian. Gayon din na Bombo Gerald ay willing daw magpresenta si Zubiri sa media ng transcript kung saan binanggit ang Chinese Embassy ang blacklisting o possible blacklisting. Sa kabilang banda, ang kamalian at sisiraw mga kabombo ay sa Chinese Ambassador sapagkat siya ang nagpahayag ng terminolohiyang blacklist at maninindigan si Zubiri sa kanyang mga inihayag at hindi ito umano hihingi ng paumanhin. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Senate President Juan Miguel Mig Zubiri. Klaro-klaro po yan, mga kababayan. Hindi ako gumagawa ng kwento. Ako lang po yung messenger. Tinanong ko po nga siya, baka pwede makahingi ng official statement on this issue dahil malaking bagay po na malaman ng taong bayan na galit po ang gobyerno ng China sa mga bansa na nagsasagawa nitong illegal activities sa kanilang bansa. Yung blacklist, hindi po galing sa akin yan. Yung salitang yan, galing kay Ambassador Wang. Bombo Gerald, yan ang bahagi ng pahayag ni Juan Miguel Mig Zubiri. Noong taong 2019, aniya ni Zubiri, 2 milyon daw ang kabuang turistang Chino na bumisita dito sa Pilipinas. Ngayong taon ay bumaba sa 20,000 so far ngayong taon. Aminado naman ang leader ng Senado na kung matuloy ang blacklisting ng Pilipinas sa Chinese tourists, ay malaking dagok ito sa ekonomiya ng Pilipinas. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Bombo!
Mahigpit namang binabantayan ngayon ng Interagency Council for Traffic o itong I-ACT ang Pasay at Parañaque para matiyak na nasusunod ng batas sa kaligtasan pa rin ng mga motoristang pasahero. Itong mga motorista at pasahero magiguritang sa loob ng 7 araw na I-ACT operation. Yung isinagawang operasyon po ng I-ACT, abot sa 40 driver ang nakatikim po dahil pa rin or natikitan dahil pa rin sa paglabag sa Memorandum Circular itong number 2022-070, itong public utility bus at modern jeepney. Makikita sa larawan na halos dikit-dikit na ang mukha ng mga pasahero ng bus at modern jeep. Maguguritang nasa 10 hanggang 15 pasahero ang pinapayagang nakatayong pasahero depende sa uri ng bus, habang 5 pasahero lamang ang pwedeng makatayo sa modern jeep. Nasa multang 5,000 po ang babayaran ng mga violator. Pinanindigan naman ng Energy Regulatory Commission ang hindi nito pagpayag sa mga inihaing petisyon ng Manila Electric Company Meralco at ng San Miguel Corporation para yan sa rate hike. Inahayag ni ARC o Energy Regulatory Commission Chairperson Attorney Mona Lisa Di Malanta na mayroong fixed price contract na nilagdaan kung saan nakasaad na walang magiging pagbabago sa rates ng hanggang 10 taon. Dagdag pa nito na hindi nila nakikitang pasok sa inilatag na probisyon sa kontrata ng Meralco at San Miguel Corporation ang inihihirit ng mga pagtataas. Wala silang makitang dahilan para bumigay sa hirit ng dalawang kumpanya at pinanindigan anya nila kung ano ang isinasaad sa kontrata. Wala rin silang makitang batayan sa sinasabing bilyon-bilyong pagkalugi ng dalawa, gayong wala naman anyang paraan para mabiripika ang umano'y losses, ngayong ang tanging nakita lamang nila ay ang unaudited financial statement na pirmado ng financial officer ng San Miguel Corporation at ng Meralco. Si Representative Lagman mayroong reaksyon dito sa sinabi ng Pangulong Bongbong Marcos na dumistansya nga siya at ipinaubaya sa korte itong pagdinig sa kaso ni dating Senator Laila De Lima. At ma-report si Bombo Annalise Soberano. Pinabura ni Independent Minority at Albay Representative Edsa Lagman ang naging pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na hindi ito pakikialaman ang korte kaugnay sa pagdinig sa kaso ni dating Senator Laila De Lima na kasalukuyang nakakulong sa PNP Custodial Center sa Camp Crame. Ang pahayag ni Lagman ay bunsod sa mga panawagang palayain na ang dating senadora matapos ito ma-hostage noong linggo. Subalit pinaalalahanan ni Lagman ang Pangulong Marcos Jr. na habang ang paghatol ng mga kasong kriminal ay nasa jurisdiction ng hudikatura, subalit ang pag-uusig sa anuma sa mga naturang kaso ay isang executive function na nasa ilalim ng kontrol at pangangasiwa ng Pangulo ng Bansa alinsunod sa konstitusyon. Dagdag pa ni Lagman na hindi matatawag na pangingialam sa domain ng korte kung utusan ng Pangulo ang mga prosecutor na ibasura ang mga kasong kriminal ng dating senadora, lalo na at kulang ang inculpatory evidence tulad ng dalawang natitirang kaso ng senadora kung saan ang mga major prosecution witnesses ay nag-recant o umatras at adnyatasan ang mga prosecutor para bigyan ng petisyon for bail ni De Lima dahil hindi makakatakas o hindi malakas ang ebidensya ng guilt laban sa kanya. Bukod dito, hindi flight risk si De Lima tulad ni dating Senator Juan Ponce Enrile na pinagkalooban din ng piyansa ng Korte Suprema habang nahaharap sa mga kasong plunder dahil sigurado ang kanyang pagharap sa kanyang paglilitis. Ang desisyon ng High Court in Enrile ay hindi nakabatay sa dami ng ebidensya laban sa kanya o kabigatan ng parusa para sa kanyang kriminal na pagkakasala, ngunit higit sa lahat, hindi siya flight risk. Si Enrile ay pinagkalooban ng piyansa habang nasa kustodiya sa ospital ng PNP General Hospital habang si De Lima ay nakakulong sa ilalim ng solitary confinement na mahigit 5 taon sa mga kasong may kaugnayan sa illegal na droga. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets.
Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Sa radyo, Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ito pong si Colonel Mark Pespes, yung nakapatay dito sa Bilanggo na ng hostage po kay Senator De Lima, dating Senator Laila De Lima. Mayroon daw pag-aamin kaugnay pa rin na dito sa kanyang seguridad sa ngayon. At pa-report si Bombo Marlene Padjernos. Yes, Bombo Gerald, Bombo Jane, inamin ni Philippine National Police Headquarters Support Service Director Police Colonel Mark Pespes na nakakaramdam din siya ng takot para sa kanyang pansariling kaligtasan habang tinutupad ang kaniyang tungkulin. Ito ay matapos niyang mapatay si Feliciano Sulayo Jr., isang miyembro ng teroristang grupo na Abu Sayyaf na preso sa PNP Custodial Center na nag-hostage kay dating Senador Laila De Lima noong linggo. Ayon kay Colonel Pespes, bagamat matagal na siyang natakot para sa kanyang buhay, ay muli niyang binigyang diin na ito ay talagang bahagi ng kanyang tungkulin bilang isang pulis. Kaugnay niya, narito pa ang bahagi ng kanyang naging pahayag. Hindi ko rin talaga alam kung anong sagot, sir. Dahil matagal na akong natakot, sir. So, siguro part ng trabaho naman ito. Yan sigurong puhunan ko rito na trabaho lang. Tatakot pa tayo, di paano pa tayo magtrabaho. Yan ang bahagi ng pahayag ni Colonel Mark Pespes. Kung maalala, Bombo Gerald, Bombo Jane, una rito ay ginawaran na rin ng parangal sa Camp Carame si Colonel Pespes dahil sa kaniyang pagsagip sa dating senadora na si Laila De Lima. Ito ay bilang pagkilala sa kanyang kabayanihan, dedikasyon sa trabaho, matapos nga niyang matapang nagampanan ang kanyang tungkulin noong nagtagkang tumakas ang tatlong Abu Sayyaf na kapwa naman agad na neutralize ng pulisya. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Yung Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council kinumpirma na po yung pagkamatay ng isang mangingisda doon pa sa Cagayan dahil pa rin sa bagyong Maymay. At nasa linya ang Bombo Radio Tuguegarao. Yes, sa Bombo Gerald, kinumpirma nga ng head ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office na si Mr. Roel Rapsing ang pagkalunod ng isang mangingisda sa bayan ng Bugay, Cagayan matapos na pumalaot para mangisda. Kasabay nito ay sinabi ni Rapsing na maituturing na typhoon-related ang pagkamatay ng isang mangingisda sa bayan ng Bugay matapos na malunod dahil sa dati nang naglabas ng gale warning ang mga kinaukulan ng pumalaot sa dagat ang nasabing biktima. Bukod pa dito ay sinabi ni Rapsing na may kaugnayan din sa sama ng panahon ang missing sa bayan ng Santa Ana, Cagayan. Kaugnay nito ay sinabi ni Rapsing na nadagdagan pa ang mga isinailalim sa preemptive evacuation matapos na umabot sa 711 families o kaya ay binubuo ng 2,033 individuals ang lumikas sa baybayan ng Apari, Cagayan dahil sa mga pagbaha, hindi lamang dahil sa pag-ulan kundi maging dahil sa high tide. Sa ngayon ay umaabot na sa 1,210 families o ito po ay katumbas ng 3,611 individuals ang lumikas. Sinabi ni Rapsing na ang mga apektado ay mula sa 35 barangay sa 6 na bayan na apektado ng mga pag-ulan na dala ng bagyong Maymay. Samantala, nagkaroon naman ng rock slide sa may Balbalan, Pinukpok, Kalinga National Road. Sinabi ni Engineer Generoso Mukay ng DPWH sa Lower Kalinga na bumagsak sa kalsada ang malaking bato mula sa bundok. Dahil dito ay hindi na madaanan ang nasabing kalsada at ngayon ay nagsasagawa na ng clearing operation ang DPWH. Sinabi ni Mukay na palaging nakakaroon ng landslide sa nasabing lugar sa tuwing may malalakas na pag-ulan. Bombo Gerald. Okay, Bombo Marvin.
Yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao. Para sa Bombo Network News, Bombo Marvin Kangkang nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at consistent #1 radio station sa Cagayan. Basta Radyo, Bombo! Oras sa buong kapuluan, 27 minuto na po makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Inaasahan ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang positibong tugon mula sa mga Western allies sa Brussels sa kanyang mga kahilingan para ito sa mabilis na military aid habang malungsod ng bansa ay naharap sa mas maraming missile strike ng Russia. Pagkatapos ng matinding pag-atake ng missile ng Russia, umapila si Zelensky sa mga pinuno ng Group of 7 Nations ng mas higit pang air defense capabilities habang ang G7 ay nangako na susuporta ng Kiev sa hanggat kinakailangan. Isang koalisyon na pinamunuan ng US ng mga 50 bansa na kilala bilang Ukraine Defense Contact Group ay magpupulong sa Brussels bilang sideline ng North Atlantic Treaty Organization's Defense Ministers Meeting. Nauna nang inihayag ng Ukrainian Command na nasa higit 100 mga Russian troops ang napatay sa katimugang reyon ng Kherson. Bombo Sports News. Pinoy Olympic figure skater po si Michael Martinez. Coach na po yan ng Philippine Skating Union at sa NBA itong Chicago Bulls tinambakan naman ng Milwaukee Bucks. At may report si Bombo Alaysa Eclarinal. Yes, Bombo Gerald, Bombo Jane, tila nag-e-enjoy ang veterano ng Sochi Olympic Winter Games na si Michael Martinez sa kanyang bagong tungkulin bilang coach ng mga bata at promising figure skaters sa ilalim ng Philippine Skating Union. Matapos manatili sa United States ng ilang taon, bumalik si Martinez sa Pilipinas noong nakaraang linggo sa imbitasyon ni Philippine Skating Union President Nicky Cheng. Dagdag dito, inalok ng grupo ang atleta ng trabaho matapos na magsialisan ang mga accredited coaches ng Philippine Skating Union sa nakalipas na 2 taon dahil sa lockdown na dulot ng COVID-19. Sa ngayon, gustong-gusto daw ng atleta ang kanyang ginagawa dahil na ibabahagi daw niya ang kanyang kagalingan at kaalaman sa larangan ng skating. Samantala sa NBA naman, tinambakan ng koponang Chicago Bulls ng 23 points ang kalaban nitong Milwaukee Bucks sa score na 127-104. Nagpasok ng 17 points, 11 rebounds at 4 assists ang player ng Bulls na si Nikola Vucevic, dahilan para itala nila ang ikatlong panalo sa 4 na games. Habang nasayang naman ang diskarteng 25 points, 5 rebounds at 3 assists ni Milwaukee Bucks player na Jordan Nwora dahil sa hanggang ngayon ay bokya pa rin sila sa 4 na talo. Sa ibang NBA preseason games, nagwagi din ang Orlando Magic kontra katunggaling Memphis Grizzlies sa score na 109-105. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Alaysa Eclarinal nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, kung bibisita ka sa katimugang lungsod ng Algeciras sa Espanya sa panahon ng Christmas holidays, makikita mo ang mga bata na humihila ng dose-dose ng lata sa mga lansangan na gumagawa ng malakas na ingay. Maraming iba't ibang bersyon ng kwento na nagpapaliwanag sa tradisyong ito. May nagsasabi na ang ingay ng mga lata ay upang takutin ang isang maalamat na higanting tinatawag na El Gigante Butafuejos, na sinusubukang pigilan ang The Three Wise Men sa paghahatid ng mga regalo para sa mga bata. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 74 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ule para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Pabalik mga kabyanan sa aton nga pagpangalagad diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Bago lang ninyo nabatian ang Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Sa aton nga pagbalik banwa, sumpunan nato dining issue, may kantanan sa isa ka principal sang Rizal Elementary School
nangin subject sa discussion, subject sa ginaistoryahan sa karon sa mismo sa bilog na nga division sang syudad sa Bacolod. Matapos nga madamo sa mga manunudlo ang nagreklamo batok sinisiya sa listahan namon diri kag sa sulat nga ginpadala diri sa amon sa ilang nga mga position position paper. Mga 30 gid ka mga manunudlo do nagarepresentar ini sa tunga sa populasyon sa mga manunudlo sa nasambit nga eskwelahan ang nagareklamo batok sa kay Ma'am Cristina Himura. Di ako niya ang ako nang diyang kanyon ituon ko ni sa Division Superintendent sang siyudad sang Bacolod. Bacolod akon sang Schools Division Superintendent sang Division of Bacolod si Mr. Hiko. Kag ang ilang grievance committee ano natabo mayo pa ning reklamo wala gid aktuhan. Mahulat kamo nga magkalanabo ang kaangay to sa natabo to sa nagkalanabo to sang una sa hinubaan nga tiniruhay may nagpangluthang to kay naghahikog lang tong principal to kay dugay na to nga reklamo sang isa ka manunudlo daway man ginaktuhan hasta naglabot na sa punto nga pasakaan na lang sa kaso sa korte. Te dito na nagyadalmanay ti gusto mo Mr. Rico nga magkalabot sa punto nga pinatsanay ng mga manunudlo mo sa Rizal Elementary School. Ay, oo. Hasta subong wala tingog si Hiko. Si Schools Division Superintendent Hiko. Sige, balikan natin na kanudugay-dugay kay may dugang pang report si Bumbuan Sindol Sorilla sa aton nga panumbalik. Standby. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito Pabalik mga kabyanan sa ato nga pagpangalagad diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto, 46 minutos sa nakaligad sa tagna nga alas 12. This time mga kabyanan, kuhaon na nato ng report ni Bumbuan Sindol Sorilla. Kumusta na ang makapila ka attempt nga maka-interview sa principal sa Rizal Elementary School kag sumuman sa aton nga Schools Division Superintendent mga kabyanan si Mr. Rinaldo Hico, no? Ang aton nga Schools Division Superintendent nga until now wala pa makahatag sang statement. May nagambal sa akon nga ti pasensya na lang na si nga hindi makahatag sang statement si Mr. Hico kay way kuno maanad maghambal bala. Si Bumbuan kag basi bala kun lain ang iya nga mahambal kay pinbilang nagalakwid kay may ginainom siya kuno. Way ko kay balo kun ano ginainom pero ang ako na naibaluan may nagtimbre sa akon diri
nga sumpa sa tong may program sa Rizal Elementary School, Teachers Day, hapon na to, ay nga gawgid kadto si Mr. Rico sa Rizal Elementary School. Gali kay dito kuno nag-inom beer. Iniistorya niya nga way ko magsiling nga tuod pero may nakambal nga nagainom ka kuno sir sang beer na mismo sa school campus sang Rizal. Kag araman si Ma'am Himura kag siya gid nag-provide sang ilimnon. Ano ni ka matuod, ma'am? No? Hindi tani mahibaluan kung matuod din eh. Kaya wala man si may nagasalabat. Abot kung ano ka wakalan si Mrs. Himura nga grabe sa magpasipala sa mga maestra niya na nagareklamo diri. Sumunya masyado siya kahipos. No? Daw makasiling ko gani, ano ma'am Himura kag Hiko, may relasyon ka mo nga duha? Ay hindi niya way malis siya pag sining ko may relasyon. But ko singano bala may relasyon ka mo nga parintianay bla. Kaya kung sa Iloilo nagalin si Himura, ti liturgy basi mga liturgy mga gimbal guro no. Ti liturgy mo, ti si Himura liturgy man ti basi parintianay. Agiban pag siling ko nga basi may relasyon ka mo daw lain na dayon sa inyo paminsaron, no? Nga daw ka close gini sa kay Himura, kag kay Hiko. Tama na gani nga siling ko, basi may relasyon inislab lang nga duhaw. I mean, may relasyon. Ano gani yung sakto nga term sila? May relasyon. Related. No? Basi related sila, parintianay. Sige, kuha ko nga yung report ni Bumbuan. Ara na siya sa piyak linya. Bumbuan, please come in. Bombodan, tubtob subo nga mga tinion, wala ka sabat pa, no? Ang DepEd Division of Bacolod sa sining status, no? Sa sining status ni ni gani pagtawag, kung ano man gid nining regarding sa complaints nga ini, no? Sa 30 actually may update ako dra bala Bombodan sa mga signatures 30 gid sila. 30 gid. Ang una naton nga nakuha is 30 sila pero 28 ang may signatures, no? Pero this time 38 no 30 rather ang mga manunudlo kag 30 man ang perma. No? So, ang nang Bombodan, kabalokate syempre broadcast nato ni sa Bombo Radio. Damo mandrang comment. Kaya Bomboan, ti okay na ni nga magwa ni mga ngalan sang nga komplinan dire? Oo. Kay okay ano man ang Bombodan na ano ni gani sila nga magagwa nga ngalan nila diyo? Correct. Tapang ang nagapaisog-isog subong daw nagapanalaw na. Amo gani man. So, why man niya Bombodan sang problema kay with their consent man ini kining dokumento nga ginauyatan naton na Bombodan, no? Ang dokumento nga ginauyatan naton is halin sa iya kag na file ini nga complaint, no, sa division Bombodan. That is why nga halin kita Bombodan, no? Sa saan pa ganun file ang complaint? Ano ni Bombodan mga letters ni follow-up na lang ni? May letter nga May 18. Sari, lang ang complaint. Okay. May letter nga May 18, may 30, may letter man nga June 1 kag June 10. And then sa latest, hanggang consolidate na nila iyak ang ila Bombodan nga ini siya nga perma September 5, no? September 5. So amo na siya Bombodan kalawig na gali nga mga binulan ni way ginaktuhan na huya hindi mag-akto si Mr. Hiko kay tungod nga nahuya sa mga pabor nga ginatag ni Himura siya, may mga pabor ni siya nga nakuha sa kay Himura. Amo man ni Bombodan ang why nato nahibaluan kay until na why man kita sabat halin kay Sir Hiko ang hambal gani kay ina sa iya sining office sa Bombodan, hambal kay ina sang iyang office busy si Sir kay may mga ni gani busy si Sir kay may mga ginkantuan Bombodan, no? So that's why ang legal bala amo ni kuno ang atubang sa aton. Nagatubang legal.
Tiwala, as nasubong yawang kulat, bombodan. Paligal-ligal na nila ni parang tinga sa legal nga gindalan nyo din sa legal kaya ang mga manunudlo ni nag-file sang complaint gusto ni nila nga masik audience ang ining reklamo nila kasi Himura upod sa grievance committee. Yung mga nag-aabot na sa legal anong gusto niyo na pasakaigin sang kaso kag ano to ambal sang kumplinan to gaponan nga daw ay sa madlog magatubang sa bisan din kidamo siya koneksyon. Amo gani, bombodan, no? So, ay ka man mahuya, sino kung galingon nga, nag-principal ka na, ano pamatyagan ko simo daw, sobra ka pa sa presidente sa Pilipinas nga, grabe ng koneksyon mo. Ay, daw nakubog siya sa iya pagka-principal, ho. Damo, kuya, koneksyon. Diba siya ang koneksyon mo na, day? Amo na ang magbalda sa imo, kaya nga, imbis nga asset kasi imo koneksyon, basi maging liability ka bala? Kag kung liability kasi imo mga koneksyon, basi ang koneksyon mo mabalda sa imo, bumuan? Yes. Amo man gani bombodan kay ining aligasyon sa mga teachers nga kitaya bombodan personally tatlo gid niya ang na-interview naton sa 30 nga nag-sign para sa ouster bala bombodan ni Ma'am Himora sang Rizal Elementary School kundi 30 sila. Tatlo yung nangisog nga nagpa-interview sa aton and in fact bombodan mayara pagid nga isa pagid nga information kita nga nakuha nga mayara gani 49 anyos pa lang. Nag-early retire na siya bombodan kay tungod man allegedly kay Ma'am Himora kay hindi siya kaagwanta. Dira sa Rizal Elementary School. Mayara man subong isa ka teacher man bombodan nga gabatsyag man anxiety tungod man allegedly kay Ma'am Himora. So kabahin ni sila sa 30 nga ni bombodan. So amo na bala ang ilang mga aligasyon. Yes. Nag-text sa simo nga i-research ang iyang pagkatao para may balaan ta kung sino siya? Oo, kay bombodan sabat sa aton. Hindi siya magsabat? Pa-interview. Tapos anong hambal niya to gani? Hambal niya, ari ay. Basahon ka pala kay may copy. Kay gusto ko bigyan nga ba isa-isa bumbuan? Message niya sa aton, bombodan. Kay in fairness, no, ginlabot, gininato, Himora. Like naman ni gin-air, bombodan. Sang kangungawain niya na hibaluan, bombodan, no. Ang hambal sa aton, hambal niya sa aton, bombodan, okay, are. So, kabay hindi mapatalang kag hindi nagtang bumbo, no? I high regards to your program. Before you decide to air such, why don't you make background check on what kind of school head I am? Likewise, check naman kung ano na si Mrs. Manangkil as a teacher. God bless. If you have FB account, you can visit mine and her as well. Christina Pabalinas Himora is my FB page. Gin-research ko bumbuan si Christina Pabalinas Himura sa Google. No information found man? Tibot sila no information found. Wa isang mga nakasulat dito nga mga maayong inimuan. Pagluwas sa gidlang bumbuan sa naghambal sa akong diri may nag-istorya nga nangin outstanding principal kuno na siya. May information man ko bombodan, outstanding principal. Pero kung isa hindi mo manaya makabig ang mga award nga baton mo, amo gina siya nga accurate na kay nga ang away kuya salig sa kwan pasensya na sa mga award making body, award giving body. Kung isa way kuya sang bilib sa mga award gina nga kung bakas kaya kag manami ka magsulat mag-write up sa imo kong galingon. Kag mayo kaya may ka mag-provide sang ilim nun. Di outstanding kag ilang yae. Yes. Hindi na ko balapag bumbulito, hindi na ko balapag tugangi ta. Anong balya? Bumbuan? so amo na bombodan. Pero kita ang effort naton bombodan as to pasabton ang division because nga amo man galing punto sa mga teachers nga nagdangop na sa Bombo Radyo bombodan. Kaya para sa ilaya, ang ining ilang mga sulat na ignore, wala gyapon balos tuong and ang pinaka-latest nila nga nagpirma ni sila 30 kabilog is September 5 pa after a month why gihapon that's why hambal nila makadton kami sa bombo no kay
Oo. So, amo na siya bombodan. That's why nga kita, nagkantuman kita sa division. And in fact, kahapon pa ni, before naton yun sigura ni bombodan, kapakigangot ko kay Sir Hico, and he's very busy yesterday, hambal niya. Nagpakigangot man ko sa school principal, amo ba ng hambal niya sa aton, pero nakahibalo na sila bombodan sang aton iya nga concern. And kaina, personally, nagkantugi kita sa division, pero ang ginambal sa aton sang division nga matubang sa aton ang legal team bala nila bombodan. But until now, wala kita response from them. Pwede na, kaya ba nila, mapakiangot kita sila sa aton bombodan kung okay na, kung allowed na inang mga interview. Aspeto nga information, pagid, sa pinak nga bahin. Na ang, yes. Kung sa bagay, no, hindi man kita nagapaanggid sa kung sino nga mga personalidad, nadumduman mo sang una nga ang Schools Division Superintendent si Ma'am Sales. Oo. Nga siya, anytime pwede mo ma-interview, kag nagapalayag siya, nagambal siya nga si Hikuya Wai. Ano ni siya apa? Hindi man? Si Sir Hiko, naka-interview kita na sa iya personal once bombodan. Ko na siya. Pero hindi man siya apa, hindi man siya punga, hindi man siya sungi. Hindi siya makakuan. Why ko yung nag-discriminate sa mga sungi, ha? Why man sang diferensya sa panghambal niya? Wala man. Okay, gid siya. Bombodan. Kaya pa-interview man siya. Hindi siya magambalaw? Oo. Pero amo nang hambal niya kahapon sa siya mayara siya mga. Yes. Pasensya gid gina-interrupt ta ka kidaw ga lalaeng gid ko. Bumbuan ko na kag-interview sa kay Hiko. May na-interview kuya. Ano? Giko. Anong hambal sang Giko? Kaya ang kay balo ka bumbuan, kung si Hiko, Division Superintendent, Mr. Rinaldo Hiko, ang iya nga tunog sang ngalan niya nga Hiko, daw ang gidanggid sa Giko. Balo ka kung ano ng Giko, bumbuan? Tuko. Ang Giko, amo ng tuko. No? Payo pa ang Giko, kay pwede pa ya, gasabat pa ya dayon. Giko, ara ka na. Ara yang Giko, nagasabat do. Dan, kita mo gila na bumbuan. Mayo pa yang Giko. Butsing ganun, ikumparar mong tao kay sa sapat, mayo pa yang sapat, gali. Ikumparar sa tao. Kaya ang sapat, daw edukado pa yasan sa tao. Imagine mo na yan nga, sa among sindikasensitibo nga kaso, nga nag-alburuto na maribildi na mga manunudlo, 30 kabilog. Dugay-dugay maribildi na maalsa, kung isa na may, maribildi na mga manunudlo, wala ka pagyapon sang tingog, Mr. Hiko? Timayo pa ya ang sapat nga Giko, kaya daw edukado pa, sa Division Superintendent nga si Hiko. Kaya pag sila nga, Giko, ara ka na? Ara si Giko, gasabat si Giko, bumbuan. Karon yes, ang isa naman, kapamangkot, Mr. Hiko, ara ka na? Uy, linong-linong, liwat-liwat. Mr. Hiko, ara ka na? Ay, ginlinong-linong. Balikan nato ng Giko. Giko, ara ka? Kaya ang Giko, nagasabat yaho, bumbuan. So, masilukado pa yung Giko. Kag daw nagarespitar pa yung Giko. Kag gusto sang Giko, nga atindiro ng ini nga problema, bumbuan. Pero yes, sapat niyang Giko, kay tuko niya. Pero ang tutuod nga tao nga si Mr. Hiko, daway siya sang plano, nga atindiro ini, kay Mayo pa niya nga problema. Bulan pa sang Mayo. Kung ginatindir yun pagkatapos gin-file nila mga complaint, why naglabot sa punto nga ginpabumbo nila niya? Bumbuan? Yes. Bombodan, ang isa pagid, no, kay keep in touch man kita bala sa mga teachers. Ang ila pagid isa ka punto bala bombodan, ga-doubt man sila gani. Kaya ang nag-receive sang ila nga sulat, ang assistant pagid bala ni Sir Chico, amo nang ila bombodan nga hindi bala direkta sa iyang office. Pero to yung isa man naton dira ka punto na balaan naman ni Sir Hiko, pwede gid siya ka makapa-interview kung kabalo man gid siya sini or wala man gid siya kabalo sini bombodan. Kaya nag-reach out man kita sa office mo ni Sir Hiko bombodan. Okay. Pero wala gid. So amo na wala gid, no? So amo na ang latest nga development. Hindi na kuya magkomentar bumbuan.
Ang mga manunudlo, amo na lang i-advise ko sa inyo, kung nakaagi ka mo sa mga pagpakahuya sa principal dira sa Rizal Elementary School, nga daw pamatyagan niya ang kadil niya nga mga manunudlo, mga tao nga wala maedukar, nga daw hindi man kaangay niya nga manunudlo, nga kung may isaway siya, ipagi niya sa public address system. May mga megaphone pa siya nga ginagamit ko, no? Kaya ginapakahuyan sa flag ceremony. Amo na niyang ma-advise ko sa mga manunudlo, file ka mo sang criminal charges. Criminal charges sa principal. No? Ang criminal charges nga i-file ninyo tungod sang iya nga verbal abuses. Although nga wala na yasang kaso nga verbal abuses, ang gintugan niya nga mental anguish kag pagsuffer ninyo sang sleepless nights nga ang iban sa inyo nagliniwang na sang pagpaminsar nga nahuyan kamo, amo na ang mayara siya sang criminal liability. Magluwas sina bumbuan sang criminal liability nga ginambal ko, pwede pa gid sila makakapasaka kaso sa ombudsman sa kaso nga grave abuse of authority. Mrs. Simura, kung siguro basi way ka man niya nagasalig sa imo nga retirement, kay basi damo ka man niya kwartada, way na kuya pakialam kung ano ang imo nga pangabuhi, no? Paybalon ta ka, Mrs. Simura, nga ang kaso nga grave abuse of authority, ang iya sina corresponding penalty is dismissal. So maka-afford ka, Mrs. Simura, nga sa malawig nga tiyon nga ginpangabudlayan mo, nga sang una teacher ka nga nangin principal ka, kag amo na ning posisyon mo subong principal 4 ka na subong, maka-afford ka nga madula ang imo nga pagka-principal, nga madismiss ka sa serbisyo kon madutlan ka sa ombudsman, nga pasakaan ka sang kaso administratibo, grave abuse of authority. Hindi lang isa ka tawo, hindi lang 2 ka tawo, hindi lang 3 ka tawo, 30 ka mga manunudlo ang nagareklamo sa imo nga ginapagyan mo sa mga pagpasipala, pagpakahuya sa kadaman. Di grave abuse of authority ini. Gingamit mo imo pagka-principal, kung matutuod din man ini, no, ang ilang mga ligasyon, pero ay sa akong nga pagtanaw, siguro basi tuod ini kay 30 gid sila kabilog mo. Mrs. Simura, mapasakaan ka ni kaso grave abuse of authority. Kagang ginasiling mo na nga mga koneksyon mo, hindi na makatabang sa imo. Kung 30 ka manunudlo, ang nagpululi sa imo pasaka kaso, basi ang ginatikal mo ni nga madamo ka nga mga koneksyon, basi mo ni magbalda sa imo. Abi isa-isa pagwang imo nga mga koneksyon da. Kay panghimbisan na to, na matamata na to pang tanaw ng ilang kuan. Ang ilaman nga kabakod sa aton nga gobyerno, be. Kay kung hindi pagid ni madala banwa sa mga manunudlo nga naga-file sang complaint, kung hindi pagid ni maaktuhan, advice ko sa inyo, ipadangat pagid ang complaint sa Secretary sang Department of Education. Sa kay Vice President Sara Duterte, tanaw na ito nabi, test case ini siya. Nga para, total, gusto man ni Deputy Secretary Sara Duterte nga limpyuhan ang Department of Education. Kay mismo ang aton nga Deputy Secretary, na kay balo nga may mga mahigko nga mga hilikoton nga nagakatabo, o kung may mga mahigko nga mga aktibidad nga nagakatabo sa Department of Education. Basi masampulan ka, Mrs. Simura, kag hindi ka basi manghilamus ka sang kaso, kagang imo na ginasiling nga atubangon mong mga kumplinan, kay manda mo ka koneksyon, basi mo na ikabalda mo. Basi mo na ikabalda mo. Ako wala po kaya nagkomentaryo sa imo, Mrs. Simura, wala kaya nagkomentaryo sa imo. Ako nagpaintindi lang sa imo. Nga, hindi ko mo kay principal ka, pwede mo na buyayawon, pwede mo na pasipalahan. Kung may ara ka question sa pila ka mga manunudlo, ara pag-isi bumbuan na, no, nakabuylo ko sa akong komentaryo, bumbuan ara ka pa da.
Ari pa ko di. Gahigpos lang Nalipat ko, ko. pinsan ko, ay ka na. So, bombodana mo niya. Pagkatuson talaga na, kinababuhilon ako. Ma-extra na ko basta Sige, wala sige. nagpa-interview. Why nagpa-interview yung division kag si Ma'am Himora bombodana. Manang updates to mo. Anyway, Daniel, amo ni update report natin yung madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udto. Ini si Bombo at Sindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bumbuan Sindol Sorilla. Mabuylo na ko banwa sang ako niya nga pagpainchindi sa kay Mrs. Himora kag kay Mr. Hiko. No? Doon nagaunungay gining duha. Si Himura kag si Hiko gaunungay sila. Ang tanan nga mga reklamo batok sa kay Himura hindi mahimo nga aksyonan ni Mr. Hiko. Ariyo, why pa ko nagakomentaryo Mrs. Himura? Ginapainchindi talang ka sa posible nga mangin senaryo, posible nga matabo. Ang imo pagka-principal, why mo na naging pakaslan? Why mo naging pakaslan? Nga hasta mintras, principal ka na gid. Kaya ang imo pagka-principal or imo pagka-manunudlo, imo pagka-konektado sa Department of Education, why mo naging pakaslan? Nga absolute na lang, nga amo na ginang imo, yang posisyon, amo na gin imo trabaho, hasta mintras, tubtub sa kamatayon. No! Kahit tanan may katapusan, pwede ka nga makalabot sa retiring age, nga ma-retire ka sa imo yang trabaho, or pwede man nga hindi ka maka-retire, kaya nagpanghilamos ka sang kaso. Ha? Kaya sa nasiling ko na Mrs. Himora, ini-advise na niya na nakon sa imo, ha? Why ko nagkakomentar. Sa nasiling ko na Mrs. Himora, pwede ka mapasakaan sang kaso nga grave abuse of authority, kaya kung mapamatudaan, kay tungod 30 gid kabilog nga mga manunudlo, ang nagapuli sa imo, kay mag-testify. Mapamatudaan sa ombudsman, kag asa makalabot ni Sandigan Bayan. Mapamatudaan na Mrs. Himura, madismiss ka sa serbisyo. Kung madismiss ka sa serbisyo, kanugon sa mga malawig nga tinuig nga nagsakripisyo ka, ina ko nagsakripisyo ka ginman, nga mabutang ini sa wala sang kapuslanan, mabutang ini sa wala kapuslanan, kung marimalaso ka, no? Mrs. Himura. That's why, ako advice na niya sa imo, ma'am, ang imo pagka-principal, why mo na yagin pakaslan. Hindi ko mo ka-principal ka, ginapanagiyahan mo ng kalag sa mga manunudlo. Masiling ka pa sa kay Bumbuan sa message mo sa kay Bumbuan nga tanawon ang iyang background kag tanawon ang background sang kumplinan kasi Mrs. Manangkil. May nagtimbre sa akon nga may ara sang mga hindi maayong hinimuan kuno si Mrs. Manangkil. That's why nga amo nang ginimo mo. Kung may ara sang sala o kung may ara na komiter sang anuman nga mga kaso nga involvado sa makapaguba sa eskwelahan, nga may ara sang ginatawag nga moral tawag sini turpitude, banwa konektado abi sa moral turpitude, istoryahon mo sa insakto nga kamulan nag-istoryahan ay nga i-treat mo ang isa ka ang ini nga kaso kung may ara ka reklamo sa isa ka manunudlo, i-treat mo ina siya confidentially nga kamulang nga duha ang maistoryahan ay. Kung may ara ka reklamo sa isa ka manunudlo, hindi na yang ipaagi mo sa flag ceremony, kag mismo sa flag ceremony, yaw-yawon mo. Hindi na iya. Mrs. Himura, akon ginaremind talang ka sini nga hindi ka dapat mahubog sa imo posisyon bilang principal. Hindi ka dapat mahubog sa imo posisyon. Kay base ang pagkahubog mo sa posisyon, amo na ang manginmitsa sa imo pagkapugday. Ang report nga nabaton ko diri sang Friday nga may ara kamo sang activity in line sa international o in line sa World Teachers Day. May ara kamo activity dira sa Rizal Elementary School. Ginpakahuyan mo ni nagwawaw ining si Mrs. Manangkil, damo to nagwawaw, nagbalakhoon nga daw di kay bingan jutayan ni matumba. Jutayan ni siya ma hospital. Mrs. Himura, I tell you,
delikado ni katamang imo ginobra. Nga ang isa ka tawo pakahuyan mo sa kadamaan kay hindi mo naibaluan ang mental health condition kag physical health condition sang tawo. Nga pasipalahan mo, mahimo nga sa imo pagtan-aw okay lang siya, pero deep inside basig gindibdib niya ini kay basi mong tunaan sang iya nga pagka-stroke bla ka mapatay. Kay balo ka kun ano matabo mo kun sa tion nga imo ginpasipalahan nga manunudlo, why ka take sa sining pagpasipala kag pagpakahuya. Halimbawa karon kung hindi man siya kung hindi man marimalaso, ma-hospitalize, ma-stroke or ma-cardiac arrest sa kuyanan. Halimbawa karon nag-suicide ining natungdan kay nahuyan. Paano mo ni karon i-justify sa pamilya? Ha? Kung ang ipakuyan mo nag-suicide, anong imo sa dire? Mapangayo ka lang sa sorry? Masiling ka lang nga, I am sorry. Mamo ka lang sila? Pero tini ka delikadong ginimo mo, Mrs. Himura. Ha? Delikado ni. Hinali ka ron, may lang gani kay ang pamilya. Ang pamilya sang sining complainant, kalmado lang. Nga bisan ibalaan nila nga sa tong Biyernes to naglumpiga na nagwawaw na ni sa gym. Ang ining nasambit nga maestra, pinsan gali sa iban may bumba to nga dumalupok kay nga naglupok or ato to kay daw damo to nagwawaw. Kaysa pagpakuya ang ginimo mo. May lang gali kay ang pamilya sa sining maestra nga ining si Mrs. Manangkil. Kalmanti lang. Kung ginlusob ka abi Mrs. Himura. Ha? Kung nasalapuan mo abi ang pamilya, nga hindi ka batibagting. Ang pamilya nga utok pulbura. Kag ilusob ka na sa eskwelahan, kag panginmatyan ka, kag prisuhan ka. Masagang mo ang kainit sang pamilya, sang manunudlo nga imo ginpakuyan. Masagang mo? Kung sa to nga tion, ginlusob ka na sang pamilya, sang imo ginpakuyan nga manunudlo, ginlusob ka sang pamilya. Sapar sang imo gina siling madamo mo nga koneksyon ang mga himuon sang pamilya? Hindi, no. Hindi ni masapar sang imo yang koneksyon. Kag laban-laban ang ginatikal mo nga koneksyon, hindi niya makatabang sa imo. Tiyan mo na, nga ginapaintindi ko, hindi lang sa imo, kag sa iban pa nga mga basi may iban pa nga mga prinsipal nga mo manang ginahimo, hindi nyo ni pag-amuhon sini ang mga manunudlo. Tagaan nyo sila sang dignidad. Pariyo lang kamo yung manunudlo. Pariyo lang kamo nga empleyado sa Department of Education. Ang kinalain lang kayo nag-aangkon kamo sang posisyon. May ara gani iban nga prinsipal nga hindi gani kabalo magtudlo Kaya way kagi tudlo sa classroom. Nagsige lang eskwela, nag-masteral, nag-doctorate, nagkuha principal exam, nag-principal na. Kung i-challenge ka mo, kung mag-terrorize ka mo sa mga manunulod, na pamatyagan ko, do kapiyo sa inyo. Hindi, why ko gina-generalize? Nga tanan nga mga principal. May mga principal nga, kung mag-terrorize sa mga manunulod, do kapiho. Abi, i-challenge ka mo sa mga manunudlo. Sa sunod siya sa kabulan, tisingin nyo nga kamo ang matudlo sa classroom. Kaya mag-ubra sa mga paperworks nga ginapaubra ninyo sa mga manunudlo. Tanaw tabi kung hindi ka mo magguluwa ang magbalasa latrasan nyo kun. Ay, basi challenge ka mo sa mga manudlo kag hindi ka mo kaisrot mga iban nga mga prinsipal na. Kag basi magbalasa latrasan nyo. Tiining ginambal ko subong parte pa niya sa kay Mrs. Himura. Why ka nagasabat? Tapos ginahambal to sang division nga ako sa legal. Tingar na sa legal. Anong ginahimo sang legal? Ano ang legal mapasaka kaso sa complainant? Ano ang legal pasaka kaso sa principal? Ano man? Hindi ka intending complainant. Nga ara na sa legal kaya ang ila tuya ang aktuhan ining ilang complaint. Kag may ara man sing grievance committee. Kaya ang grievance committee magtatadlong sinitanan. Why nyo gipagi sa grievance committee? Masiling na ka mga ara sa legal? Utot nyo Why niya sa legal? Why nyo ni gin-forward sa legal? Hambal-hambal nyo na lang sa legal para nga kung magsiling abi nga ara sa legal daw makulbaan ka. Ato na to sa legal. Siya kulbaan ta ba si mapriso? Tas di ba si pasakanta kaso?
Ay, do ginahimo nyo mga manunudlo. Maluoy ka mo sa mga manunudlo nga nagputoy-putoy kay eskwela, nakatapos sa kagraduar sa kurso ng education, nagkuha sang examination, nakapasar sa licensure examination for teachers. Tapos sa mo nyo lang na, do into niya, nyo? Bula-bulahon nyo lang. Nga masiling ka mo, ato na to sa legal. Di paano na nga nag-ato na to sa legal? Ha? Nag-ditso na to din sa legal. Grabe man ka dasig ba? Huwag pa ganin na istoryahan na sa level sang grievance committee ato na din sa legal. Grabe daw. Pati yung reporter naman do, intuon nyo pa ba? Di rin nakita karon sa kay Mr. Hico. Tapos ako to sa kay Himura sa pagpinchindi. Mr. Hico, hindi na paghulatang ang imong apelyido masugpunan sa letter G, no? Kag ang tawag nato sa Mr. Hicog. Mr. Hico, aktuhan mo nang ini nga problema. Kay kung hindi mo niya aktuhan, mamalisyahan ka. Ha? Mamalisyahan ka. Nga ba si may ara kamuya nga duha ni Himura, mga ginahimo dira, nga kamo lang yan nakaintindi. Nga hindi mo siya pwede nga ipatawag, nga hindi mo siya pwede nga pasabton sa sini mga reklamo batok sa iya. No? Kahit sa itong sang Biyernes na kadaan at kato sa Rizal Elementary School, mayo kuno ang imo yung paglaklak sang kwan, sang biyer nga mabugnaw. Sus! Kanami sang paglaklak, kuno ka mo amog siya. Hasta nga daw suspila kuno ka butilya na ubos. Inaya istorya, way ko yung magsiling tuod na. Istorya lang na, Mr. Hico. Ikaw lang niya makakonfirm sila kung tuod o kung hindi. Mr. Hico, mapasakaan ka kaso. Kung si Himura mapasakaan sang kaso nga grave abuse of authority, ikaw, Mr. Hico, mapasakaan ka sang gross neglect of duty. No? Ang imo nga responsibilidad ginpabayaan mo. Kag kumo ginpabayaan mo ini, Mr. Hico, kag mapamatudaan nga nagapungko ka lang bilang schools division superintendent, pero wala ka nagafunction, kay nagapungko ka lang daw kung nagalagaw ka na. Ang mga problema sa mga manunodlo ay mo ginatinder. Mapamatudaan gani, Mr. Hico, ikaw ang may arasang liabilidad kag pwede ma-dismiss sa serbisyo. Pwede. Di, Mr. Hico, kung naluoy kasi mo kagalingon, kung may ara ka kaluoy sa imo pamilya, kung may mga kabataan ka pa ng mga gagmay, may asawa kang hulat sa imong retirement, maluoy ka. No? Makulbaan ka na, himuan ang daan subong ang dapat ngay moon para ma-atinder ang ini nga problema. Hindi na pagulatan nga basi makalabot sa punto nga maglala pagid ang sitwasyon kaya mong tunaan nga maginulsol ka sa ulihi. Kaya mo maning matabo sa imong Mr. Hico, kung hindi mo ni pag-aktuhan, kag kung ano magkalanabo sa mga manunudlo, nagilinaway da, nagrambulanay da, may mga nahuyaan, may pamilya nga naglusob to, kag nagpinatsanay da. Pati ikaw layabol, Mr. Hico, why kaya sang hindi kaya makapanghugas diri? Hindi ka makapanghugas ang imong kamot? May liability kagyapon bilang pinuno sa mga manunudlo sa bilog nga syudad sang Bacolod. Gani ang tawag sa imo, Schools Division Superintendent, Division of Bacolod. Bilog nga Bacolod, Division of Bacolod, ikaw ang superintendent, ikaw ang amay. Tikon, hindi mo mariglari ini, kag mag-abot sa punto nga maglala, kag may mga kung ano nang hindi naton mapunggan nga mga emotion. Sa mga natungdan, tilayabol ka gini. Mr. Hico, ako hindi magpating, hindi ka kabalo maghambal. Kaysa nasiling ko na, ginpamangkot ko si Bumbuan, hindi ka man apa. Ginpamangkot ko si Bumbuan, kung punga ka, nagambal si Bumbuan, hindi ka man punga. Wala man dipidensya mo bibig nga na bitas bibig mo, hindi ka kambal. Kaya na-interview naman kagani once, natingalahan ko lang kung sa kaso na ni Mrs. Himura nga daw ay kaya sang tingog. Ano ang natabo nga ang subong hindi ka na ya magtingog kaysa una na kaagi ka man interview gali ni Bumbuan? Nadlo ka sa kay Mrs. Himura, ha? Mr. Hico?
Sige. Andi sa ko magtakop sa siniyang pagpainchindi sa duha ka mga matagas nga opisyal sang DepEd sa siyudad sa Bacolod. Sa liwat, iambal ko Mr. Hiko, maayo pa ang sapat, kay edukado pa, kay kabalo pa magsabat. Ang sapat nga ginatumod ko, amo ang Giko. Giko. Ara ka pa da? Ara pa ang Giko. No? Nagasabat ang Giko. Pero si Mr. Hiko, waigid kasabat hasta subong. 22 minutos sa nakaligad sa taglang alauna. Magabalik kita pagkaligad ginamang sa pila ka may importante nga mga panumdum. Standby! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
ipasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sa modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa siyudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D. Pabalik mga kabanan sa ato na pangalagad sa platuntunan na bumbuanay sa udto. May nagatimbri sa aton diri nga si Mr. Hiko kuno pala hubog. Ti iya naman iya kun ga inom siya kun ga pahubog. Sige lang hindi mo na mag-question kung pala hubog siya basta why kaya magsaling pala hubogit basta mo na ginampal sa akon Mr. Hiko pala hubog ka kuno. Pero sa akon lang niya sabat, ti kun pala hubog ka man Mr. Hiko kung tuo ba ng akusasyon si mo. Kung nag-inom ka pala niya tapos ang office hour kag bisan mag-gasta pa kagahon mag-inom ka giway mo lang hindi mo lang mahalitan imo trabaho ay problema. Pero sa timbre to yang nag-inom ka to sa sulod sang campus sang Rizal hindi to ya pwede. Daw kay ti sa sulod sa eskwelahan ti paano abi ang moral ascendancy ang mapakita mo ya sa mga kabataan man kung mag-amo ka sa naman. No? Tikita nyo lang na mauntat na ko tani mo pero gusto ko lang i-share ang akon nga nabatyagan subong nga ko sa bagay hindi ako ang natungdan nga nahuyan ni Mrs. Simura pero doon nagugtas ko dumasintak ang ulo ko subong sakit dumasintak ang ulo ko sa kasakit kaya ang likod sa kwan amo na ang mabatyagan ko nag-init ulo mo no na siguro Mrs. Simura subong na experience mo na kung paano ang nabalang do mahuyan ka nga ikwan kiya ipagi kiya sa public kwan ining nabalang ano tawag siya nga daw may audience kiya sa public ang pagkwan si mo paglawag si mo di pareho nang batyagan sa mga manunudlo. Temo na nga may siguro nga mabatyagan mo ang kangay sini. Anyway, sugpunan talaga galing kay si Mr. Hiko kuno do nagapanawag to sa kay bumbuan kay utod-utod galing yang signal. Sige Mr. Hiko tagaan kay gapon sang tsansa nga sabat kay makatag sang statement. Kay do pinasahi ka lang yung schools division superintendent kay Ma'am Salis ang una daw ko okay man to kay Ma'am Milagros Gonzales, kay Ma'am sino pa gito lagi din nga superintendent sa kay Ma'am Jima Lidisma. Daw ka okay man. Di lang kay Hiko yang daw. Ay budlay bala banwa kun inang masubran ka inom kag masubran ka sang alcohol kay nagakasunog ang imong brain cell sina mo. Kung isa ko maghambal ka na daw hindi na mag-angot-angot ya maghambal ka bumulito. Kung may ara ka sa speaker do hindi kay nangot-angot tungod na siya sa kwan sa inyang pagkasunog sang brain cell mo kay nang nasubran ka bla sang alcohol intake amo na siyang resulta gani sa mga palainom hindi ka mo magpatama gid sang inom kay basi mablangkong utok nyo magkala sunog ang brain cells. Oy, ginapanawagan ko gali basi sa sinudra ang nakakita sa babayi balang ano to ganing largo niya giina Jen daw maron ton largo to sa babayi no may ginabitbit nga bata nagkadto diri mga ngayo bulig mga kwarta bla kay kapigado gid kag tapos daw iya kuno nga bana adto sa kwan adto sa hospital kag daw ay patos may bantay wala ko to siya matagaan kay siling ko basi bala damo di abi nagakadto banwa mga kabumbo damo di nagakadto sa istasyon nga kung isa daw ka mga scammer man bla ngina blang pangayo bulig kay kuno amo ni gali kay sindikato kaya mo na kung isa nagakadudla tabla maghatag dayon galing kay kaginawa ko sang time nga mag-usisa gid sa nasambit yang babayi nga may ginabitbit nga bata sang ulihi lang ni nakita ni Jenny sang Star FM Jenny Tihada, nakita niya sa post sa Facebook nga may tuto netizen nga nag-post sa sining laragway sang sining ginpicturean niya ning nagabitbit sang bata do sa atubang to sa hospital nga kung sino man ang makatabang bla nga makabulig kay pigado gito kayo mo. Ngayon na balang naintindihan taman kung ano ang balatsagon mo kung may ara ka himata. Kaya ang iyang abanad to sa ospital, no? Do ka kuan ka bugat batyagon nga. Way kay no gasto kag ginabitbit niya patong bata niya malibot to siya kag kun din to siya makalabot nga mangayo sang bulig. Ti way ko kadaho to sa iya kagina.
basi sa kung sino dang makakita to sa babayi, paligkwambal nga balik di siya sa kwan, balik di siya sa bumbo kay tagaanta. Bisan pila lang damatag na to na duhol. Ito kaluoy bla. Ang kwan ang ano ni, ang post ni sa Facebook kasi hindi ko na makita bla banwa. No? Hindi ko na makita ang kwan diri. Palikot to Jen. Di na to si Jenny man. No, kung may mo kung makita nyo dara, no, ang ining babayi, pabalik ka sa bumbo kay tagaan naton sang kung ano man lang amount ang may-ari di sa akon nga bulsa. Kay kaginaway ko isa maduhulan kay isa pasako ko gina kay may gin-attender man nga problema man sa gwa. Kag may gin-attender pag ko diri nga mga il-interviewhon. So wala ko to matinder atong nagsaka diri, no? So basi na siplatan nyo na dira ang sa nasiling ko ng description nakapulat nakamaron to siya nga pantalon. Kag may ginakugos nga bata, kay basi way pato ko panyaga bla. Kag basi way man to gini ka pamahaw. Kay do ka legit man sa tong nagpakaibulig. No? Hindi man tatali gusto nga gusto taman to tali buligan kag ina dayon galing kay daw ay mako nakachimpo nga makasiling ko na way ko makachimpo nga makausisa gid. Kay isa na siling ko na hindi tanan nga nagakadto abi diri legit mo nga nagapaka isang bulig. Ti isa kun sino man dra ang makadtuan sa sining babayi basi makaduhol ka mo daw bisan taga Bulo 20 lang No do adto pa to sa Sagay sa Alfredo Marañon District Hospital batong yang bana mo. Way labot to sa ginakugos ito nga bata. Do sa picture nga nakita ko to gina do may mga gagmay pagito siyang kabataan nga nagapungko man to sa guwa sa ospital. Dito sa kwan sa among sa Alfredo Marañon District Hospital sa Sagay guro ni. Sige. So basi nakabati kamo dira sa aton nga panawagan kag masumalang yun siya. Basi pwede kamo makatag bisan tag 20 lang na. No? Para nga may aralan to siya ibakal kalanon sa iya gina bitbit ginakugos nga bata kag sa iya man kag kung makabalik di siya, tali antes mag alas 5 kay bisan gamay lang amount mahatagan ko siya bla. 39 minutos ang nakaligad sa takdang alauna. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay. So to this time ko ang report ni Bumbo Dennis Rubica. Ining may kantanan mga kabyanan sa may kantanan ini sa paghatag padayon nga paghatag sang ayuda. Bulig sang probinsya sa mga evacuees no? Dito sa Himamaylan City nga maning biktima sang sigisiging encounter nga nagaluntad sa tunga sang NPA kag Philippine Army no? Kuha na to na report ni Bumbo Dennis Rubica sa Piak Kalinya. Kaya hindi naman pwede mapabayaan ang mga evacuees no? Bumbo Dennis Rubica, please come in. No, padayon karon ang paghatag sa ayuda no, sa aton provincial government no, sining linibog ka mga evacuees o kon mga pumuluyo nga napektuhan sining padayon karon nga armed conflict na between sa aton nga mga members sa militar kag New People's Army ada iya sa may syudad sa Maymaylan no, pratikamente sa may barangay Carabalan kag ini mga evacuees mula sa kaiping nga mga sityo o kagdaman sa mga area sa Banwasang Binalbagan. Bombo Daniel, so pinaka-latest kina, as mentioned ni Governor Lacson, mga 17,000 na mga pumuluyo ang apektado. No, sining almost buwas isa na kasmana nga padayon nga mga paglinaway daya sa may area sa barangay Carabalan ati masubo-subo sa nga daw namuning napatay sa mataas nga leader no sa New People's Army no. Sunod sa kay Provincial Administrator Antonio Fernando Diaz nga ang aton nga PSWDO ang aton nga City Health Office o kon Provincial Health Office padala dito is mga personal sa aton evacuation center pagkamentary sa may regional evacuation center no sa may barangay Trash syudad sumamay na kadagdag ang damo-damo ng mga evacuees naton nga na house subong no nga masintate almost 1 week na buwas nga ara pa sa Japon sa evacuation center no kaysa de Bombo Daniel ginatutukan
ang ikayong lawas man no sa aton nga mga evacuees kiti may mga tigulang, may mga kabataan, no? May mga bagong bunag gani bombodan nga raya karon sa evacuation center. So morning purpose sa po datot sang team sa provincial health office para ma-evaluate no ang health condition sa aton sini nga mga evacuees. Of course sa bulig bombodan sa pagkaon ining mga sanitary kits no nga gamit sa aton nga mga evacuees di way mga problema no kay sa level sa provincial government bastante pa man ta kuno bombo no sa mga bulig nga ginhatag no sa aton nga mga evacuees kiti sa ligad nga pa ni Gov Lacson nga tingati kundo kulang og gimangita anytime yang regional DSWD pwede man katawi ka pangayo-ayuda. Pero as of subong, wala man yung problema kay bastante man ang stock sa aton yang kuha na ining pagkaon yes no ining pack pala bumudan kita man ng karton na kompleto na may pagkaon may mga sanitary kits na unod wala may problema kay bastante pa man stock sa aton nga probinsya no Dinis. Yes. So mga kabataan gid doon nalipay pa siya, may lang si aral lang ta sa evacuation center permi kido on time pang pagkaon naton din. Sakto pa po dan no. Daw way pa sa problema to kalapad-lapad sa regional evacuation center tada. May drink ko pwede to kay go 1.5 to 2,000. Yes. Ano siya kada bagting kaon Oo way pa gani ka alas 12 ga-serve na pagkaon no pagkaga on time yang pumahaw. Dito yan sa ila sa umato. Kung isa pag abris ang kaldero ay naunod, mumuho na lang bilin. hindi pa takto sa oras ang kaon. Kaya pag before 12 yati, survey na panyaga pagkagabi. Alas 6:30 yati, pagkaon nagganay na. Why problema kay mayo man tong facilities ang supply sa kurente, ang banyo po, ay problema ka namin bombo dan no. Gwardyado pa sila sa aton sining kwan nga kapulisan bombo Daniel no. So muna ang bali Attorney Diaz nga wag problema no. Sige ang paghatag sa ayuda sa aton nga probinsya sining mga evacuees nato na bumudan pagtay subong aring sa Capitol. Kaya ginaulat natin bumudan kay may ongoing karon nga briefing no si Governor Lacson sa aton Senate the Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte no sa pinaka-latest na nga sitwasyon dito sa may area sa barangay Carabalan no balantay ko nung pinaka-latest na dire nga report ni General Pasaporte sa ato gobernador kag of course na manginari man di karon sa aton PSWDO Ma'am Marley Garcia ang sa aton Provincial Health Office na Dr. Ino Tumibang sa bahin naman niya sa update sa bulig kag sa health condition sa aton karon nga mga evacuees no. Ining 17,000 bumudag naklaro ta hindi niya nga siniarigin sa tanan sa evacuation center. Amo ni mga pumulo kamilugan nga naapektuhan no sa paglinaway kasi ko din sa barangay Carabalan may pila pa ka mga sitio malapit dira especially sa may Payaw may biaw nga area sa Binalbagan nga sang last Thursday sa sugod encuentro damo man to nga mga pumulo na sa sitio ang nag-evacuate man nagsaylo sa safe nga mga lugar bangod sang kadlok man nga base Maulamed Bombo Daniel. Pamatayan ta lang pagpayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Sending food packs and then hygiene kits dito sa Himamaylan where the evacuees are, and ang aton nga PHO are also sending doctors there and nurses para in the evacuation centers ma-check up sila for possible nga mga diseases na ginadala tungod sini sa aton nga displacement sa ila. Water sources are also being screened, being checked so that during their stay at the evacuation centers wala man sila may makontract nga waterborne diseases no. So I think we are
hoping and praying nga ang aton nga clashes dira sa Himamaylan between the AFP and between the NPA will soon come to an end, no? Okay, para makabalik ng aton nga mga pumuluyo sa ilang mga residents. Waay ko update nga latest, but as of yesterday, amo nang figures ta. But General Pasaporte is now preparing, I think, a report for Gov, no? Tani sa 13 was makadto sila, but I think hindi si Gov available, so it will have to wait until he comes. I don't know kung ihatag nila sa akon, but the report will be submitted by the 303rd Brigade to Gov regarding the incidents that transpired during the past 6-7 days. Waay ko kabalo nga may plan siya nga makadtugid to, but subong ang PSWDO ato to subong, PHO ato man to nag-extend assistance sa LGU, and even as early as last weekend nakapadala na kita. Even Mayor Tongson sent me text messages acknowledging the assistance of Gov, Bong, and the province sa ila dito. And appreciate gid nila. Hindi tada malikawan, but it's not really alarming, no? Once may ara guro alarming cases, they will let us know, no? But we are hoping ma-prevent na ina from happening. That's why subong pa lang may ara na kita deployment of social workers, doctors, nurses from the PHO na para maka-address sa ilang mga health concerns. Okay, Bombo Dennis. Yes, pamutan mo to ang pagpayag ni Provincial Administrator Atty. Refrando Diaz. So, bantayan tayo kung anong pinakuliding briefing. Kaya man tayo bumudan, no? Kay asang baki na ni Atty. Diaz nga daw wala pagin siguro ito probasi na makabisita si Governor Lacson sa aton nga mga evacuees, no? Dito iya sa may syudad sang Himamaylan, Bombo Daniel. Latest update report kikan sa Kapitulo Provincial. Ini si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo. Salamat gid, Bombo Dennis Rubica. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Aton Christmas countdown, 74 days na lang before Christmas. Alam na kita manuwas ang nagakigong oras din sa ito na pangalagad sa palatuntunan, bumbuhanay sa utop, danay na mga buwas. Upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa siyudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong
Nobyembre 5, 1898 wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan.